myself down with just a simple thought of you. It hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight glowing through the window, tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisa
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga hinigugma kong mga utod kagabian kay Kristo sa sining Biyernes, sa ikalima nga simana sang Paskwa sang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Aton man subong ginasaulog ang kapiestahan ni San Bernardino de Siena, Pari. Ini amo ang bulahan nga mga tawo, mga abyan sang Dios, kag nabantugan sang ila pagwali sang Dios non nga kamatuuran. Hallelujah. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginpuno ang tagipusoon ni San Bernardino de Siena, sang pinasahi nga gugma sa ngalan ni Jesus, paagi sa iya mga pahanungdan kag mga pagampo, padabdaba permi sa amon ang espiritu sang imo gugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 15, versikulo 12, tubtob 17. Amo ini ang akong sugo. Maghigugmaanay kamo. Subong ako nga nagahigugma sa inyo. Wala sang paghigugma nga labaw pa sini. Ang paghalad sang tawo sang iya kabuhi para sa iya mga abyan. Mga abyan ko kamo, kung himuon ninyo ang ginasugo ko sa inyo. Hindi ko na kamo pagtawgon nga mga ulipon. Kay ang isa ka ulipon, wala makahibalo sang ginahimo sang iya agalon. Sa baylo, tawgon ko kamo nga mga abyan, kay ginpahibalo ko na sa inyo ang tanan nga ako nabatian sa amay. Hindi kamo ang nagpili sa akon. Ako ang nagpili sa inyo, kag nagsugo sa inyo, sa paglakat, kag pagpamunga sing madamo, sang bunga nga magapadayon, agod ang bisan ano nga inyo pagayoon sa amay, sa akon ngalan, ihatag niya sa inyo. Amo ini ang akon ginasugo sa inyo, maghigugmaanay kayo. Mga utod kagabian, aton karon pamatian si Sir Adonis Nobleza, sang Commission on Campus Ministry and Catholic Schools sang Diocese of Bacolod, sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflections na hanungod sa aton Ebanghelyo sa sining adlaw. Mayong aga, kag welcome sa aton programa, Sir Adonis. Good morning man, Sister Ninya, kag aton karon pamalandungan ang Ebanghelyo. Magpalanggaanay kamo, subong ako nagapalangga sa inyo. Kag wala na sang mas dako pa nga pagpalangga, kundi ang paghalad sang iya kabuhi para sa iya abyan. Isa kalabing bilidhon nga pulong nga nagkawas sa bibig sang aton Ginoong Hesukristo. Amo ini ang matud-tuod nga maragtas sang paghigugma. Ang aton Ebanghelyo wala lamang nagapanghangkat, kundi nagasugo gid nga dapat himuon naton. Maghigugmaanay kamo, subong nga ako nagahigugma sa inyo. Kung ang tanan na base sa paghigugma kay Kristo ay han mayara pa sang pag-ilinaway, kapigaduhon, dinalok. Kung ang tanan na base sa paghigugma kay Kristo ay han mayara pa sang mga dalagko o kun magagmay, sang manubo o kun mataas, sang ginapigos, sang wala tingog sa sosyedad. Kung ang tanan na base sa paghigugma kay Kristo ay han mayara pa sang nalisdan, nadulaan sang paglaom, nagaisahanon sa kabuhi. Maayong aga mga utod ko kay Ginoong Hesukristo. Pagtamyaw sang pagpalangga sa inyo tanan, kamusta ka na?
Kabay pa nga kun sa diin ka man kag kun anuman ang imo ginaatubang subong, okay lang gid ang imo kahimtangan. Tandaan mo pinalangga ko nga utod, sa pihak sang kasubo may kalipay, sa pihak sang pag-antos may kahamungayaan, sa pihak sang pagkalutos may pagdaog, kag ang dako nga kadalag-an naguhit na sa matahom kag makaluluwas nga nawong sang aton Ginoong Hesukristo. Nawong nga nagapaumpaw sang tagipusoon nga napungyawan, imahin sang dako nga paghigugma nga dili mahangpan. Sa sining may labing dako nga panghangkat sang panahon, makita pabalan naton ang nawong sang paghigugma ni Kristo sa aton mga kasilingan, sa aton pamilya, sa aton ginikanan, sa aton mga utod, sa mga tawo sa dalanon. Ano pagid-ayhan sa sulod mismo sang simbahan? Makita mo bala ang nawong ni Kristo sa tupad mo langgid, nga nagasimba? Nakahaboy ka bala sang matamis mo nga yuhom sa iya, kag magsiling, maayo nga adlaw sa imo akon abyan. Ukon daw sa may pader nga nagabahin sa inyo nga duwa. Kun kaisa, kabudlay gid ang magtulok kag magtalupangod sa aton isig katawo. Hambal ni Kristo, wala ta na kamo ginatawag nga sulugoon, kundi mga abyan. Ano bala ang pagigugma nga gusto ni Kristo nga aton himuon kag aton marasmasan? Kun aton tinguhaan nga buksan ang sagrado nga korason ni Jesus, ang sahi isang paghigugma nga aton makita, amo ang pag-abyanay, kag indi lamang pakulahaw, kundi ang paghalad sang aton kabuhi para sa abyan. Oo, ang paghalad sang kabuhi para sa aton abyan. Apang tanan kita kabalugid nga indi ini mahapos tumanon. Gani, magasugod kita sa paghimo sang ekspresyon sang pagigugma nga sarang lang anay naton mahimo hasta malambot naton ining handom ni Kristo para sa aton tanan. Suguran naton ang handom nga maghigugma suno sa kabubuton ni Kristo sa pagpanginmatay sa aton pagkabugalon, pagkatamaran, pagkabutigon, kag pagkamanhid. Pagkabugalon, patawara ang nagapangayo patawad, kag patawara man ang imo kaugalingon. Pagkatamaran, sugod subong, desisyonan mo nga mangin mapisan ka. Pagkabutigon, isugid kag ipangabuhi ang kamatuuran. Ang kamatuuran nga ang Dios dako nga paghigugma. Pagkamanhid, madamo nga beses nga abi naton okay lang, pero indi gali. Abi naton okay lang, pero indi gid gali. Talupang da ang imo isig katawo, parihos sang nagabaligya sang lamayo. Ano gid bala kabudlay nga kamustahon sila? Nga mabalaan mo, ang manugbaligya lamayo, isa ka senior high school student, patay na ang amay kag nagabulig timbang baligya sa iya iloy. Ginaalsada lang ang baligya kag ginaporsyentuhan. Siya taga barangay 12 kag may 5 ka utod. Nagamasakit ang iya manghod, amo nga siya lang isa nagabantay sang ila estante. Tag-apat 100 ang presyo sang lamayo, kag ang iya kita sa kada tumpok 5 ka piso. Antes ka maghambal nga kamahal sang iya baligya, o kun indi lang anay, natalupangdan mo ay hansya. Simple ini katama nga paghatag sang paglaom kag pagigugma sa ila. Masami makita mo man gid nga may nagahatag sa mga nagapakilimos. Apang sinubala sa aton ang makadulog sang makadali kag kamustahon siya. Ayhan interesado kita mabalaan kun nga nagdangat siya sa pagpakalimos o kun kadasig lang sa aton makabuya sang masakit nga tinaga kag maghusga sa ila sa aton mga pobre nga mga abyan. Indi bala ang kamatuoran nga kita tanan pobre man? Kay kun mapatay kita, wala man kita sing sarang madala nga manggad sang kalibutan dito sa ginharian sang Dios. Kag basi isa lang man ipamangkot sang Dios sa aton, nagpalangga ka bala. Kag isa kadako nga sorpresa, kun ibalik kita sang Dios sa manugbaligya lamayo. Ginpalangga mo bala ang manuglamayo? Paano mo siya ginpalangga? Kilala mo siya? Nakamusta mo bala siya? Kabay pa nga indi kita mangin manhid, kag magsiling nga okay lang. Maghigugmaanay kamo, subong ako nagahigugma
sa inyo. Madamo gid nga salamat sa inspirasyon nga imo ginhatag sa amon sa sining nga aga, paagi sa imo prayerful reflections, Sir Adonis. Padayon kita sa pagwitness sa aton kabuhi sang nabanhaw nga Ginoo. Kagpadayon kita sa paghimo sang kaayuhan para sa aton isig katawo, sa mga gintugyan sa aton sang aton Ginoo, paagi sa aton propesyon kag ministry. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ninia Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos na nagkarigad sa oras nga alas 4 sa aga. Pilipinas, mayong aga Western Visayas, Siyudad San Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kabombo, Biyernes naman kita sa karon ni adlaw. Banwa! Pet sa 20 nakita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyong alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamaragap panguna
mga mainit nga mga balita lokal, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa Patag sa Entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong nga aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man naton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabala pinakamarga pangunang mga balita nga ito nga tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga ito nga diskusyonan pila iya ka mga pangunang mga balita. Ato nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining Biyernes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapangunang mga balita lokal sa subong iyang aga sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Ang Olympian no, nga si Hidelin Diaz sa weightlifting ang hampang niya today no o kon subong adlaw base gani sa kompormasyon ni former Congressman Monico Nyok sa Puente Veldia. Si Hidelin Diaz mahampang today la unang takna sa hapon so good luck gid no ang suno sa confirmation ni samahan ng mga weightlifting sa Pilipinas President former Congressman Monico Puentevella. Dugang pa nga mga balita no ang si Bernalyn Bihoy no nakadaog siya iya mga kabinan sang duha ka bronze medal sa 4x400 meters kag mixed relay kag women's 4x100 meters relay sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Kag pila pa naton ka mga atleta dito no nagikariya sa Pilipinas ang mga nagdalaog man kag subong man sa ato niya nga mga kabombo ang distribution by the way sang honorarium sa mga manunudlo nga nagserbe sang May 9, 2022 elections ginsigura naman kahapon ni adlaw. Kag subong man sa mga kabombo naton dugang pa nga mga balita diskusyonan naton bahibaloon naton no ang balita pungsud nun nga ato niya nga tutukan man sa subong iyang aga si President Duterte hambal niya do katigulang nagid sa akon tapos na iya sa niya termino sa iya nga termino hambal niya tido ka magtulok-tulok na lang kuno sa mga kababainan do kutob na lang siya dera. Kag subong man sa mga kabombo naton ang proklamasyon sa mga nagdalaog nga mga party list sa May 25 meaning sa masunod iya nga Miyerkules. Kag subong man ang pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita no diskusyonan naton samtang kita ang nagapangalagad sa subong iya nga aga driman sa aton iya nga palatuntunan ang mga wala na sa may nabilin nga mga commissioner ang Commission on Human Rights kay nag-expire ng ilang termino sang sining mga commissioners sang May 5 tinano na lang. Sige, diskusyonan naton kag subong man sa aton iya nga mga balita nagikan sa luwas sang pungsod at si President Joe Biden ginawa welcome ining Finland kag Sweden nga ila sini nga ang pagpamiyembro bala sa NATO no. Sige, so mo nga aton iya nga tutukan aton nga diskusyonan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iya nga aga drigid lamang sa Biyernes ng edisyon sang aton iya nga palatuntunan sa mga kabombo naton nagka-monitor sa aton subong sa 630 kHz sa inyo sila nga tagsa ka mga radio dial or unfortunately basi maano ka mo mag-wonder ka mo no sa mga kauturan naton why kita so far subong sa gina-fix pa na ang why kita subong live bombolito no sa Facebook, YouTube kita no so please subscribe sa aton iyang YouTube account no kung wala pa ka mo naka-live and why pa ka mo rather naka-subscribe sa aton iyang YouTube account diri sa Bombo Radio Bacolod,
please do like and subscribe. No? Subscribe na kamo ha sa subong iyang aga. Live kita diri sa ato niya nga panatuntunan, diri sa ato niya nga pagpangalagad. Trigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Okay, sige. So sa mga kauturan ta, kag sa ato niya nga mga kabombo, kamusta nato ang sitwasyon naton subong. Subong naman iya nga aga. Friday, it's May 20. Grabe, no? Kadasig lang sa ato niya nga mga inadlaw, no? Kung manotice ninyo, Mayo 20 na kita. Kadasig lang kita. Tugay gani matapos na ning Mayo, ho? Hunyo na naman, tugay tig-ululan na naman, no? Mga kauturan nato ng mga mangunguma, kamusta da? No, ginahulat na lang ang ulan para nga makasugod naman sang pagpananom. So, sige, no, subong yang aga sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, kamustahon naton iya mga kabinan, no, ang ato niya nga sitwasyon diriya sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Chikero naton una nga hugnat sa balita sang patrol. Madulong sa aton sa subong iya nga aga. Kung sari nagdangat kita sa oras biya 40 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga, no? Sa mga kabombota nga sa subong iyang aga ho, aga pa ni nagabalata, aga pa nagabulog tao. Damo naman nagapareser sa aton sang sa subong iyang aga, no? Mga kauturan ta tiyara na ho sa YouTube nagaupod sa aton sa subong iyang aga driman sa aton iyang palatuntunan. So salamat gid sa mga nagapadayon iya nga naga-monitor kag nagaupod sa aton. Okay? Sige. And hambal ko na ha kung hindi nyo kami makatch up subong sa Facebook, no? Updanay kita sa YouTube. All you have to do kadto ka mo sa YouTube and then i-type nyo dira, i-search nyo ang Bombo Radyo Bacolod. So may makita ka mo dira nga live. So click lang, no? Kay live kita. Of course, no, sa subong iyang aga. Okay, sige. So sa liwat, kamusta iyang ato niya nga palibot syudad sa Bacolod. Mga kauturan naton, no? Nga mga iban mga motorista naton yung mga kauturan na kinahanglanon pag mataaga pa, temprano pa, or mga kauturan naton ng mga drivers, no? So kinahanglanon gid, no? Mga remedyo general, mga utod naton iya nga mga drivers, no? Sa ato iya nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton nga sa subong niya dapat makabiyahe naman, no? Muna blang ginambal, aga pa mga taxi drivers, iban gani naga-standby lang anay sa dalanon, di makakatsamba, makakita iya sang pasahero, no? Mga utod naton iya nga mga jeepney drivers, mga kauturan naton sa subong iya nga aga, no? Maski mga tricycle kag mga tricycle drivers, no? Maka-remedyo lang sa subong naman iya nga aga. Okay, sige. So sa mga kauturan ta kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, chikero naton ha. Kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon diri iya sa may palibot sa syudad sang Bacolod sa subong iya nga aga. Chikero naton, kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon sa piyak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Bombo Carla. Okay. Bombo Carla. Bomboan. Okay, go ahead. Yes, Bomboan, live kita diri subong no sa area sa nga Publica Plaza. Bomboan, di madamo na kita diri nga makitan nga naganilabay nga mga salakyan at the same time mga nagaplastar na sa ila sini nga mga baligya. Bomboan, so sa mga nagapanilhig naman diri at diri sa may area sa Public Plaza, malaka-laka pa nga aton sini nga makitan. Siguro ara sila sa may area dito sa may downtown gid Bomboan no kay tiga nilapta ini sila ya. Kag may mga assignments ini sila ya kung sa diin ini sila manilhig Bomboan kiti mera iban nga alas 4 ari na diri nagasugod na panilhig ang iban ti mga 4:30 no mga pasado 5 nagabot diri kag sugod panilhig Bomboan diri sa palibot sa nga Public Plaza kag sa downtown Bomboan. So far sa subong ti malinong-linong ang aton sini nga palibot kitiway kita may mabatsyagan nga pagpanalithi subong nga kaagahon Bomboan. Mga kauturan ta mga manog panilhig Bombo Carla tindig na nabaluan naton mga job order casuals
Syempre sa pag-change ang administration ti mahimo pwede na sila i-absorb or pwede man sila madula nga mabuslan naman sang lain, Bombo Carla. Yes, sakto ginaabang mo So, ang iban diri nga mga JO bombo kung mga job or mga JO bombo until June 30 na lang ini sila no. So, ding iban diri bomboan amo na malang ding ila sini nga palangitan-an gid sa sulod sa pila ka tuig gid bomboan no kun amo ning ila sini nga ginakwaan sa ila sini nga mga pagkaon bin bomboan no mo ning ila sini nga source of income. So bomboan ti subong siguro nagapangita gid ni sila sang ila naman sini nga extra naman nga maobrahan kay ti hindi mas sure bomboan no kung sila sa gihapon o kung pangkakson gid ini sila kay tungod nga mayara sa bagong administrasyon ang syudad sa Bacolod, Bambuan. Okay, sige no. So at least subong yang aga Bombo Carla panilhig sila no. Sige pagyapon Sige pagyapon ang ila sa nga panilhig despite the fact abing realidad sa sitwasyon no kay outgoing si Mayor Bingway sila assurance pero sige gyapon na dapa ang ila sa nga trabaho until June 30 Bombo Carla. Yes, Bomboan no padayon gid ang ila sini nga pagtrabaho no kay ti until June 30 pa man ang ila sini nga pagtrabaho diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So mo paningaton sining ibalon pagid Bomboan kung ano pagid ang mga mangin proyekto sa bagong administrasyon sa syudad sa Bacolod, Bomboan. Yes, sa Bomboan na diri kita balano kay tungod nga asud-asud ang pagpatigayon sa mga buy-bust operation sa katapo sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod sa Western Visayas, Bomboan sa Nopo. So padayon gid ini sila no sa ila sini nga mga operations diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan daw pila ka adlaw gid nga madalagko ang mga nakuha nga mga illegal nga droga Bomboan mayara sa tunga sa milyon. Nagalabot tunga sa milyon ang iban diri Bomboan may aragid sang nagabalor nga 1 ka milyon ang worth sa suspected shabu Bomboan sa sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So pati kayo nun ako pasinyogon pag nila sa gihapon ang ila sining operasyon sa pagtapna sang illegal nga droga diri sa syudad o kon sa bilog nga Western Visayas sa Bomboan kay bisan pa bag-o na ang administrasyon sa bilog nga pungsod Pilipinas ini sa gihapon Bomboan padayunon nila sa gihapon ang ila sini nga war on drugs Bomboan kiti sa gihapon lang taon naton madamo gid Bomboan no ang monitoran kag gakadakop sa mga buy-bust operation ang kalabanan diri sa subong-subong nga mga nagkaladakpan gani Bomboan na makita naton do mga newly identified nga mga nga mga suspetsado mga bag-o nga mga nagaduso sa illegal nga droga Bomboan. So mayara ugaling kiting iban diri mayara sa mga connection sa mga kilala no before nga mga drug personality Bomboan. So sa grupo naman so hindi ma-divulge sa PRO6 Bomboan kung ano ini ang mga grupo nga ginamonitor nila sa subong diri sa syudad sa Bacolod at the same time si mayara man sa Negros Occidental Bomboan. So mayara man pero mayroon ini sila no ginamonitor nga mga grupo Bomboano diri sa Negros Occidental kag Bacolod City Bomboan. So Bombo Carla ano man ang ila sining assessment natapos ng termino ni President Rodrigo Duterte when it comes to sa ilang operation sa illegal nga droga na ano gid man nagpahagan-hagan man gid riya sa aton sa Western Visayas Bombo Carla? So far Bomboan di kay patigayon sa gihapon niya ang operasyon so far pag sa paglantaw Bomboan daw naghaganhagan pero sige-sige no ang ila siniya nga operasyon sa pagtapna sa illegal nga droga wala man ini sila untat man Bomboan no sa pag-operate no o kun ang pagdakop sa mga nagaduso sa illegal nga droga ti amo na ila sini assessment halos tanan do mga newly identified nga mga drug personality ang ila sini nga gakamonitoran kag mga kadakpan Bomboan. Kabalo ka ti ang problema sa illegal nga droga sa pagpungko gani ni President Rodrigo Duterte debla nagahambal sa Bombo Carla in 3 to 6 months.
Matapos na ang problema sa illegal nga droga sa pungsod Pilipinas. Ti natapos na subong ang iya sa nga termino. Although nga ti, debla, damo gid man niya sa mga nagkalauntay ang tiil, pero grabe gid ang problema sa illegal nga droga. Hindi mahako-hako, Bombo Carla. Yes, amo gid gani bombo grabe gid ang ang paglapnaag sang illegal nga droga diri sa aton bomboan. Imagine na asod-asod gani no ang pagdakop sini sa mga drug personality kag nakuhaan sang madalagko nga mga gramos sang illegal nga droga kung sa diin nagalabot pa sa minilyon ang balor sa illegal drugs nga nakumpiskar sa mga kapulisan, Bomboan. Correct. Bomboan, pamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. PNP, we are closely coordinating and working sa aton nga Philippine Drug Enforcement Agency, and may mga monitoring makita and may mga naaresto man kita nga nag-involve gihapon sa illegal nga droga. Okay, so far sa sir Mera, monitor nga mga groups, sir, sa Western Visayas. Mga pila ka bidog, sir? So far, sa groups, hindi kita sigurado gid na, hindi ko lang ma-divulge, pero mayara kita gina-monitor sa Negros Occidental and sa Bacolod City, and may mga identify mo nato na ilang mga members, and once nga nakitaan nato sa ebidensya, nag-launch mo kita ng police operations against mga members nila. Hindi pa natin gid na ma-mention, kaya kung maghatag kita sa assessment, hindi man lang dapat PNP ang mag-assess nila, and dapat istoryanin na i-discuss yung mga parameters and of course yung accomplishment, and not only the PNP, and kinanglan natin ang bulik sa PIDEA. So far, ma'am, sa aton nga kampanya kontra sa illegal nga droga, wala kita daraon at sige-sige ang aton campaign against illegal drugs. Sa aton mga kapulisan, instructions sa aton Regional Director, Police Brigadier General King Idongbo, i-intensify pa naton ang aton campaign against illegal drugs diri sa Western Visayas. Bomboan. So mo to ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis regarding sa ila sini pagpasadnyog pagbato sa war on drugs, Bomboan. Sa halin sa pagpungko ni President Rodrigo Duterte diri sa Western Visayas, pila naman ka mga dragko nga mga pangalan sa bahin sang illegal nga droga ang nagkalapanas iya Bombo Carla nagkalauntay ang TL atong Sanday Melvin Odicta dira sa Iloilo, tapos Sanday Divenegracia to driya sa aton sa Silay pero kung tanawon mo still kung sige-sige lang yang operation sa aton ng makatapos ang kapulisan, madamo sa gihapon sa San Jacinto pagidayan ining mga grupo nga ini Bombo Carla nga ginamonitor nga ara sa gihapon naga-circulate, Bombo Carla. Amo gid gani Bomboan, so base may posibilidad nga may ara naman sang bag-o nga ginapang monitor nga mga drug groups diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, Bomboan, kay sa monitoring sa Western Visayas, Bomboan, kung sa PRO6 may ari gid sila nga ginamonitor diri sa Bacolod City kag Negros Occidental, galing kay hindi lang nila ma-divulge o kung hindi lang nila mahatag ang information regarding sa ini nga mga grupo, Bomboan. Wala sila may na-mention kay ini confidential man ini nga information, so sila ni nakabalo, Bomboan, pero kabay pa nga matapna na gid ini nga pagduso sang illegal nga droga, Bomboan. Imagine kinilo-kilo ang makuha nga mga droga, Bomboan. Amo gani man so importante kag sa mga kauturan taman niya, Bombo Carla, galibog lang gid ang paminsaron ta. Let's say mga lugar baladriya sa Bacolod, kung adlaw-adlawon may mga specific lang gid nga mga lugar driya sa aton sa syudad sa Bacolod, natin kung adlaw-adlaw may operasyon dira, adlaw may magkaladakpan man mo nga hindi kita ano ni gani tawag na, Bombo Carla, nga hindi pagid sa gihapon matapna na dira sa sina nga mga lugar man. Amo gid gani Bomboan, dako man ina nga pamangkot gid, Bomboan, kay usually amo na ang ginapatigayunan sa mga drug operations o drug by bust operations, Bomboan, so especially sa area sa Banago, Bomboan, do amo ginadiri ang daw kilala gid nga ginapatigayunan
sa nga mga buy-bust operations bamboan. So kabay pa no nga madudla naman ining mga nagladakpan kiti mera iban nga mga nagladakpan bamboan nga nadakpan sila nagligad di tinuig, nakagwa ini sila kay tungod naka-avail ini sila sa plea bargaining, tapos nadakpan naman sila liwat. So second chance na kung tani nila galing kiti bamboan siguro gid no ampay gid nila ya ang madasig nga kwarta bamboan. Amo gani ano lang sulit-sulit, liwat lang Bombo Carla. Amugin. Tigaling kay amo na bla maski ano umara sa ato niya makatapos ang kapulisan kun wala gyapon cooperations dalo may mga pumuluyong ga-engage na gyapon ti budlay gid kayo nga ato na lang gid na iyang challenge sa makatapo taman sa mga kapulisan inablang kun magdinakpanay na mga dinalagko na gid bla to mga drug lord na gid bla yung mga hari-hari kay para nga matapos na kay ti amakon mo isa pagid gani dira Bombo Carla ang isa pagid ka masubo dira no kun balikan naton to blang sa sulod mismo sang BJMP bala nga na wala man ka transaction, I mean wala man diga dinaw anay didto sang illegal nga droga pero nga makatawag siya sa sagwa nagka-transact pagid siya sa gyapon sa illegal nga droga despite the fact nga priso na ina siya Bombo Carla. Amugid gani Bomboan no, so amugid na ginahibalo gid sa mga kapulisan Bomboan kung paano gid ini sila ya maka-communicate no gamit ang cellphone. Pamakotera kung paano nakasulod din nga cellphone para maka-communicate ini sila sa mga nila no mga tao nila para makabaligya sa nga illegal nga droga Bomboan. So sa gihapon napadayon ng investigasyon sa mga kapulisan regarding diri Bomboan nga ang mando nagagikan sa mga inmates o PDL dira sa sulod sa BJMP Bomboan. Oo, ti kabay pa nga natapna na ato iya Bombo Carla kay dako na iya nga insulto di bla so na ganing tawo tapos siya pa yang ga transaction sang illegal nga droga no nagid na siya ka gamhanan nga ma-allow na siya nga makagamit sang cellphone no tapos may mga video call pa na no maka wifi pagid sa sulod sang presuhan. Amo gid gani Bombo dako gid nga question no ako nga kay hindi mo man pwede magamit Bomboan nga ang sa kakipad man no, so may ara gid sa nga Android nga o na may mga cellphones gid ini sila nga pwede ni sila maka video call Bomboan. Tapos why na iya dapat no I don't know ano na tong update sa to Bombo Carla na naka-investigar man gid ano na pamatud-an sa to Bombo Carla. So, sa information naton Bomboan, nagapadayon ng ila sini nga operasyon no sa area sa BCPO, nagapadayon ng ila sini nga investigasyon regarding ni sa mga information nga nakuha kag may proof man Bomboan no so to kay Police Colonel Thomas Joseph Martir may proof man sila Bomboan nga igapakita no nga amoy na ang gakatabo Bomboan. Anyway, sige. Before ikaw mag-extra Bombo Carla, tido ka namin, no? Na ang aton nga walay man gaulan, do ka namin isang tiyempo ta subong yang aga. Yes, so far Bomboan do okay gid do okay gid ang aton sili nga panyempo subong nga kaagahon Bomboan no tin manug alas 5 na nagasulusanao naman ang aton sili nga palibot Bomboan. So kabay pa no nga maayo ang panyempo naton subong nga kaagahon Bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bomboan na mo yung report na gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita gindulon sa aton subong yang aga diri sa aton nga panatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sige. So, sa mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, amo lang ginaya, no? Ang gina-wonder naton as to kun nga ablayang debla sa campaign promise gani ni President Rodrigo Duterte hambal niya in 3 months tapapaso niya ng illegal nga droga diri sa aton sa Pilipinas kung balikan na naman naton. Pero hambal niya ay hindi gali 3 months, 6 months. And after that, managtapos siya nga termino, hambal niya. Oh, grabe, no? Hindi gijagali iya madali-dali ning problema sa illegal nga droga. No? Pero although, ginakabig niya man niya tinangin, madinalagon abing iya sining administration, pero sa pagkamatuod, no? Gijay?
still problema sa gihapon naton ang illegal nga droga. Mahimo, may mga nagkanay-kanay lang because may mga pila iya ka mga drugista dumduman nyo to sang una sang mga ginpanghingadlan bala ang mga dragko nga mga pangalan, may mga dumduman nyo tong mga narco list to bala sang presidente, may mga kapulisan niya nga iban gani from Negros Occidental patay gid because ang ginaaligar may mga involvement sila sa illegal nga droga. No? So, amo na sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. But then, sa pagtapos sa ato niya nga presidente sa iya siniya termino, still sa gihapon problema naton. Kay ti in fairness man, no? Maski ano pa na iya sang gobyerno kung still ang mga kauturan ta mangita sa gihapon sang pamagi mag-engage sa illegal nga droga tiway kita may mahimo. Pero ang gina-wonder ta lang kahit syempre ang illegal nga droga ginambal may mga confiscation man gani dumduman yun sa mga sako-sako sa mga illegal nga droga ang mga nagkala-intercept, no? Pero mahimo ti may mga kunsya buhay gidya ikon nga hindi gidya mapapas. Tapos ang mga ginambal pag may mga laboratorio diriya sa aton titubtob naman lang sa hambal. Pero as sa subong, no? Kabudlay gidya papason sa illegal nga droga. Maski ano pa kabagsik ang magapungko ya puwerte gidya sa gihapon. Tingaaman. What do you think? Ano ayan ang problema sinadriya sa aton? No? May problema sa bahin sa aton yang gobyerno or nagdulot na gid na sa nagpenetrate na gid bala? Inablang ginambata na gani nga illegal nga droga pero madamo pa sa gihapon na nagagamit, no? Kasubo lang gid. Kaya isa lagi dyan nga masubo, alin sa national down to local. Inablang nga ang nag-wonder kita. Sa Manila, sa Bilibid man to ba, sa Metro Manila. Or sa Bilibid man. Masubo, kaya di ba yung mga tukiban to yung nga dito ginahimo, gidya ganing illegal nga droga. Tapos, amo nang ginal-deliver. Pwerte gidya bala ka insulto nga mga priso na naganing tao, pero still, makatransaksyon. No? Ano nga ito hindi ta ma-reconcile sa aton nga paminsaron bala. No wonder sa kun nga hindi gid siya gyapon mapapas eh. Una na tibang bungkalo na sila pagkatuyo kay ara na naman. And then masubo pag dato na tukiban sang hepe sang police station number 8. No, nagka-transaksyon gali nga may involvement sa illegal nga droga ay ara man lang sa sulod sang BGMP. Ti ano na yan lipong? Nagakatulog ang BGMP. Tapan man na karon kay insulto dra sa inyo nga may nagatransaksyon dra sa illegal nga droga, maka-cellphone siya, maka-wifi siya. Tigi na pabayaan ta? Nanuman, amo na lang gid na iya nga wala gid sang hindi gid mauntat kag wala sang katin-aran, wala sang katapusan ning problema ni sa illegal nga droga. Kabudlay-budlay because nga madamo ang no, ang koneksyon sina sa gobyerno naton tiga tolerar lang ti imaginabla priso ng tao gatransaksyon pa sa illegal nga droga inan. No, so that is why tapos cookies ang ma-operate mga tiningi-tingi man sa gihapon. May mga minilyon, may mga duludalagko man, pero dugay-dugay, why man? No, why gidya katapusan? Maski ano pa ka ginambal bla nga, manugpatay ang presidente, kaya ginambal, di ba? Mismo si Presidente Rodrigo Duterte, nag-admit siya nga, ati ako kung kinanglan niya kung magpatay, mapatay siya, pero kabalo man gitanan niya, hindi man gida iya pwede. No? Ipaagi tagid gyapon sa insyakto iyang proseso sa mga kauturan takay sa aton iyang mga kabombo. Do you think nangin madinalagon ang Duterte administration sa kampanya sa pagpapas ng illegal nga droga for 6 years na, kaisa na lang, sulusubra na lang isak bulan si President Rodrigo Duterte, nag-admit na siya ganyan, man ito katigulang, nagid sakon
Ambal niya, subong niya ang presidente, blado, ang mumaning kisa na namiyan ng tao sa iya, kaya hindi man madula yung pagka, na pagka, kung sa aton pa, pagkadungol niya bala, no? Ano lang, mahilig siya mag-joke, no? Pero do kang kapatok sa mga tao, isa gani, isang una, do, first time kita yung ang presidente, yati, nagapamuyayaw sa tubang sa tao, pero nag-enjoy yung mga tao, siguro because ang sense of humor niya, no? In fairness man sa iya. So, ang bansang presidente, ba niya, subong. Ma-appreciate niya lang kung mga kababainan pagi sa pagtulok. Kaya sta naman lang siya kung subong sa tulok. No? Kaya ano ba, nantate, abo na, may mensahe siya. Kaya sa June 30, manaog na niya siya sa pagka-presidente. Ba niya, tiduway na ko may mahimo. Subong bangod tigulang na ko. Sa speech niya, sa tubang iya sang Philippine Postal Office, amal niya nga ang iya na lang trabaho among magtulok sa mga matahom nga mga babayi, kag kontento na lang gid siya nga magtulok. Amal niya wala na naga pang-abduct, amal niya. Wala siya naga pang-abduct, tubdob lamang ini sa tulok, bangod tigulang na siya. Gina-admit na gid ba niya ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Nga tigulang na gid siya. Ginapasalamatan sini ang Ginoo, no? Sa paghatag sa iya, amal niya, sang malawig nga kabuhi, agud iya ma-enjoy ang mahimo sang mga electronics kag mga gadgets, pang amal niya, tido katigulang, nako do hindi na ko na mag-enjoy pa. Sino kay Duterte, do ka ignorante sa iya sa cellphone, sa mga digital, kiti 77 years old na nga to niya presidente, no? Ba niya ang gamit ko yung cellphone, ini blang Nokia, ginapraktisan ko na. ang iya ko nga mind subong, kiti 77 years old na siya, doon din na nagbagbaton nga makatuon pa gamit-gamit gadget amugid man na tuod man gid na, no, maka-relate ng mga senior citizens, no, nga kabudlayan magamit sang gadget, hindi man ganik balo mag-Facebook. Oy na iya sa ilaya budlayan na sila ya. So amo na nangambal ng presidente nga okay na, tapos na ko, no, tapos nang ako niya nga termino. But how would you assess, no, again sa performance sa karon sa ato niyang presidente? But ko na earlier gin-discuss naton problema sa illegal nga droga, no, sa mga kabombota. Nangin kontento kamo, no? Anong mahambal ninyo sa iya sa mga kauturan ta? So, amo na, no, hambal ta na gani. Natapos mato ng termino sang presidente, damo man naman nagkala preso, ang tokhang, dumtuman yung tokhang sang una, duay naman to, no, after that, ato blang mga tao to nagsalala sa lagid nga, nagsuluran, diri nga, adlok na sila yung magkalauntay tiil nila mo, pero to do, una mo lang to, subong duay naman na. No? Ano ayhan ang himuon sang incoming administration? Kay balo man kita tanan nga ang incoming administration, si presumptive President Bongbong Marcos, damo man nga mga batikos, no, may nag-aapil, may nag-batikos, pero since nga 31 million plus ka mga Filipinos ang nagbutar ni sa iya, kag nabutang sa pwesto, panilagan tayo, no? Hatagan ta tsansa, kaya duway naman kita may mahimo, kay tiara na mo, mapungko na siya. So, bantayan ta na lang gidya ang pwede niya mahimo. Kaya ang hambal niya gani, judge me not because of my ancestors, but judge me sa akon iya nga mangin aksyon, sa akon iya nga mga paghahimuon. Tiara, ihatag ta na, hatagan ta siya sa benepisyo sa pagpangduwa-duwa. Syempre, again, hindi mo mabasol ang mga kauturan ta kung nga ang iban hindi sila kay Bongbong Marcos because may mga pipila iya mga kabinan sa mga kadudlaan. Diba? Especially during that time, sang martial law. Hindi mo man na mabasol. Iban ta nga mga kauturan, tsakto man na silang punto, tiyatagin nyo tsansa, kay mapungko, kay
majority isang tao nagilihir sa iya mo. O, now, no? Time to move on, kagatagan tsansa, di kundi amo, kundi batikuson, kung ano mga pwede mahimo sa mga tao, kaya napamatudaan taba na ya before, ang mga tao may gahom pinagi sa people power revolution. And hopefully, syempre hindi na masulit. Pero kung hindi nagidya amo ang klase sa pagpangmalakad, kundi mamatumato, gwa mga tao, kag ipakita ang power bla, ang gahom. Iti mga gamhanan man kita when it comes to sa pagpakigbato sa ato niya nga diretso, kay deserve ta nga mapangalagaran sang isa ka maayo nga sahi iya sang leader o kon presidente. So since ara na sa mga kabombo ta, and wala naman gid kita sang choice because again, damo man hindi konforme, pero mas madamo ang gusto kay 31 milyones. Although iban, gaintente na sa ila paminsaro nga ti nga amugid na mga possibilities ang pagdaya ti until proven Pero kung hindi mo matudaan sa mga kauturan ta, sa ato niya nga mga kabombo, so, kundi siya ang aton mangin presidente sa sulod sa nganong katuig. And hambal ko na gani, hatagan ta tsansa. No? Nga mapapatudaan niya sa iya sini nga kaugalingon nga indeed, deserving siya kung nga siya ang ginpili sa masobra 31 milyones nga mga pumuluyo sang pungsod Pilipinas. No? Sige, mapos kita iya mga kabinan for a while pagbalik sa aton nga panatuntunan dugang pagidiyang nga tupiko aton nga diskusyonan. Chikaron ta mga atleta ta didto ya sa Vietnam ha kay gaano man gapamayagpag man ang mga atleta sang pungsod Pilipinas. Aton lang nga panumbalik. Dereng kita, standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi Okay, sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Para yun ninyong kaupod sa buong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilla. Sa mga kauturan takag sa ato niya nga mga kabombo, no? Update kita sa sining mga resulta kag mga hampang sa subong sa nagapadayon iyang SEA Games, no? 2022. Dito iya makabinan sa may Vietnam. Kung sa din kagabi, we had an interview sa kay former congressman kag samahan ng mga weightlifting sa Pilipinas sa President Monico Nyok sa Puente Villa. No, nga kung sa diin si Heidelin Diaz mayara siya sang hampang. Siyempre, si Heidelin Diaz, siyempre dako gid man ang aton expectation sa iya, kag subong man, napamatudaan niya naman gid kay tinangin na Olympian na siya. No, gold medalist. Subong naghampang siya sa SEA Games, kag subong ang adlaw ha. Si Diaz, no, para sa sining weightlifting competition sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Medyo mainit man no? Ang balantayan man ang hampang niya kontra Thailand. Kaya ang hambal gani ni former Congressman Monico Nyok Puente Villa, ang Philippine weightlifting ang nakaangko na sang isa ka bronze medal sa unang adlaw sang tournament nga nakuha ni Rosichi Ramos sa women's 49 kilogram category. Tiyan ba niya 4 kaadlaw ang gintalana para sa weightlifting competition? Kag subong adlaw naman magahampang si Heidelin Diaz alauna sa hapon. No? O oras sa alauna sa hapon sa aton sa Pilipinas. No? Ginapangabay sining hopefully maka-gold medal kita. Kabay pa. No? Subong man, kag ang gidjay ang iban pa ang mga atleta man, no? Duwa pa ka mga weightlifters ang Pilipinas nga magahampang man kasunod sa kay Heidelin Diaz, si Elwin Ando ka sang Cebu kag Vanessa Sarno sang Bohol. No, amo ni sila. So ang diferensya sa ang ginatan-aw dere sa Indonesia, sa Malaysia, kag Pilipinas, ang subong taghalos tag isa ka gold medal gani dako nga butang kung makadugang sini ang Philippine athletes naton iya, no? Kay subong sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo man ito kanami man to sang pag-amuma sa amon diri sa Vietnam. No, tiyamba ni ang ginahambal diri hindi man magkumpiyansa syempre si Heidelin Diaz ibangod ginaligar sini nga may pagkadaya nga dan humampang ang Thailand mo. Na muna. Kabay pa nga mag daog kaya hambal niya sa sadto hambal niya naban nga danang Thailand bangod sa paggamit sang droga sa ilang mga atleta bala. No, do may history. So, syempre, do kakaladlukan, no? Tapos mera pagid sila nga daan kaya nga may mga akusasyon si former Congressman Monico Puente Villa nga magpagkadaya kami ara pagid sila nga daan nga transgender nga lalaki siya ginpampang nila ya sa women's competition sang weightlifting tiyamakod mo na. Di syempre lain gid ja baski maghambal ka nga transgender kay puwersas na lalaki gid lain ang puwersas sa lalaki sa babayi. So
Ang balyati kung may ara kami sa conference sa International Weightlifting Federation sa Europe, malya sa sunod nga bulan, buweltadahan yung gidgunong Thailand sa mga amo sina. So, ginaato, mangin malapuyot, subong adlaw, ang makasumpong ni Diaz, ng atleta sang Thailand, na kontra niya nga daan, kag napierde ang Filipina gold medalist sa do. Apang antes ninaluto si may history na nga daan ni sila, no? So, ang grudge fight, o ara na nga daan sa duha. So, well, siya, kahit nangin Olympian, gani mo kag-confident man diri sa Haidilin. So, we'll see, sa aton yung mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang kabay pa, pangamuyuan ta sa Haidilin Diaz, nga makapauli isang gold medal. Okay? Ayos! Tapos sa SEA Games boxing, no? To kasadya man ang boxing sa Pilipinas. Ang Pilipinas nga pamayag pagbanto sa SEA Games mo. Kay sa boxing, si Rogen Ladon sa 52 kg, sulod na siya sa finals, tapos niya nadaog sa Thailand. Kontra niya si Tanarat Shangfet. No? Si Yumer Marshall naman sa mga kabombo daton, 75 kilograms naman siya nga category. Ara man siya, sulod man siya sa finals after niya nga magdaog baya ginpauntat sang referee ang boxing versus Thailand sa kay Perapat Yangson-non. Nyon. Okay. Budle man pronounce mga apelyido ni nila. So, and then bronze para naman kay James Palikte, Jose Gabuco, kag Rizal Pasit, no? Si James Palikte nagdaog sa duha ka round and then nagsuffer sang iya nga acid reflux sa last round, so amo na. Amo na ang natabo, no? Nonetheless, may apat pa ka mga boxers sa semifinals. Subong adlaw may 20. Ang sa 75 kg nga si Ian Clark Bautista, kontra niya ang Cambodia nga si Sao Rangsi. Ang 69 kg naman nga si Marjon Pianar versus Indonesia. Mo na maka-enkwentro. Ang sa 51 kg nga si Irish Magno versus Indonesia. No, sa Gyapon, Novita, si Nadia. Kag sa 60 kg nga category si Nisty Peticio versus Vietnam nga si Tran Thi Lin. So, amo na, no? Sa mga kabombo naton sa boxing, hindi man kita ya magpaulihi, no? So, good luck kay kadamo pa sa hampang subong. May kay Haidilin Diaz, may sabahin iya sang boxing. So, masadyagid ni. Ikabay pa. Pangamuyuan naton ng aton iyang mga atleta, balikan tang patrol bombolito, kay mga atleta naton makapauli sang gold medal, no? Actually, si Kwan Pagid ay isa pagid ka sa mga kauturan naton sa mga kabombo naton, isa ka atleta pagid sa SEA Games, no? Filipina athlete nga si Bernaline Bihoy. Nakadaog ni siya duha ka bronze medal sa 4x400 meters mixed relay kag women's 4x100 meters relay sa sining nagapadayon hambal na naton nga 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Nagapasalamat siya sa Ginoo kasubong sa iya siya pamilya, mga coaches, kay iban pa nga mga nagasuporta sa iya nga paghampang sa SEA Games. Kay ang ining 21 anyos na si Bihoy, tumandok ni siya ni Beruan naton sang Fortune Town, taga-Drea sa aton sa Barangay Estefania, Bacolod City. Siya nagsugod sa athletics ang grade 6 pa lang siya sa Estefania Elementary School, samtang nag-focus ini sa sports sang siya ang grade 8 na sa Ramonito Maravilla National High School sa sambit man nga barangay, kusa din siya ang nakahampang sa palarong pambansa. Siya ang nakaangkon sang una nga medalya sa palarong pambansa sa 2015, kusa din siya ang nangin bronze medalist man. Tisang ulihi sining nabaton nga bulawan nga medalya ang iyang nakuha sang siya sang grade 12. Kung sa rin, nangin most valuable player ini sa palarong pambansa sa Tagum City, Davao del Norte. Pwede man nga bata, no? Siya ang karon
third-year college sa De La Salle University sa Manila, kung sa rin siya ang nagakuha sang kurso nga sports studies. Iyagid siya, no? Si Bihoy nga hambal niya tiko importante ang time management naman niya bilang isa ka estudyante, athlete kag hindi mahapos ang pagbalanse sang oras sa sports kag sa iya sini nga academics. Apang hambal niya kinahanglan sini nga parehas nga mapasar bangod diri nakasandig man ang iya nga scholarship syempre, no? So mahimo niya ini nga masarangan bangod ti siya ang may mga ginaplastar nga goals sa sports. Subong man sa academics nga mo ang naga-motivate sa iya. Importante gid si gyapon balance, no? Dahil niya nagapasalamat siya sa mga nagapati sa iya nga ikasarang. Congratulations, bronze medalist. Siya ambaga ni Coach Adi Arcabla. Ambal niya si Bihoy bilang isa ka bakulod no, ambal niya dako ning nalabot sang atleta kay wala ginaguntat ang communication nila sa sining atleta bisan nga yara ini sa national team kay ti sang Aridris Bacolod syempre si Coach Adi Arca, pero sa national team na siya to na sa Manila natagan opportunity na kay eskwela sa De La Salle University Manila, no? So grabe man maayo ning mga futures ning mga kabataan, no? Imaginable, nag-bronze medalist siya sa SEA Games, no? So, congratulations and of course, good luck sa mga atleta pagid naton, no? Kag sa sining competition, Heidelin Diaz kag sa mga boxers kag sa iban pa, no? Sining nagaparayon nga SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Okay? Sige. Balikan taan na ang patrol si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa nga mga balita maduluong sa aton sa subong iya nga aga. Bombo Carla sa dugang nga report, no? Chikeron naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kamusta naton dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong iya nga aga diri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Kung sa diin sa mga kabombo, nagdangat kita sa oras, 26 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Bombo Carla, sa dugang nga report. Please, go ahead. Yes, Bombo, isa ka 25 anyos nga babayi na sa Puan Patan kay ginaaligar ini bomboan nga nabughat ini siya, nasa Puan ini siya nga patay sa area sa nga barangay Matabang Bomboan. Susunod kayo Police Staff Sergeant Rinaldo Suelto Bomboan, investigator sa Talisay City Police Station. So na anhan na lang ini siya, no, nabugtawan na lang ini siya sa iya sini nga bana nga wala na sa nga kabuhi Bomboan. Kag sunod man sa iya sini nga live-in partner Bomboan, mayara sa ginasuprerar nga sakit, no, ang iniiya sini nga ako ang biktima Bomboan kag bag-o lang ini siya bata. So wala man sang foul play sa natabo nga insidente Bomboan. So iligaling kiti ginrequestan pa ini sa nga examination Bomboan. So Bomboan pamatian nato ng pakayagikan kay Police Staff Sergeant Rinaldo Suelto. Ano na siya, 25 anyos. Puyo na siya sa Hacienda, Bedisma, Barangay Matabang, Talisay City. Tuli, suno sang iyang live-in partner, sang pagbugtaw ya sang aga, nakita yan na lang ni ang iyang live-in partner nga wala nagaginawa. Tuli, late na ni sila nag-report sa aton sa Talisay Police Station. Iti suno sang live-in partner ang iya ning live-in partner previously may ginabatyag agaplanakit ang lawas siya. Actually ang iya ning live-in partner nang bag-o ni siya nagbata pero mga almost 7 months. So nabughat ni kuno. Tapos ikin tungod sa kapigadohon, pinadala-dala lang. So ang utong natabo sa iya ang iya ni nga bana ang trabaho dira mo lang sa Hacienda. Tapos may 3 ni sila kabataan. Sa pag-imbestigata wala man may sign of struggle, wala man sang pila sa lawas. Pero ginagita ni siya sa Talisay City Health.
Again, undergo tani siya sang postmortem examination sang doktor. At least, pabalaan ta ang gintunaan gid sang iyang kamatayon. Ahay. Subutan balon, Bombo Carla, nasa puwan lang gid siya. Yes. Wala foul play. 25 Yes. years old pa lang. 25 years old, Bomboan. Tinabughat. 7 months. Amo na. 7 months pa lang ang nakabata. Yes, Bomboan, amo na ang ginalantaw sa mga kapulisan no nga may posibilidad nga nabughat ini nga biktima, Bomboan. Ti mayara na siya nga nabatsyagan no nga pagpalanaki sa iya sini nga lawas. Galing kiti wala lang ini siya nagpa-check ang pagod man sa kapigaduhon, Bomboan. Ahay. Yes, Bomboan, idugang na lang ini nato na 7 ka dump trucks ang gin-impound sa Ibi Magalona Municipal Police Station kay tungod nga mayra sang nagdangop sa ila sini nga police station, Bomboan, ang barangay, isa ka barangay dira sa area sang Ibi Magalona, ang barangay Tabigi, Bomboan, ay tungod mayara sang illegal nga quarry nga ginapatigayon dito, Bomboan. So 7 ka truck ug isa ka bakho, Bomboan. So ang 7 ka truck gindala ini sa police station and then ang bakho tiimbilin lang dito, Bomboan, bangon nga kinanglan pa iniya sang may masakyan pag din no kay mabudlay ini pagadalon sa highway, Bomboan, kung iaagi sa dalan ang bakho. So Bomboan, tigindangop naman ini sa Municipal Environment and Natural Resources Bomboan. So amo pa ni karon ng ila sini nga hibaluon kay sa information nila. Go ahead, Sa Bombo Bomboan. Carla. Go ahead. Yes, sa Bomboan, wala sang permit no kini nga ginapatigayon nga quarry, Bomboan. So ang ginakuan nila nga duta among ginapanigiyahan sa nga pamilya Montilla. So Bomboan, pamatian nato na pahayagikan kay Police Captain Eric Doronila. Talaga, man lang kita, action taken natin sa nag-inform ang barangay sa Menro natin, sa Municipal Environmental Resource Officer natin, si Mr. Diego Vargas. So, kung po daw nag-proceed kita to sa area, kita natin to may ginahawal ng mga material, may mga truck, may isa ka bako. Gin-verify sa Menro natin, wala man sila sa mga papeles. So, parecord mo sa barangay, then dala din naman sa station ang 7 ka truck. Ang bako, wala lang naman madala kay kinala na siya sang mover na truck. Hindi na siya pwede travel sa dalan. Iya daw sang quarry, sang duta dito nga ginaano. Information ko, Montinola family, okay, damo daw ang tagiya. So Montinola daw. Residente man dire sa Ibi Magalona naman. Agin may mga trucker ni mga truck ni nag-inform ko din sila, gin-hire man lang sila. Wala man daw sila kabalo. So gin-inform nila si nila ang kumpanya nila, tracking service na actually ang kaso ngayon i-refer ni naman sa Menro. According sa Menro officer natin, wala sila ginatanan sa LGU. According sa Menro officer, wala sila pwede. Pero hindi siya covered sa mga revised penal code natin. Ano na siya ng provincial tax ordinance. Yes. Obra ni siya ng report sa Menro natin. So ang matabos niya do administrative hearing. Ako sa di siya sa Menro, hindi siya nag-assist ng kami to kagina kaya as per information na may illegal na Pero tanan-tanan ni ma'am ang disposisyon ginatugyan natin sa Menro tanan. Authorized. Bomboan, sa moto ng pahayagikan kay Police Captain ni Eric Doronila regarding ni sa mga gimpang-impound ng mga trucks sa Bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Carla. Bomboan na mo ng report gikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang iyang mga balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton iya paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay, yari naman ang aton mga sister station sa Bombo Radyo Western Visayas para sa aton iyang
patigayon sang Region Y, tie-up subong iyang aga. Ang aton iyang flagship station na Bombo Radio Iloilo. Subong man aton mga sister stations sa Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning! Okay. CJ. Mayong aga sa liwat, Bombo. Okay, sa liwat, mayong aga gid sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio, Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, natarana subong adlaw ang hampang sang Olympian nga gold medalist nga si Heidelin Diaz para sa ning weightlifting competition sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga pangginalantaw diri nga magainit ang hampang sini batok sa Thailand kay suno gani diri sa interview namon kagabi sa kaysamahan ng mga weightlifter sa Pilipinas. President former Congressman Monico Nyox Puentevilla ang Philippine weightlifting ang nakaangko na sang isa ka bronze medal sa unang adlaw sang tournament nga nakuha ni Rosigi Ramos sa women's 49 kilogram category. Tiambal niya, nag-apat ka adlaw ang gintalana para sa weightlifting competition kag subong adlaw amo na maning hampang alauna karon sa hapon ni Heidelin Diaz, no? Kag Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kung sa diin maka-enkwentro niya ang Thailand. Yambal niya gani ni former Congressman Monico Puentevilla, yambal niya, tagabay pa, hindi lang tayo pagdayaon. Kay may mga history kuno mo sang pagpangdaya ang Thailand. Kag sumuman sa dugang panamon diri nga balita, dako man gani ang pagpasalamat sang Filipina athlete nga si Bernalyn Bihoy matapos nga magkadaog man ni siya sang duha ka bronze medal sa 4x400 meters mixed relay kag women's 4x100 meters relay sa sining nagapadayon nga 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Pasalamat siya sa Ginoo, sa pamilya niya, mga coaches, kag iban pa nga nagasuporta sa iya. Kay tinaybalawaan naton ining 21 anyos nga si Bihoy, tumandok ni siya driya sa amon sang Fortune Town, Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod. Apang because ang scholarship, syempre nag-eskwela to siya sa may De La Salle University sa may Metro Manila. Kag sa dugang panamon diri balita local, kahapon ang unang adlaw sang distribution sang honorarium honoraria sa mga manunudlo nga nagserbe sa amon sa May 9, 2022 elections. Linibo man nga mga teachers ginamat-amat panghatag sa ila. Kung chairman ka, makuha ka sang 10,000 pesos. Kung member ka sang Board of Election Inspectors, makakuha ka naman sang 9,000 pesos. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sang Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Damo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Bombo Lindsay kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diring mga balita sa Rojas kag bugos kag probinsya sang Capiz. Dito kahapon or nagligan nga adlaw sa may banwa sang Pilar sa Kasanayan Public Cemetery. Ginakakibot sang pila ka mga residente, no? Ang ila dito nga nakit-an nga lawas sang isa ka persona nga wala gani nagakadunot, no? Way na nagdunot ang isa ka bangkay or isa ka lawas dala sa may bahin sa nga Kasanayan sa nasambitan nga banwa kung sa diin gani ang bangkay ang iya sang retired nga katapo, no, sang soldado nga napatay sa tong 1993. So gingkakibot nila kay man ang himuon nga kwaon to tani, no, ang bangkay para nga islan sang bangkay ilubong ang iya nga apo. Galing gingkakibot nila nga bilog paya o nga wala na sang hindi na maano ang iya nga itsura, hindi na siya klaro ang itsura, pero ano pa ya ang iya nga kamot, iya nga tiil, hindi pa ya siya sang tulan. So ano pagidya ng ara pagidya ang iya nga lawas. So ginkatingala sad to sang pila ka mga pumuluyo kag sa interview gani diri sang mga Bombo Radio sa kay Valencia, no, sa kay
Jed Valencia nga ginapayag amo ni siya dito ang nakakita gid sa nga natabo nga natingala siya kay man duha na ini ka beses nga may nakit-an siya dira nga waya na dunot nga lawas sa nga tawo. Ginapayag man sa iban nga mga kauturan man namon diri nga normal lang ina no ang ina nga hitabo kay man may ara man sa nga wala na dunot gid man sa madugay nga tinion. Sa dugay namon diri nga mga balita ginakahangawan man ho ining nagalagaw nga mga layaw nga ido diri sa amon nga syudad sang Rojas. Kay man kadam-an sa mga aksidente diri sa dalanon sa mga motorista namon bangod mga nakabunggo sang layaw nga ito. Kag isa na gani dira sa may terminal diri sa Rojas City Integrated Transport Terminal balahaw kung nakakadto kamo diri ba dong kaysa do makahuluya ang terminal diri kay man daw wala ma-maintain no suno sa aton nga mga kauturan dugangan pa dira sang mga ido nga naga nilagaw. Hindi lang ta sa terminal diri sa city gido sa proper nami imong kaysa nga drive sa imong motorsiklo kay way kat kasugata gulpi lang nagtabok ang layaw nga ido te aksidente ang imo nga madangatan. Pag ang ginakahangawan pagit nga diri ang Panay River gani nagdugang pagit ang maging palabot diri nga mga reklamo sa mga residente malapit sa Panay River kay matapos gatidong bagyong Agaton ang mga flood control, river control nagkalaguba. Tapos nagalapad ang ginakaon sa nga suba nga duta dira sa may Dao, Kwartero, sa Panitan. So kung tani ang pagsinggitan diri sa mga pumuluyo nga malapit sa mga kasubaan mahatagan gid layon sang aksyon sang aton nga ahensya sang gobyerno. Kag idugang ko lang Bombo Radio Western Visayas ato balang engineer dira nga nasapon patay nagapati dirang pamilya nga may ara posible sang foul play. Kay man wala sila nagapati nga Bombo Radio Iloilo nga na kuryente patay dirang ilang nga himata kay man wala sila sa makita nga paso instead nakita nila lagob sa kamot kag sa tiyan sang biktima. Amoy na ang mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz Balisimo Bombo Lindsay. Namugig nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapanguna namon diri nga mga balita sa Kalibo no kag isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan nagsiling no ang amon nga PDEA or ang taga-provincial or Philippine Drug Enforcement Agency nga kung sa diin ginapayag nga may kapin na sa 14 ka mga barangay sa Banwasang Malay ang ginkabig nila nga drug cleared or wala na gid sang may naipaplastar nga mga individual nga aktibo sa pagduso or pag-engage gapon sa ini nga illegal nga droga. Sa patigayon to nga issue 1 sang certificate sa Malay Conference Room, Malay Multipurpose Building to sa may isla sang o sa Banwasang Malay, formal tungin bato ni Mayor Malay Mayor-elect Frolibar Fromi Bautista kag Malay Chief of Police Lieutenant Colonel Don Disquilidios ang ina nga siyempre report man sang taga PDEA lakip sa mga barangay kagin kilala nga drug cleared na gid barangay Balusbos, barangay Cubay Sur, Nasog kag Nabaoy, Napaan, Mutag kag barangay Sambiray, Banwasang Malay. Drug cleared ni na based man sa monitoring sang nagligad pa to nga year 2017 hasta Oktubre 5, 2020. No? So ang ina nga mga mga monitoring sa taga PDEA do nga may mga yara nga naga kanabo no nga mga drug by bust operation kung kisa sa isla sang Boracay paden gapon yung ginatutukan nina sang taga PDEA Malay PNP no kay balaman naton sa sulod sa isa kadlaw sari-sari gatos-gatos ang nagatabok sa may isla sang Boracay so hindi na
sayuran kung ang tanan bisita gid man or basi kung nagapakuno-kuno lang nga bisita tapos may dala galito nga illegal nga droga. Pwede nila ginamonitor sa ngaton man nga mga otoridad, although nga may mga muna no kapin sa 14 ka mga barangay ang gindeklara nga drug cleared base man sa pag-usisa sang taga PDEA or Philippine Drug Enforcement Agency. Pag-uwa sang PDEA Region 6 ang Aklan nagapanguna no sa iba pa nga mga probinsya, rank 1 sa Western Visayas pag-abot sa barangay drug clearing operation. Sa amon pagidugang diri nga mga balita sa amon sa probinsya sang Aklan, may mga banwa kami dire nga nagakabudlay no pag-abot sa vaccination bla kay damo still ang tinaw ang wala makapabakuna sa first booster shot no. So hasta lang sa first dose, second dose ang iban kag balaman naton election campaign period sa natapos ang ining eleksyon daw ibagid ang ginakasakuan sa mga klanon ti muna nagapanawagan na subong ang Provincial Health Office nga kung sino pa diri sa amon sa Aklan ang wala maka-receive sang first dose kag muna wala makapabakuna sang booster shot magpabakuna na no para at least maghulag-hulag man kay tuman kataas or kadamo nga maklanon ang wala pagid makapa booster dire. Kaya ang iban siling sang iban rason sang iban based man sa pag-usisa nila kay nag-usisa Provincial Health Office ang rason sang iban why man sila nagka-COVID taman ang kunang first dose kag second dose. Amo ni so far mga nagapuna namon diri nga mga balita diri samon sa Banwa sang Kalibo, Banwa sang Malay kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombolense. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Mag-aapilar ang Iloilo Business Club sa National Wages and Productivity Commission tuhoy sa sining pagpasaka sa minimum wage sang mga mamumugon sa Western Visayas. Ti atuman ini kuno kabudlay sa mga magagmay nga mga negosyante ilabi na gid sa dari samon sa syudad sang Iloilo nga tuman kadako nga pagpasaka sa sweldo sang mga mamumugon. Mabudlay ini kuno sa mga negosyante ang ining pagpasaka sa sweldo bangod sa epekto sang pandemya kag kamahal sang gatong subong ya nga tuig. Di magluwas sa pandemya wala man makaluwas ang syudad kag probinsya sang Iloilo sa nag-igo nga kalamidad kaangay abi sang bagyo nga ti halos nakaapekto sa business sector. Dugang padariya sa Iloilo Business Club nagapreparar man sila nga mga negosyante nga mag-apilar sa NWPC agod mapabutyag man niya ang ilaya nga sentimiento. Sa iban pa nga balita, makigsapol naman diri ang alkalde sang syudad sang Iloilo sa katapos sa mga negosyante agod istoryahan ang ining tuhoy sa gyapon sa minimum wage increase sa Western Visayas. Ginpahayag dari ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nga nakalabot niya sa iyang reklamo sa mga negosyante nga nagapanghakroy tungod man sa tuman kataas nga pagsaka sang sweldo sang mga mamumugon. Tiluyag dari sang alkalde nga mahibaluan ang pahayag man ang sentimiento sa mga negosyante nga nagareklamo. Kagluyag man niya nga mahibaluan sang tulid kung ano'y kaapektado ang mga negosyante sa pagsaka sang minimum wage. Sa pihak pa namon dari nga mga balita nagmatumato o kung magamatumato na lang ya ang Iloilo City Government sa pagbakal sang alcohol breath analyzers agod nga ti makabulig nga mapatuman sang husto ang traffic laws sa syudad sang Iloilo. Sunod dari sa Public Safety and Transportation Management Office naga-canvas na sila subong para sa sininga device kag nakaistorya naman sa Land Transportation Office o kung LTO agod nga maka-procure sini nga equipment. Magluwas dari may speed gun man kag sound meter nga ginagamit ang PSTMO dari sa amon kag nakaschedule man ang PSTMO personnel agod nga ma-renew o kung ma-deputize liwat sa paggamit sang breath analyzer. Ginkumpirma man dari sa PSTMO sugod-subong nga semana gininstruktuhan liwat ang operasyon batok dari sa mga motorista nga nagagamit sang modified mufflers, mga naga-overspeed kag iban pagid nga naga-committer sa traffic violations sa syudad sang Iloilo.
di 36 diri ang na-record sa nagligad nga adlaw ang ginesuhan sa citation ticket bangod ya sa paggamit sa magahod nga tambutso madasig nga pagpadalagan kag pag-drive apisar hindi rehistrado o kon hindi ya lisensyado. Di sa amon dari Bombo Radio Western Visayas, amon na gani nagamatumato na lang ang syudad sa pagbakal sa alcohol breath analyzer kay kun hulaton mo lang niyang LTO base maabtan lang gid kita sini sa siyam-siyam do hindi gini mapatuman Bombo Bombo Radio Bacolod. Amugid, Bombolinsi, no? Do, ti Mayo man gani nga nagamatomato kamo dira. Di kay Mayo man dira gani sa inyo, kahit hindi bala padayon lang ang administrasyon. Tingamon diri, tanawon pa namon eh. Kaya syempre, outgoing ang administration ni Mayor Bing, may incoming kami nga administration ni Mayor-elect Albi Benitez, kung magmatomato maningamon sa nga city government, kay tikon, pag-amo sinang pagkahimtang Bombolinsi, basi pa malang magmatomato man kay tod na kung hulaton tang LTO ti maabdan ta samsam basi Bombolinsi. Amugit ti perme lang man pasalig mayara na ni sila sa alcohol breath analyzer ambot basi gina-display lang na daya sa may bahin sang Land Transportation Office. Ambot anhonan nila dira basi ipastan bayon lang siguro anay kag tali lang kita nga magtali sa mga aksidente diri sa Dalanon, Bomborita. May na ang masubokon, hulaton pa bala Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, kung saan man sa ini mag-apot or ipatuman na dabi, no? Ini nga pag-check ya, pinagi sa breath analyzer sang aton nga LTO. Kag maayo kung tani, no? Ini nga tikang nga pang-check ya ron, ini nga device man ini, agud nga mabalaan na dayon, kay man dako nga factor ang nagakainabo sa karong aksidente sa Dalanon, mga yara sa impluwensya sa magkahulubog nga ilimnon. Kay nagapatigi kita Bombo Radio Western Visayas nga kun ipatuman ini mabuhin-buhinan gid ni ang aksidente sa Dalanon nga tugas sang makahulubog nga ilimnon Bombolinsi. Amogit insakto gid dira Bomborita ket hindi man lipod sa ihibalo sang tanan nga isa sa mga rason kung nga may aksidente amo bangod ya sa mga haslo nga mga drivers nga tibisan hubog na bisan yara na ya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon ma-drive pagidya sa gihapon. Ti bisan niya nga mabaho na siya sang ilimnon kinahanglan na ya sa gihapon sa ebidensya ti hindi man na ya pwede nga ti akupon mo lang to yang hangin sa bibig ya kag ipoto sa plastic. Kundi kinahanglan gid ya ang alcohol breath analyzer para kung magpositibo gani siya sa makahulubog nga ilimnon kundi diretso dakop kag may ebidensya Bombo Leonard. Tinsakto gid dira Bombolinsi, no? Kay balaan man naton diri sa bilog nga Western Visayas, sandigman sa mga data, no? Dira man masayra naton nga dako gid man nya porsentos ang rason niya kunya may ara nga nagaluntad nga may vehicular accident kag muna gani sakit pa kung kisa patay gid kag kung kisa may mga nadadamay kay man ang driver hilong muna no nga nagaluntad ang pipila ka mga aksidente. Ti dapat dati pa ina kay man damo man kwartang taga LTO, di ba? So dapat maka-provide na sila diri sa aton sa Western Visayas, every provinces dapat may muna alcohol breath analyzer kag mag-checkpoint dapat gamiton ina kay compliance labi kung kisa ang taga LTO mo maplastar sang checkpoint tapos kung may ara nga manadakpan wala sang lisensya nga driver, wala sang helmet amo sina tidakpan kag impound tapos kuhaon malang tong hapos malang kuhaon Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas kay kung kuhaon malang motor to kuhaon sang persona nga may ara nga driver's license at kuha naman dayon ti daw way man pulos ang muna nga checkpoint dayon kung isipon pero dapat gid nga mag-provide sila sa muna alcohol breath analyzer para at least ma-minimize ang posible nga maguluntad nga aksidente Bombolinsi. Tiya mo gid iti sa LTO dira kabay pa nga gamito ni nila amat-amat ang ining alcohol breath analyzer. Pwede ipahayag nila do i-verify or testingan pa na kuno ang breath analyzer. Ti anugig nga testingan na isagig katuig. Pwede base maguba malang na daraya sa tago-tago nila sa ilaya nga opisina. Sige lang ala na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madam. Okay, sige. Salamat gid. Bombo Radio Western Visayas. Suway naman kita ya mga kabe naman nabilin nga tiyempo standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition may kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde
40 seconds. Sige hapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Spain Standard Time, 1 minuto na nakalipas sa takla 6 sa aga. Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes petsa 20 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Makabombo una kita sa aton sini nga mga headlines. Sa balita lokal Negrense boxer Rogen Ladon sulod sa gold medal round matapos magdaog sa semifinal match sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Bakulod ng athlete niya si Bernalyn Bihoy, napilitan niya mag-withdraw sa duha ka individual sports sa SEA Games bangod sa injury. Samtang honoraria naman sa mga miyembro sa Electoral Board sa Bacolod ginsugura na panagtag kahapon. Siyam sa 11 katapasero nga naigos ang kilat sa syudad sang Bago nakagwa na sa ospital. Sa balita National Commission on Elections, naglaom nga maproklamar ang mga winning party list groups sa 2022 elections
sa Mayo 25. Presidente Rodrigo Duterte nag-joke nga tubtub na lamang ini sa pagtulok sa mga babayi. Samtang Commission on Human Rights wala na sa nabilin nga commissioner matapos mag-expire ang ila termino sa Mayo 5. Isa kagatos ka mga balay gintupok sang kalayo sa Baseco Compound sa Manila kagabi. Balita International, US President Joe Biden nag-welcome sa mga pinuno sang Finland kag Sweden sa pagsulod sa NATO. Russian nga soldado nag-plead guilty sa pagpatay sa isa ka Ukrainian civilian. Balita sa negosyo, wage increase sa Western Visayas iga-publish na subong ngadlaw. Sa balita sa hinampa ang Philippine men's basketball team daog batok sa Vietnam sa SEA Games. Pilipinas nahulog sa ikalima nga pwesto sa medal standing nga may 39 ka gold medals. Sa balita sa entertainment, mag-ululutod nga Robredo, wala nakapugo nga mangin fangirls matapos makitaan sang personal si Taylor Swift. Balitang espesyal COVID-19 relief funds nga para kuntani sa isa ka banwa sa Japan, aksidente nga napadala sa isa ka persona, kwarta nga kapin 20 milyones pesos na ubos sa panahon. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takla las 6 mga kabombo. Kamuya to aton si mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang mga balita. Upon sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton sining detalye sa mga balita lokal. Mag-advance sa ilatag sa tagsa ka gold medal rounds ang mga Filipino boxers nga sanday Yumer Felix Marshall kag tumandok sa Negrense o kon ang tumandok sang Negros nga si Negrense boxer Rogen Ladon nga tumandok naman sa Bago City, samtang ang kasimanwa sini nga si James Palikte kag boxers nga sanday Jose Gabuco kag Riza Pasut ang napierde sa semifinal sang 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam kagabi, Mayo 19 sa Bac Ninh Gymnasium. Gilutos ni Marshall si Pirapat Yasong Nuin sang Thailand sa men's middleweight, samtang nakuha naman nila doon ang kadalagan matapos nila lutos ang Thai opponent kasi Thanarat Saingfet sa score nga 4-1 sa men's flyweight category. Si Marshall kag Ladon lunsay sigurado na nga may silver medal. Ang naglaong pa nga makakuha sang gold kag madepensa na ila sini tagsa-tagsa ka mga SEA Games title. Gindomina naman ni Marshall si Yasong Noin sa una pa lamang nga round kag nagpaulan sang body shots agud nga patras ang Thai boxer. Nangin mahinay naman ang panugod nila doon apang nangin agresibo sa ikaduwa kag tatlo nga round, rason kung nga ang nalutos sini si Saingfet sa iya counter punches ka mga atake. Samtang si Palikte naman nga mo ang reigning light welterweight regional champion, ang wala pa nakapangaman sa third round kadungan sa pag-abanse sang kontra sini nga si Farhan Papindang sang pungsod Indonesia ka nakuha ang kadalagaan sa score nga 4-1. Nagpaula naman sa makusong nga kombinasyon sang punches ining si Papindang sa bilog nga third round sang nangin stagnant kag inactive si Palikte. Nalutos man si Gabuco sa score nga 3-2 sa kamot naman ni Chot Chapata Raksat sa third round. Ang Filipino boxer ang nakakuha sang gold medal sa light flyweight division sang tuig 2019 edisyon sang SEA Games ang ginhiwat naman sa Pilipinas. Si Pasuit naman nga 2019 SEA Games lightweight silver medalist ang hindi maka-asinta sang Mayo sa iya sini nga kontra nga mas mataas sa iya si Vong TV sa Vietnam sa 54 to 57 kilograms nga class. Sigurado naman ang bronze medals nanday Palikte, Gabuco kag Pasit. Si Marshall ang magakompete para sa gold sa Domingo, Mayo 22 batok kay Delio Anzagiki o kon Delio Muzino sang Timor Leste o kon East Timor. Samtang pagdepensa naman nila doon ay titulo batok kay Tao Tran Van sang Vietnam. Tanan nga siyam ka mga Filipino boxers nga gipadala sa Vietnam magapauli na nga may medalya kung sa din sanday Nesty Peticio, Ian Clark Bautista, Irish Magno kag Marjon Pinar ang sigurado naman sa bronze medals.
Samtang duha ka mga individual sports ang ginbuyan sa Bacolenia athlete nga si Bernalyn Bihoy bangod sa iya nga ginasuperar nga injury kag gin-prioritize ang paghampang sa women's 4x100 meter relay sa 31st Southeast Asian Games 2021 kung sa diin sila ang nakaangkon sang bronze medal. Ang 21 anyos nga atleta ang tumandok sa Fortune Town Barangay Estefania, Bacolod City. Sa exclusive interview sa Bombo Radio Bacolod ginpakigbahin sini ngang target nila umukuntani ang makakuha sang silver medal apang sila ang nagpangatlo batok sa Vietnam nga nakakuha sang gold medal kag ang Thailand naman ang nagdaog sang silver medal. Ang mga atleta nga kabahin sa relay ang ginalakipanan day Robin Brown, Bernalyn Bihoy, Giselle Lumapas kag Maureen Rivers. Nangindako naman nga ang distansya sang nagdaog sang Bulawan apang halos dikit lang ang Pilipinas kag ang Thailand. Suno kay Bihoy, antes pa man ang hampang may injury na ini sa hamstring sa nawalang abahin sang tiil o kon makaduha ka beses nga nagpitik ang iya nga pusug-pusugan kag nagdangat sa 6 kaadlaw ang recovery. Sa tion sang kompetisyon nakahampang pa ini sa 4x400 meter mixed relay kung sa diin nasungkit man sa mga ini ang bronze medal kag kaupod sini sanday Joy Misikita, Giselle Lumapas kag Edgardo Alihan Jr. Payag ni Bihoy nga wala pa ini nakabatyag sang pagsakit sang tiil sa una nga pagdalagan sa mixed relay bangod sa adrenaline apang nabatyagan na ini na sini ang pagsakit sang tiil matapos ang hampang. Bangod sa ginbatsyag, ginhingyo sini sa ilang nga mga coach nga hindi na lang ini maghampang sa iya duha ka individual sports nga ginalakipan sang 400 meter hurdles kag 800 meter run. Bangod kun hampangan niya ang mga ini, wala na siya sang ikasara nga maghampang sa women's relay kung sa diin nakita sini nga mas may tsansa nga sila ang makaangkon sang medalya. Suno kay Bihoy sa women's relay, nagakabatyagan na sini ang sakit sa iyang pusug-pusugan samtang nagadalagan kaya ang ginapinsar na lang sini nga bisan ano ang matabo iya malabot ang finish line. Patag sini nga wala sa schedule sang hampang sini ang women's relay sang yara pa lang sa Pilipinas ag dito na sa Vietnam na desisyonan nga siya ang i-line up. Si Bihoy ang pinakabata sa ilang nga team. Ini ang kaduhan na nga beses nga siya naghampang sa SEA Games bangod kabahin man ini sa 2019 Southeast Asian Games sa ginpatigayon sa Pilipinas. Medyo malayo lang kami dun sa Vietnam. Sa silver medalist, which is the Thailand, close lang po talaga. Second run lang kasi ako. For the last 100 IP, nakaramdam na po ako ng pain sa hamstring ko. Injury ko talaga po to. Tinitink ko na lang talaga na huwag ko i-stop to kasi pag i-stop ko to, wala po talaga kami. Sayang lang po talaga. Sabi ko, tapusin ko lang, bahala na kasi last event ko na lang naman. Doon na lang talaga, bahala na magka-injured ako sa finish line sa matapos ko lang siya. Ang kabayan sa pagpayag ni Filipina athlete Bernalyn Bihoy. Samtang dako naman ang pagpasalamat sa Philippine athlete nga si Bernalyn Bihoy matapos nga makadaog sa duha ka bronze medal sa 4x400 meters mixed relays kag women's 4x100 meters relay sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ginpasalamatan sini ang Ginoo kasubong niya sini pamilya, coaches kay iban pa nga nagsuporta sa iya sa paghampang sa SEA Games. Ang 21 anyos na si Bihoy ang tumandok sang Fortune Town, Barangay Estefania, sa syudad sa Bacolod. Siya ang nag-umpisa sa athletics sa grade 6 sa Estefania Elementary School, samtang nag-focus sini sa sports sang siya ang grade 8 na sa Ramonito Maravilla National High School sa nasambit man nga barangay kung sa din siya ang nakampang sa palarong pambansa. Siya ang nakaangko naman sa una nga medalya sa palarong pambansa sa tuig 2015 kung sa din siya ang naging bronze medalist. Sa ulihi sini nga nabaton nga Bulawan ang medalya ang iya nakuha sang siya ang grade 12 na kung sa diin nangin most valuable player pa o kon MVP ini sa palarong pambansa sa Tagum City sa Davao del Norte. Siya ang sa karon third year college na sa De La Salle University, Manila kag siya ang nakakuha o kung nagakuha sang kurso nga sports studies. Payag ni Bihoy nga importante ang time management bila isa ka student athlete kag hindi mapos ang pagbalanse sang oras sa sports kag sa academics. Bago din siya ang nangin scholar sa De La Salle University. Sa apang sunod sa iya, kinahanglan ini nga pareho nga mapasad bangod diri nakasanding iya sini nga scholarship. Adugang pa sini nga nahimo niya ini nga masarangan bangod siya ang may mga ginplastar nga goals sa sports subong man sa academics nga amo ang naga-motivate sa iya. Dako ang pagpasalamat sini sa mga nagpati sa iya ikasarang.
Important thing po talaga is time management po as being a student athlete. It's not easy na i-balance mo yon at the same time sports then academics. Kailangan mo talaga lahat mapasa yun since scholarship mo kasi yun. Thankful din naman ako and grateful kasi makaya ko siya i-balance since may goal ako sa life ko so need ko talaga sila i-balance dalawa. Lahat po ng tinatahak ko, may goal po ako lagi. Ang dugang pagpahayag ni Bernalyn Bihoy sa piyakabahing ginapabugal man ni Coach Adi Arca, ang coach ni Bihoy sa Bacolod, nga dako na analabot sang atleta. Pahayag sini nga wala gid naguntad ang komunikasyon nila sang atleta nga isa na subong ka national athlete bisan yara na ini sa national team. Aminado ini nga mabudlay para sa kay Bihoy ang mag-training sa iya lang kaugalingon karon nga yara na ini sa national team hindi kaangay sa diri sa lokal kung sa diin ini ang kaangay nga ila nga ginahungitan bilang ila sa ginakabig nga baby. Sang nakaibalo siya nga may injury si Bihoy, positibo ini nga masarangan sang atleta bangod kilala na ini bilang fighter. Panumdom sini kay Bihoy nga hindi magdako ang ulo bisan ano pa ang malabot katagan sang prioridad ang iya sini nga pag-eskwela. Payag pa ni Coach Adi nga tuman ka lamharon ang atleta apang madamo na ini sa experience gani dapat na lamang ini nga maglikaw sa injury. Nasabi niya na injury siya, pero I know from the start that Berna is a fighter. Kahit alam ko na ano kakayanin niya talaga for the Team Philippines. So ang message ko sa kanya is wag lang lalaki ang ulo, prioritize talaga ang pag-aaral. And then of course, magpasalamat sa Panginoon and sa mga taong sumusuporta. Especially sa mga taong naging instrumento ni God na mag-guide sa kanya, sa mga coaches niya dyan and sa family niya. Be an inspiration to our aspiring athletes. Ang kamay sa pagpahayag ni Coach Adi Arca, coach ni Bernalyn Bihoy, diri sa syudad sa Bacolod. Natala na subong nga adlaw ang hampang sang Olympian gold medalist nga si Heidelin Diaz para sa weightlifting competition sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Apang ginalantaw na nga magainit ang hampang sini batok sa Thailand. Suno kay samahan ng mga weightlifter sa Pilipinas, President former Congressman Monico Nux Puentevilla. Ang Philippine weightlifting nga nakaangko na sang isa ka bronze medal sa unang nga adlaw sang tournament nga nakuha ni Rose G. Ramos sa women's 49 caliber kilogram category. Patag siningan apat ka adlaw ang gintalana para sa weightlifting competition kag subong nga adlaw naman magahampang si Heidelin Diaz sa launa sang udto sa Pilipinas. Ginpangabay sini nga makaangkon sang bulawan nga medalya ang atleta. Kasubong man ang duha pa ka weightlifter sang Pilipinas nga magahampang man kasunod sa iya nga sanday Elrin Ando sang Cebu kag Vanessa Sarno sang Bohol. Suno kay Puentevilla, ang diferensya sa Indonesia, Malaysia kag Pilipinas ang halos tag isa lang ka gold medal. Ganit ako ang nga butang kung makadugang sini ang Philippine athletes. Siya ang may dalas nga 13 tanan ka mga atleta kag apat ka coaches. Ginakalipay man ni Puentevilla nga maayo ang pag-amuma sa mga atleta sa Vietnam. Sunod diri sa manginhampang ni Diaz hindi man ini makakumpiyansa. Tungod ginaaligar sini nga may pagkadaya ang Thailand. Dugang pa sini nga target sa nasabit nga pungsod nga pabagsako ng Pilipinas. Gindumduman sini nga sadto ang Thailand bangod sa ginban sadto ang Thailand bangod sa paggamit sang droga sang ilang mga atleta. Dugang pa sini ginpanghampang ginpahampang sang pungsod ang mga transgender nga anay lalaki sa women's competition sang weightlifting. Bangod sini plano ni Puentevilla nga sa ingla conference sa International Weightlifting Federation sa Europe sa masunod nga bulan, iyaman nga bueltadahan ang Thailand. Ginalauman na sini ang mangin malapuyot nga hampang subong nga adlaw bangod ang makasumpong ni Diaz nga atleta sa Thailand ang anay na kontra naman sini kung sa din na pierde ang Filipina gold medalist. Apang ante sini nalutos naman ni Diaz sadto ang atleta sang Thailand. Pahayag ni Puentevilla nga makabig grudge fight ang hampang sang duha kay dapat nga bantayan bangod nakita na sini nga handom sang Thailand nga mahuy-an ang Pilipinas. Confident naman ini sa ikasarang ni Diaz kag ini ang magadaog sang bulawan nga medalya. Magandang laban ng taga-Thailand. Nakalaban niya na ito noon. Between our natalo siya. Ito. Kalaban ng taga-Thailand. Nakalaban niya na ito noon at natalo siya dito. At tinalo niya rin ito. I-cover niya ito kasi magandang laban ito. Kasi alam ko gusto ng Thailand talunin talaga si Heidelin para mapahiya ang gold medalist sa Olympics. Pero confident ako na mananalo siya dito dahil very confident siya. So palagay ko mananalo siya pero walang hiya itong Thailand. Hindi ito malinis maglaro.
Ang kabayan sa pagpayag ni samahan ng mga weightlifter sa Pilipinas, President former Congressman Monico Nukes Pontevilla. Samtang dugang balita ginpadagan kahapon ang unang adlaw sang distribusyon sang mga honoraria sa mga manunudlo nga nagserbe sa May 9, 2022 elections. Kahapon, ang mga manunudlo nga nagpulaw sa paghumaan sa eleksyon sa nakaligan nga Mayo 9 ang nagpila sa gwa sa Bacolod City Commission on Elections sa COMELEC Office agon nga batunon ang honoraria nga kabaylo sa ila sini nga kakapoy. Sunod sa kay Giovanni Heneta, nagserbe bilang chairman sa Board of Election Inspector o kon BEI sa Graciano Lopez Haina Elementary School. Ang nahatag palang kahapon amo ang honoraria sa mga electoral boards kag support staff. Ang mga Department of Education Supervisor Official kag DESO, Medical kag DESO support staff ang wala pa nakabaton sa ila sini nga honoraria. Ginalantaw naman ni Hinita nga ginaseparar sa linlain nga schedule ang pag-release ng honoraria agon nga malikawan ang pagginutok sa COMELEC Office. Nakadepende naman sunod diri ang schedule sa kada eskwelahan na ginhimo nga mga polling places. Ginalantaw man sini nga halos tanan nga public school teachers ang nagserbe gani nagadangat sa linibo ka mga manunudlo ang paghatagan sa honoraria. Hindi naman palareho ang balor nga mabaton sa mga nagserbe sa eleksyon kaangay sa iya bilang chairman sang BEI nga subject sa 10,000 pesos nga honorarium. Apang bangod ini ang may 20% pa nga tax, gani 8,000 pesos na lang ang mapauli sini. Samtang mga electoral board members naman ang subject sa 9,000 pesos nga honoraria. Sunod sa kay Hinit, wala na sang control ang COMELEC sa pagbuhin sang tax sa ila nga honoraria, bangod ini ang santo sa layi kag mandato naman sa bahin sa Bureau of Internal Revenue o kon BIR. Patag naman sini nga dako ang nagakabaton sang chairman bangod nga mas dako ang ila sini nga responsibilidad kung sa din ila nasakupan ng tanan nga voting precincts sa bulutuan. Adugang pa sini nga kung dako ang responsibilidad sa tatlo ka mga electoral boards, mas dako na gid ang responsibilidad sa bahin sa ginatawag chairman. Magluwas sa pag-manage sa holding areas kag precinct areas, may mga nagkaproblema man sa transmission apang hindi ang nahimo man nga o kung ini ang nahimo man nga masulbar. Si Henit ang nagserbe sa halos tanan na nga eleksyon, humalinsang siya ang nagtulo sa sulod sang 22 na katuig. Na-discharge na sa ospital ang siyam gikan sa 11 ka mga laborer nga naigos ang kilat sa Puro Concordia, Barangay Maaw, Bago City, Negros Occidental sang Martes. Suno kay Police Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief sa Bago City Police Station, may duwa pa nga nagapabilin nga naga-recover sa ospital. Madumduman niya ang 11 ang lunsay mga tapasero sang tubo kag nagpasilong lang sa idalam sang truck bangod sa pag-ulan apang ang mga ini ang wala makaluwas sa kilat. Sila ang ginalakipanan day Herson Subong, 32 anyos, JR Blanca, 31 anyos, Susano Rujo, 30 anyos, Reggie Subong, 21 anyos, Leonard Luadro, 20 anyos, Rodrigo Vallota, 36 anyos, Rome Diquilla, 42 anyos, Melody Huxon, 33 anyos, Angelito Tamayo Jr., 38 anyos, Danny Boy Alvarez, 29 anyos, kag Carlo Pilarta, 30 anyos. Suno kay Haro si Herson Subong. Ang nanging kritikal ang kaimtangan ng yara na sa karon sa establing nga kondisyon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Samtang si Carlo Pilarta ang nagapabilin man sa naka-confine kag ginapanlagan sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital sa Silay City. Patag ni Haro nga napulo lang ang una nila nga record sa mga biktima bangod ang isa sa mga ini ang nahimo pa nga magpauli sa iya nga balay. Apang sangyara na sa ilang nga puluyan ini ang may ginbatyag sa iya nga lawas. Ganit nagdesisyon ini nga magsunod sa Bago City Hospital kung sa diin ginpangdala ang mga biktima. May struggling na lot na victim dito nga uli na lang din transport sa dala sa hospital kay sa permiro nga wala na sa madala tungod sa uli kami sa ilang nga balay. Gali kay pagkabot sa ilang nga balay dito na dakyag sa balay may nabatyagan ka nga din namin. Iya ko na sa lawas sa mga nagpadulong man sa may bago. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Joseph Haro, ang Deputy Chief sa Bago City Police Station. Samtang sa arong kinapusan nga balita lokal, mas sobra 400,000 pesos nga balor sa illegal nga droga
ang nakonfiska sa isa ka 48 anyos nga lalaki sa drug bypass operation ang ipalagayan sa City Drug Enforcement Unit o CDU sa may Purok Gabi, Barangay 4, dili sa syudad sa Bacolod. Sa interview siyang Bombo Radyo kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato, ginkilala ang subject person kay Eric Mugdan, 48 anyos, residente sa nasamit nga lugar kay isa ka high value individual. Sunod sa kay Mugato, nagaserbi lamang si Mugdan nga runner, kamayara ginini sang boss nga amo ang nagasugo sa iya nga magdulong sa illegal nga druga. Nakuha sa iya sini pag-inakop ang kapin 63 gramos sang suspected shabu. Ini ang ma-estimated market value nga 428,400 pesos. Sa karon nakahunong na ang suspetsado kag magapatubang sang kaso paglapas sa Republic Act 9165 kun ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang atong subject diri mo si Eric Mugdan, si Baldomer, 48 anyos, single kag residente sang Purok Gabi, Barangay 4, Bacolod City. Ang atong na-confiscate diri more or less 63 grams, may standard drug price nga 428,400 pesos. Ang kabay naman sa pagpayag ni CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Amoyad to ang mga kaundan sa ato nagapaunang nga mga balita. Dugang pagin nga mga balita. Labiligid balita, national, international, kang iban pa nga mga mainit-init kanilalagko nga mga balita aton panumbalikan. Ang mga detalye sini pagkatapos gid lamang sa pila ka mga panumdom. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa ato. Spain Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Ginalauman sa Commission on Elections sa COMELEC nga maproklamar ang mga winning party list groups sa 2022 elections sa Mayo 25. Sunod sa kay Acting COMELEC Spokesperson Director John Rex Laudianco, ang nasambit nga timeline ang bangon nga pending pa sa karon ang May 24 special election sa Lanao del Sur kag wala pa na transmit ang resulta sang 1,191 ka mga local absentee votes nagikan sa Shanghai, China. Sunod sa kay Laudianco, ang 650,000 votes nagikan sa Lanao del Sur kag 1,191 nagikan naman sa Shanghai. Ang makaapekto sa computation kag standing sa party list groups gani nagdesisyon ang poll body nga hindi pagdayunon ang proklamasyon nga una naman ang gintalana kahapon. Kampati naman ini nga ang 1,191 nga boto nagikan sa Shanghai ang hindi makaapekto sa final results gani makapadayon sila sa proclamation sa Mayo 25 kung matapos na ang special election sa Lanao del Sur sa Mayo 24. Sa idalom sa party list law ay isa ka partido nga makakuha sang hindi magdugwo 2% sa kabugusan nga numero sang boto sa party list race ang entitled sa isa ka pwesto sa House of Representatives. Ang magalapaw naman sa 2% threshold ang entitled sa dugang nga seats proportionate sa numero sang boto apang ang kabugusan nga numero sang seats sang kada party list group ang hindi dapat nga maglapaw sa 3. Ang mga wala naman nakalabot sang 2% requirement ang maka-secure sa gyapon sang seat sa House of Representatives bangod gina-require sa lagi nga 20% sa miyembro sang Kamara ang magagikan sa party list ranks. Sunod sa kay Laudianco, 63 ang 20% sa mga miyembro sang Kamara. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga maapresyar na lamang sini ang mga kababainhan paagi sa pagtulok sa ila samtang nagahilapit ang pagtakop sa iyang termino sa Hunyo 30. Ginpahayag ni Duterte nga wala na ini maayo sang may mahimo bangod tuman na siya katigulang. Sa isa ka speech sa tubang sang Philippine Postal Office, ginpahayag sini nga ang iya na lang trabaho amo ang magtulok sa mga matahom mga babayi kag kontento na siya sa pagtulok lamang. Gindugang man sini nga wala na nagapang abda kag tubtob lamang ini sa tulok bangod siya ang tigulang na. Ginpasalamatan sang presidente ang Ginoo sa paghatag sa iya sang malawig nga kabuhi agud nga iya ma-enjoy ang mahimo sa mga electronics e gadgets apang aminado ini nga tuman na siya katigulang agud mapuslan ng mga ini. Sunod kay Duterte, ignorante ini sa nasambit nga mga butang hag hindi siya makagamit sang cellphone nga digital. Gindugang man sini nga Nokia lamang ang iya ginagamit kag ginapraktisan. Sunod pa diri ang iya nga panghuna-huna sa karon ang hindi na makabaton sang bag-o nga mga pagtuon. Ang trabaho ko na lang ngayon, magtingin ng magandang babae. Okay na ako. Tingin lang. Hindi ako nag-abdak, hindi ako basta tingin lang kasi matandaan. Itong aking, hindi na ito digital. Yung luma, yung gano'n, analog ako, I belong to the analog generation. Pagka ganyan ka, talagang matanda ka na. Ang kabayan sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Wala na sa may nabilin nga commissioner ang Commission on Human Rights matapos na nag-expire ang termino sa tanan nga commissioner sini sang Mayo 5.
Lunsay natapos na sa Chairperson Lea Tanodra Armamento. Ang commissioners nga sa Karen Lucia S. Gomez Dampit, Gwen Pimentel Gana, kag Roberto Eugenio Cadiz ang ila sining nga mga termino. Madugay naman nga bakante ang pwesto sa ikaapat nga commissioner matapos na nagbulo si Armamento sang Pebrero bilang chairperson kasunod sa kamatayon naman ni CHR Chairman Chito Gascon sa Oktubre 2021. Ang nabilin na lamang amo si CHR Executive Director Jacqueline De Guia agud nga magbantay sa constitutional body nga natalana nga magcheckar sa mga human rights violations sa bilog nga pungsod. Sunod sa kay De Guia, nagapadayon ng trabaho sa CHR kag sila amo ang mga rank and file. Nakaibalo sila sa ilang mandato santo naman sa 1987 Constitution kag nagapabilin sila nga tampad diri. Sunod sa iya, temporaryo siya nga magaserbe nga caretaker tubtob nga mayara na sa bago nga set sang appointments kag ila ginahulat ang anom ka mga commissioners nga maga-assume sa ila 7 ka tuig nga termino. Ang pagtukod naman sa CHR ginmando sa idalom sa 1987 Constitution kag ini ang gilakipan sa isa ka chairperson kag 4 ka mga commissioners nga ang papel amo ang mag-imbestigar sa tanan nga sa isang violasyon sa tawhanon nga kinamatarong may kamtanan sa civil and political rights. Kag sa ato ng katapusan nga balita nasyonal, nagdangat sa Fort Alarm ang sunog nga nagluntad sa isa ka residential area sa Baseco compound sa Port Area, Manila kagabi. Sunod sa Bureau of Fire Protection National Capital Region o BFP-NCR, nagluntad ang sunog sa Block 17 sa Baseco compound kag nagdangat sa alarm sa Fort Alarm alas 7:40 sang gabi kag ginpasaka sa second alarm pagka alas 7:56. Sunod ka sa BFP ginpasaka ini sa third alarm alas 8:25 sang gabi kag nag-escalate sa fourth alarm alas 8:31. Gindeklara naman nga under control ang sunog alas 9:36 sang gabi kag fire out alas 12:02 sang kagahon. Una na nga nagdeklara ang Philippine Coast Guard akong PCG sang no sail zone sa port area. Ang kalayo ang nagtupok sa kapin isa ka gatos ka mga panimalay nga himo sa light materials kag 300 ka mga pamilya nga nagapuyo sa area ang apektado. Ang halit sang sunog ang ginabanta nagadangat sa 1 million pesos. Gindala naman sa Baseco Evacuation Center ang mga evacuees. Kagabi nagpost sa incumbent Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa Facebook agud ipahibalo sa iya mga constituents nga ang insidente kag nagpasalig nga magabulig ang local government sang Manila sa mga naapektuhan sang sunog. Sa karon wala natungod ang mga otoridad ang gintunaan sang kalayo. 35 minutos na nakalipas sa takda las 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye sa aton nagapanguna nga mga balita international. Gin-welcome ni US President Joe Biden ang mga pinuno sang Finland kag Sweden pagi sa pagpakita sang makusog nga suporta sa ila aplikasyon sa North Atlantic Treaty Organization o kunang NATO sa tunga sa invasion sa Russia sa Ukraine. Samtang nga nagalakat sa red carpet kaupod ang Military Honor Guard, ginwelcome ni Biden sa Swedish Prime Minister Magdalena Andersson kag Finnish President Sauli Niinisto. Pila pa lamang kaadlaw matapos opisyal nga gipabutyag sa duha ka pungsod ang ila tinutuyo nga makigbahin sa US-backed alliance. Apisar nga Western ang Sweden kag Finland, nagdistansya sila sa NATO sadto bilang kabayan sa mga pulis sa kapaglikaw sa pag-akig sa Russia. Apang ila ginhimo na sabi tatikang matapos gin-invade sa Russia ang Ukraine nga wala na tigayon nga nakaentra sa bahin sang alyansa. Kahapon, makusog naman nga gisuportahan ni Biden ang pagpamiyembro sa Sweden kag Finland sa alliance nga ginakabing ang pag-atake sa isa ka miyembro nga pag-atake naman sa tanan. Sunod sa kay Biden, apisar nga ginakonsidera pa sa karon ng ila application sa NATO ang Estados Unidos sa magahimo sa matikang kaupo ng Finland kag Sweden agud nga magpabilin nga vigilante batok naman sa bisan ano nga pagpamahog sa ila seguridad kag agud nga mapunggan ang mga pagpamahog sa bahin sang agresyon. Agud nga mga miyembro sa alyansa dapat lunsay 30 ka mga miyembro sang NATO ang magpasugot sa bid sa Sweden kag Finland. When the United States was attacked and all our allies rallied to our side, the United States will never forget that, and we will never fail in our pledge to defend every single inch of NATO territory. I welcome Sweden and Finland choosing that responsibility as well. This is going to benefit all of our people. And today, President, Prime Minister, and I committed that we're going to work together to remain vigilant against the threats to our shared security and deter and confront any aggression.
ang kabahin sa pagpamulong-pulong ni US President Joe Biden. Kag sa ito na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Kiev, Ukraine. Nagplead guilty ang isa ka Russian nga soldado sa pagpatay sa isa ka Ukrainian civilian, kaya sa ginpatigayan nga 11 nga war crimes nga ginhiwa tumalin sang nagsugod ang gyera. Ang hearing nga ginpatigayan sa isa ka courtroom sa Kiev. Ang batok sa isa ka Russian serviceman nga ginaakusahan sang Kiev sa kag Western allies nga naghimo sang makasilidhi nga krimen. Ang soldado nga si Vadim Shishimarin ang ginaakusahan sa pagpatay sa isa ka 62 anyos nga lalaki sa Northeast Ukraine sa Pebrero 28, apat ka adlaw humalin sang nagsugod ang Russian invasion. Ang 21 anyos nagikan sa Siberian region nga sang Irkutsk sa Eastern Russia ang gincharge sang war crimes ug murder nga posible nga mapangatubang sang life sentence. Sangin pamangkot sa kun guilty ini sa pagpatay sa tigulang nga sibilyan. Gilay naman nga nagresponde ang soldado sang huo. Una na nga nagpahayag sa ang Kremlin nga wala ini sang impormasyon tuhoy sa kaso. Suno kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov, ang abilidad sang Moscow sa paghatag sang assistance bangod sa kakulang sa diplomatic region ang tuman kalimitado. Nagasuksok sang blue kag gray nga hoodie ang pamatanon nga soldado nga naka-shave sang buhok nga nagaduko lamang samtang ginabasa ang prosecution sa sang prosecutor ang mga charges batok sa iya. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, iga-publish na subong nga adlaw ang mga wage increase sa Western Visayas sa gini ang ginaiga patuman sa Hunyo 4, 2022. Sa interview sa Bombo Radio kay Department of Labor and Employment akong Dole 6 Regional Director Attorney Sixto Rodriguez. Subong nga adlaw ang publication sang wage increase kag 15 ka adlaw humalin subong. Ini ang maga-take effect na. Sa idalom sa wage order, ang negosyo nga may masobra na pulo ka empleyado ang magapatuman sang 55 pesos increase o kon 450 pesos daily wages. Samtang 110 pesos naman ang isa ka sa sweldo sa nagaobra sa negosyo nga may napulo ka employees panubo o kon 420 pesos na ang ilang minimum daily wage. Ang yara naman sa agriculture sector ang magapatuman sa 95 pesos wage increase. Suno kay Rodriguez, ilan na batian ang petisyon sang business sector, partikular na ang grupo sa mga employers, kag wala sila nagapamatok sa wage increase apang nagahingyo nga kung pwede i-delay ang pagpatuman sini. Suno sa iya nagahingyo ang mga employers nga hatagan sila sang tion kon sa 4th quarter na lamang i-implementara ang wage increase. Apang sunod diri, nakabato na sila sang sabat nagikan sa National Wages and Productivity Commission akon NWPC nga iga-implementar ang pagsaka sa sweldo sa Hunyo 4. You come 15 days after its publication, that will be more or less June 4. Tapos na po yung kanilang opposition na pakinggan natin sila. At least we have received mga 8 yata na motions and oppositions coming from the employers group. Ang kanilang demand lang naman, not for this time, ang kabayan sa pagpayag ni Dole 6 Regional Director Attorney Sixto Rodriguez. Samtang sa naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 42 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 67 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 68 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 97 centavos. Ang euro may baylo nga 54 pesos and 85 centavos. Sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sa 73 pesos and 16 centavos, tubtub 74 pesos and 14 centavos, ang premium nagabalor sa 73 pesos and 90 centavos, tubtub 77 pesos and 64 centavos, ang diesel nagabalor sa 74 pesos and 83 centavos, tubtub 75 pesos and 52 centavos. Samtang sa ito naman nga balita sa hinampang, nakuha sa Philippine men's basketball team ang kadalagan batok sa Vietnam sa score nga 88-60 kag mayara sa karon sa 4 wins kag 0 losses sa 31st Southeast Asian Games sa Than 3 District Sporting Hall sa Hanoi kahapon. Ginpangunahan ni Junmar Fajardo ang team sa game high 25 points kag 11 ka rebound samtang nagdugang naman sanday Lebron Lopez kag Kiefer Ravena sang 12 ka puntos. Rason kung nga nag-aagom sang nag-aamon sang Vietnam ang labing una sini nga kaperdihan sa 3 ka outings. Ang gilas nga mayara sang 14 lead sa opening period matapos nga nakapunto si Ravena apang nakuha sanday Koy Kith Dang kag Than Tan Din sang Vietnam ang back-to-back threes.
agod niya mapalapit ang punto sa 13-14. Sa second quarter, si Fajardo ang nag-take charge. Agod niya mapalapad ang gap sa 30-21. Ginbuksan sang gilas ang second half sa 6-0 start. Kaya natapos sa 15 points caution sa score nga 48-33. Sa katapusan sa third round, napalapad ni Lopez ang abanse sang Pilipinas sa 20 points sa score nga 62-42. 5 ka puntos antes matapos ang game. Nagdangat sa score nga 79-50. Ginalauman sang gilas nga makuha ang ika-14 sini nga asod-asod nga SEA Games gold kag 19th overall. Samtang sa medal standing, as of 4 AM subong nga Biyernes ang Pilipinas ang nagapanglima sa medal tally. Ang pungsod ang may 178 ka mga medalya, ang inalakipan sang 39 ka bulawan, 58 ka silver kag 81 ka gold, akon ka bronze. Nagpanguna naman ang Vietnam nga may 153 ka gold, 86 ka silver kag 84 ka bronze. Ikaduha ang Thailand nga may 62 gold, 67 silver kag 97 ka bronze. Nagpangatlo ang Singapore nga mayara sang 44 ka gold, 43 ka silver kag 55 ka bronze. Ikaapat ang Indonesia nga mayara sang 42 ka gold, 60 ka silver kag 55 ka bronze. Nagasunod sa Pilipinas ang Malaysia, Myanmar, Cambodia, Brunei, Laos kag Timor-Leste. Samtang sa aton balita sa entertainment, wala na punggan sa mag-ululutod nga Robredo ang mga fangirls matapos personal nila nga kitaan si Grammy Award-winning artist Taylor Swift sa graduation ceremonies ni Jillian sa New York University. Wala naman ginpalabay ni Vice President Leni Robredo ang moment kagin record ang iyang mga kabataan. Ang iaagot nga si Jillian ang nag-graduate with double majors in economics and mathematics. Samtang si Swift ang ginatagan sa honorary doctorate degree sa fine arts. Sa masobra 3 ka minutos nga clip, wala na pungran sa mag-ululuton nga Robredo ang ila emosyon samtang naga-cheer sa kay Swift. Sa clip makita na reaksyon ni Aika sa nagahibi si Swift samtang ginapakigbahin ang iyang mga achievements bilang isa ka artist. Si Taylor Swift ang may 11 ka mga Grammy Awards, kalakip ng 3 ka Album of the Year Awards para sa Fearless, 1989 kag Folklore. Sunod sa Vice Presidente, makita nila si Taylor Swift bilang grad speaker ay isa na sa pinaka the best nga regalo gani isang ginawarda na si Swift sang iyang honoris causa Doctor of Fine Arts degree. Nagbiya si Jillian sa bangko agud nga magtupad sa ila kagin savor ang moment. Sunod diri apisar nga malayo sila sa stage nga ginabtangan ni Robredo, maatag nila nga makitaan ang singer sa ila ginapwestuhan. Philippine Standard Time 44 minutos na nakalipas sa takla 6 sa Agama Kabombo. Kag aboyad to ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag subong nga adlaw Biyernes petsa 20 na kita karon sa bulan sang Mayo tuig 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upon naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon nini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis ipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones ang aton sininga news analysis may tigulo Party List. Halos mga party list nga napilian. Daw wala man ga representar sa mga marginalized naton nga mga kauturan. Ang nagdaog daw mga himata sang trapo nga mga politisyan nga ang poder ila lang ginabulus-bulusan nga daw mga linta nga wala sing kabulusgan. Ano gid bala ang ara sa politika? Nga grabe gid ang ila nga baka-baka. Grabe ang ginahimo nga mga promisa agud to mahaylo ang kadaman sang masa. Makita naton sa resulta sang eleksyon, political dynasty ang ara sa poder sa gyapon. Daw wala na sang oportunidad nga magaserbisyo ang iban kay halos ang mga posisyon ila na nga ginahapan. Politika sa Pilipinas daw ginahimo na nga palangabuhian kay mga himata sa posisyon nagabulos-bulos lamang. Ang iban daw hindi na matagan sang kagayunan nga ang panghimanwa ilaman masarangan. Ang ini ang panguna-una ang pananawa ng ipadala.
ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa 8 minutos ang nabilin antas ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalaga isang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes pet sa 20 sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Biyernes kalimang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupod ang inyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa magdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, Kalakipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Ginapreparar sa Bonga sang Silaya City Police Station ang kaso nga violation sang Republic Act 9165 para nga ipasaka diri sining danakpan sa bypass operation nga isa ka lalaki banwa. Kay subong padayon ni Gyapon nagkagaway man sang untat ang kampanya sa ngaton ni mga otoridad batok sa illegal drugs. Apisar pang timay ba na pamanda sila nga mga layi o may iban pamanda nga mga layi ang dapat igapatuman sa ngaton sa mga otoridad. However, bilang kabahin sa ilang law enforcement duty, amo ginanadara ang masamin ninyo mabatian ng mga kaso ang violation sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gamo ni ang ginapasaka batok sa mga madakpan nga nagabaligya sa illegal nga druga. Pila ni ka gramos ang na-confiscate sini nga ginpatigayon na sa bypass operation. Bomokala may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, so nagapatigayon sa bypass operation ang katapos sa Silay City Police Station sa Purok Riverside, Barangay Hawayan, Silay City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang kilala kay Michael Oberas sa 36 anyos, residente sa Purok Riverside, Barangay Hawayan, Silay City, Negros Occidental. Bombo Erlin, ang nakuha sa iya nga paginakop, 7 ka elongated sachet sa suspected shabu, including na diri ang buy-bust item kag nagabugat ini 7 grams kag nagabalor 47,600 pesos. Bombo Erlin, kag nakuhaan manin siya sa isa ka improvised
tutor kag mayara sang 600 pesos as a buy bus money bombolino kung gingamit nga buy bus money sa subong yara na sa kustudiya sa Silay City Police Station ang suspetsado for proper disposition bombolin. Newly identified ni na mo, Carl? Sa Bombo Arlino, a street level individual ini nga biktima suspetsado Bombo Arlino. Kanang liganda nga kagahon, I think kahapon lang to, no? Bombo Carl. Dako man ng kantidad sa illegal nga druga na recover dira sa may area sang Singkang. Yes, Bombo Arlino. So sa operation na to, no, sa katapos ang CDEU, pag nakakuha ini sila nagabalor sa 1 milyon nga illegal nga droga Bombo Arlino. So wala gid kauntat, no, ang aton sini nga mga kapulisan sa pagkandak sa buy bust operation Bombo Arlino. Okay, sige. Thank you again, Bombo Carl. Bombo Arlino na mo yung nag-report nagikan sa patrol. Ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Sa kahapon ang gina sa kagahon na sinasiling tanama sobra man na 1 million ang balor sa illegal nga druga nga na-recover sa aton nga mga otoridad dira sa may Purucan Neptune na barangay Singkang. Ang bypass operation na ginapatigayon sa mga miyembro sa City Drug Enforcement Unit sa pagpanguna ni Police Lieutenant Joven Bogato. Kudo sa ato na sa mga kapolisan na kagakabaya pang ini mga bigger pagid nga mga fishes. Ang makuha sa nga ginapatigal nga drug bypass operation because samtang mayara sa supply sa illegal nga druga nga nagasulod diri sa aton sa Pilipinas, may mga nagadulso kag hindi gini maguntat ang aton nga problema sa illegal drugs. Bisan na pag magapatigayon na dira sa Oplan na Tokhang o kon maga-surrender ang gini mga nagadulso sa illegal nga druga, pero pag pauli na nila sa ila tagsa ka mga balay kung makaligad ang pila ka mga inadlaw sinimana binulan balik gihapon sa pagadulso sa illegal drugs. Ang ginalauman nato ining mga naga-finance gid bala ka mga dalago gid mga drug lord na gid ang madakpan and ang supply gid mismo amo gining punggan sa aton nga mga otoridad. Kay kun wais ang supply nga nagasulod diri bisan ano pa nakapinangita sining mga users maagwanta lang gid sila kay tiway man sila sa may gamiton. Pero as long as mga nagasulod nga supply banwa bisan ano pa nakasangka ng ining kampanya batok sa illegal nga druga kapag patigayon isang bypass operation may malusot agid ilabi na sa Bureau of Customs. 2 minutos ang nabilin antas ang alas sa shuttle sa aga magabalik ang Bombo Report sa 2nd edition. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bakod may ara ini
Martin Romualdez. Ang plano nila sa ngayon ay bigyan ng kapangyarihan si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos na gamitin ang national budget na kanyang na-inherit ngayong taon. Sinabi ng pinsan ni Marcos na si Romualdez na matunog sa nasusunod na House Speaker dito pa rin sa 19th Congress na layon ng kanilang binubuong Bayan Bangon Muli Bill na matugunan pa rin ang COVID-19 pandemic. Anya, lumapit daw kasi sa kanilang ilang individual para sa kanilang hirit na magkaroon ulit ng ayuda para sa ating mga kababayan na kinakailangan para sa pandemic at inaasahang magiging endemic stage ng COVID-19. Kung maalala ay naipasa itong bayanihan law para sa recovery response ng pamahalaan laban pa rin sa epekto ng COVID-19 pandemic na tumama dito sa ating bansa Marso noong taong 2020. Kaugnay niya na pakinggan natin si House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez. Forward to an overwhelming majority coalition in the 19th Congress, and as such, we again will be leveraging on that to pass the measures that we need so badly, because as we are exiting the pandemic and entering hopefully the endemic stage, we still have to continue to heal the country health-wise, but more importantly, the economy. Sinabi naman po ni Albay Representative Joey Salceda na ang panukalang batas ay magbibigay ng daan para magkaroon si Marcos ng adjustments sa pondo na kanyang mamanahin sa kasalukuyang administrasyon para sa fiscal year 2022. Narito naman ang tinig ni Albay Representative Joey Salceda. Bayan Bangon Muli Act, which essentially will give the President special powers, especially yung budget po na inherit niya for the rest of the year is already set in stone. So we'll give him greater flexibility in utilizing or basically kung ano pa yung mga natitira dyan to make adjustment or... Yan po si Albay Representative Joey Salceda. Sa karagdagan pang balita, makakatipid daw ang pamahalaan ng 8 billion pesos kapag ipinagpaliban ngayong taon ang halalan. Ayon kay House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez, ikinukonsidera raw nila ang hirit ng mga barangay chairpersons sa liga ng mga barangay na wag munang ituloy ang halalan sa Disyembre ngayong taon. Sinabi ni Romualdez na ang barangay elections sa Disyembre ay isa rin sa kanilang prioridad sa kanilang agenda. Anya, nasa 8.141 billion pesos daw ang matitipid ng pamahalaan dito at pwedeng gamitin sa COVID-19 response at economic stimulus. At kaugnay pa niya na narito ang karagdagang pahayag ni House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez. We will just get the final clearances as to when that till when that deferment will be. But I know that the President-elect has already spoken in his desire to actually extend the term of the barangay officials. I will try to use my relationship with the President to get us, the House, closer to him. And I know by being more in sync with his thoughts, with his agenda, we will needlessly avoid the vetoes that we had experienced in the 18th Congress. Noon nga Nobyembre ng nakalipas na taon, isang panukala ang inihain sa House of Representatives para ipagpaliban ang December 2022 barangay at sangguniang kabataan elections sa May 2024. Para naman sa panig ng Commission on Elections, sinabi ni spokesperson John Rex Laudianco na hindi pa raw naman nakikipag-ugnayan sa kanila ang Kamara pahinggil sa naturang usapin. Narito pa ang paliwanag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco. Sa ngayon po, wala pa po, sir. We'll leave that to Congress po. Alam niyo naman po ganito, it's not really a request. Alam po natin yung pagsaset ng barangay elections sa matter of law. So if ever the Congress will be moving for that, it will be a Republic Act po. Magiging Republic Act po siya. Pero request po kasi, wala pa naman po talaga natatanggap.
Kung maalala, sa kasagsagan din ng kampanya, sinabi ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos na sa halip na ipagpaliban ang barangay election ay mas maigian niyang amyendahan na lamang ang Local Government Code. Sinabi nitong itutulak niya ang pagkakaroon ng 5 taong termino para sa mga barangay officials kapag nanalo ito bilang Pangulo ng bansa. Samantala, muli namang nagpaalala ang Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidatong huwag kalimutang magsumite ng kanilang statements of contributions and expenditures o itong tinatawag na SOSE. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laujanco, ang deadline ng pagsusumite ng SOSE ay hanggang sa Hunyo 8 po o 30 araw matapos itong May 9 elections. Paalala ng tagapagsalita ng komisyon na lahat ng kandidato ay kailangang magsumite ng SOSE, nanalo man po o natalo. Para raw sa mga hindi nakapagsumite ng SOSE ay mayroon silang kaharaping parusa. Mas mabigat naman daw ang parusang kaharapin ng mga kandidato na 2 beses nang hindi nakapagsumite ng kanilang SOSE. Muli ang paliwanag ni COMELEC spokesperson John Rex Laujanco. Kandidato at political parties. Ang deadline po ng filing ng Statement of Contributions and Expenditure ay sa June 8. And this is exactly 30 days after elections. Pinapaalala po namin sa inyo na meron pong karampatang administrative penalties kapag po hindi kayo nakapag-file ng inyong SOSE on time. Lalo-lalo na po dun sa 2 beses nang hindi nakapag-file ng SOSE, meron pong administrative penalty yan ng perpetual disqualification under Republic Act 7166. Kaya po kami ay magpapaalala sa inyo, pakikumpleto po yung inyong SOSE. Yan po si John Rex Laujanco, itong tagapagsalita pa rin ng Commission on Elections. Yung bagong Funding Recognition and Protection Act daw nangangailangan ng malawakang information drive laban sa lumalaking bilang po ng mga nag-aampon na hindi naman dumadaan sa tamang proseso. At nasa linya si Bombo Dennis Samito. Nagbabala Bombo Gerald Bombo Ever ang Commission on Human Rights dito sa tumataas na bilang ng mga nag-aampon ng sanggol na kanilang natatagpuan o kaya naman ay kusang pinaampon sa kanila pero ang masiste hindi idinideklara sa tamang proseso at hindi itinatala doon sa record ng local registry at iba pang mga kinakailangang proseso sa mga ganitong kaso. Sa kasalukuyan kasi ay may batas na Republic Act number 11767. Ito yung Foundling Recognition and Protection Act. Batay dito, maaaring makulong yung mga taong responsable sa pagkukubli ng mga detalye ukol sa abandonadong sanggol na kanilang inaangkina bilang anak. Maging ang mga ganitong lugar na ating kinalalagyan sa lungsod ng Makati ay alam mo ba, may record o may history na mga iniiwan na mga sanggol doon sa mga lugar ng may kaya sa buhay. At layunin daw nila na yung mga may kaya sa buhay na ito ang mag-ampun doon sa kanilang mga sanggol. Yun nga lang, ang problema, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay hindi nasusunod magkaminsan yung mga prosesong kinakailangan. Ngunit ang paalala ng pamahalaan, dapat dumaan talaga sa angkop na mga step by step yung pag-aampon at may mga pananagutan sa batas na kaakibat ang nag-iwan nito, pati na yung taong mag-aampon sa hindi pagdedeklara ng tama at angkop na ahensya ng gobyerno. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Maria Victoria Diaz, siya ang OIC ng Commission on Human Rights Child Rights Center. Ang batas po na ito ay kung tawagin natin, meron pong ngipin. Kasi meron pong penalty para sa mga hindi susunod dito sa batas na ito. Yung Section 4 po ng batas na ito na nagsasabi na kahit na sino na makakatagpo ng isang bata na abandoned or deserted po, ay kailangan niyang i-report po within 48 hours sa pinakamalapit po na Local Social Welfare Office, no? Yung tinatawag natin na mga
DSWD sa lokal na ano po. So within 48 hours. Pag hindi po nila nagawa yan, meron po itong penalty. Maaari po itong multa at maaari rin po itong imprisonment of not less than 6 months to 6 years. Aside from that, yung hindi pag-report, pag meron rin pong mga halimbawa po, yung mga duty bearers or yung mga nandito sa batas, yung mga tawag natin, yung mga ahensya na tinalaga na dapat mga laga o yung mga tao na dapat mag-report, hindi po nila ginawa or nag-falsify po sila ng mga dokumento patungkol sa batang ito, meron rin po silang liability. So malinaw po yan. Aside from the imprisonment, meron po rin siyang multa. Hindi lang po yan. Kung meron rin po kasi meron nakalagay po dito na kailangan i-verify po na itong batang natagpuan na ito ay hahanapin po kasi yung mga magulang doon sa komunidad or doon sa pamayanan. Kung ikaw po ay nag-obstruct or pinigilan mo para mahanap yung mga magulang ng isang bata na natagpuan, maaari sa kalsada, sa simbahan, or sa anumang pasilidad, ito rin po ay liable under this law. Iba ng mga pahayag ni Maria Victoria Diaz, siya ang OIC ng Commission on Human Rights Child Rights Center. At inaasahan sa mga susunod na araw ay maglalabas naman ng implementing rules and regulations ang pamahalaan hinggil pa rin dito sa bagong batas na nilagdaan kamakailan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Yung problema siguro dito kung paano yung implementation, kung mayroon bang magpopolis or mayroong magbabantay sa mga lugar dahil bihira lang naman, Bombo Dennis, yung mga ganyang iniiwan na mga bata, Bombo Dennis, at kung paano i-rehistro or paano matutuntun yung mga batang ito, Bombo Dennis. Ganoon na nga. Pero ang in charge naman sa mga ganyang hakbang ay ang Department of Social Welfare and Development. Pero may role din dito yung Department of Foreign Affairs, Bombo Gerald. Ito naman, yung tungkol dun sa mga, kung di tayo pamilyar, may mga kababayan tayo na pinagbabawalan na magkaroon ng relasyon sa ibayong dagat habang sila ay nagtatrabaho doon. Pero may mga nakakalusot, Bombo Gerald. May mga nagkakaanak habang sila ay nandun sa ibang bansa. At ayaw nilang ipaalam doon sa kaanak. Ito'y minimal lang naman na Bombo Gerald. Ang ginagawa ng ilan ay pinagtatagubilin doon sa mga embahada, konsulado ng Pilipinas at iba pang mga pamamaraan. Ito naman ay mapuproteksyonan na yung mga bata. Yan yung pinakang goal doon sa naturang batas. Isa sa malaking goal ng naturang batas. At kung sakasakali ay may mga kakibat ding responsibilidad, Bombo Gerald, yung mga magulang kung talagang basta na lamang iaabandona yung mga sanggol. So dito, kumbaga, hindi lamang yung magulang yung may pananagutan, pati na yung makakatagpo ng hindi idideklara. So malinaw sa batas na both parties ay kinakailangan makipag-coordinate sa gobyerno upang masunod yung tamang proseso ng pag-aampon ng bata o ng sanggol, Bombo Gerald. Oo, tama, Bombo Dennis, dahil may mga instances na yung bata kapag pinaampon ng magulang doon sa kanilang kamag-anak or sa mga kaibigan, yung iba kasi kapag naampon na parang hindi na nila sinasabi doon sa bata na ampon, Bombo Dennis, na hindi na niya talaga makikilala yung kanyang totoong mga magulang, Bombo Dennis. Oo, gano'n na nga nangyayari, Bombo Gerald. Kung kamag-anak at kaapelyedo naman, minsan ay hindi na sinasabi. Pero may mga kinakailangan kasing proseso. Pwede naman na manatiling lihim kung yun talaga yung naisin. But dun sa dokumento, dapat nakatala na ganun nga yung sitwasyon. Dahil sooner or later, matutuklasan at malalahad din naman ito. Lalo na kung may mga circumstances na talagang kinakailangan, yung mga test na, ay magsusubok doon sa kung sino ba talaga yung magulang. Lalo na yung may mga karamdaman, di ba, Bombo Gerald? May mga angkop lamang, yung nagtutugma lamang, yung direktang magkadugo. Pero kung ito nga ay sa proseso ng ampon, doon nagkakaroon ng problema at later on natutuklasan. Pero ito ang nakatala sa batas, kinakailangan dumaan talaga sa tamang proseso. Okay, Bombo Dennis.
Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Paalala pa rin po dito sa mga kandidato na tumakbo sa halalan, nanalo man daw or natalo yung mga yan, mahaharap sa administrative cases ang mga ito kapag nagsinungaling o dadayain yung kanilang isinumiting Statement of Contributions and Expenditure o itong tinatawag na SOSE. Ito ang babala po ni COMELEC spokesperson John Rex Laujanco sa mga kandidatong magsusumite ng kanilang SOSE. Paliwanag nito, mahuhuli at mahuhuli raw ang mga kandidatong mandaraya sa kanilang SOSE dahil bubusisihin ito ng komisyon. Kapag nagsinungaling o nandaya ay makakasuhan ang mga tumakbong kandidato ng perjury. Narito pa ang tinig ni COMELEC spokesperson John Rex Laujanco. May pagkakakulong kasong kriminal. Kaya po kayo, ating mga politiko po, mga kandidato at political parties, alam nyo naman po yung cap nito, hindi po dapat nag-exceed. Kaya nga po kasama doon sa information campaign ng aming Education and Information Department, yung patungkol sa tamang paggastos, tamang pinagmumulan ng contributions at higit sa lahat, yung pong pagre-report nitong contributions and expenditures through the SOSE. Samantala, nilinaw naman po ni Laujanco na walang extension o hindi na palalawigin ang deadline ng pagsusumiti ng SOSE. Dagdag ni Laujanco, alam na rin daw ng mga kandidato itong patakarang ito ng komisyon. Narito pa ang tinig ni spokesperson John Rex Laujanco. Wala pa pong desisyon ng COMELEC. Kung pagbabasihan po natin ang mga nakaraang eleksyon, wala po tayong ginawang extension. Why? The 30 days deadline po ay ikinasa ng batas. Ito po ay sinigundahan lamang ng rules. Yung pong pag-a-assume po ng pagsimula ng opisina, hinahanap po itong SOSE na to. Kaya nga po, masugid po namin pinaalala. Alam ko naman po, yung po sa mga veterano ng kandidato, alam nyo na po ang patakaran dito. Doon naman po sa mga bagong kandidato, whether nanalo po kayo or natalo, lahat po ng kandidato, lahat po ng registered political parties ay required mag-submit ng Statement of Contribution and Expenditures. Base naman sa Section 13 ng Republic Act 7166, mayroong limit sa mga gagastusin ng mga kandidato at mga political parties sa halalan. Nakasaad dito itong kandidatong tatakbo sa pagka-presidente at vice-presidente ay dapat gumastos lamang ng 10 piso kada registered voters. Ang mga kandidato naman na mayroong political parties ay papayagang gumastos ng 3 piso kada rehistradong botante at para sa independent candidates ay 5 pesos. May paliwanag pa rito si COMELEC spokesperson John Rex Laujanco. So, pagka po kayo ay may political party, nagtataka kayo, bakit pag si independent, malaki? 5 pesos. Bakit si may political party, 3 pesos? Why? Kasi po yung merong political party, 3 pesos lang po ang allowed sa kanila because their political party is also allowed to make expenditures na 5 pesos. Kaya po maliit na lang yung per kandidato. And to level the playing field, yung pong independent candidates are already allowed 5 pesos para naman po kahit papano magpantay. And those are the benefits of having political parties. Isa pa, alam naman natin, bukod dito sa expenditure, no, yung substitution. Yan po, tsaka yung guaranteed receipt ng election returns and certificates of canvass and positioning whether dominant majority, dominant minority. Yan po yung advantages ng may political party. Yan po ang nakapagsalita ng COMELEC, si Attorney John Rex Laujanco. Samantala, may paglilinaw din ang Commission on Elections sa umano'y anomalya sa katatapos na halalan sa Pilipinas base sa report na isinangguni ng International Observer Mission o IOM. Sa isinumiting report ng organisasyong sponsored ng International Coalition for Human Rights in the Philippines, iniulat nito na ang naging halalan ngayong taon sa bansa ay hindi malaya at patas dahil sa mataas na bilang umano ng mga failure na naitala sa mga election votes
voting system kumpara sa nakalipas na mga halalan. Kabilang ang naglipa ng mga vote buying, nakakabahalang red tagging ng gobyerno at military sa mga kandidato at partido. Gayon din ang samut-saring insidente ng nakamamatay na karahasan. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco, mayroong 915 na vote counting machines ang nagkaroon nga ng aberya sa araw ng halalan noong Mayo 9, nakatumbas lamang naman anya ng 0.8% ng kabuang VCMs at agad namang napalitan at naayos. Sa usapin naman sa election-related incidents, aabot hanggang sa 27 lamang na insidente anya na mas mababa sa lahat ng ginanap na eleksyon sa bansa para sa automated. Subalit hindi na nito isinama ang nagdaang manual elections dahil sa mataas nga ang mga naitala. Ayon pa kay Laudianco, mas mababa ang naitalang 27 na election-related incidents mula noong Enero 9 hanggang sa mismong araw ng halalan ngayong taon na isolated cases lamang din, kung kaya't kumpiyansaan niya ang Armed Forces of the Philippines maging ng PNP sa kanilang naging assessment na generally peaceful ang halalan sa bansa. Nagpaliwanag din ng COMELEC official sa usapin sa vote buying activities na iniulat ng IOM. Ayon kay Laudianco, may binuong task force kontra bigay ang poll body para tugunan ang vote buying at ang vote selling activities. Mas naging agresibo din anya ang poll body sa pagtugon sa usapin ng vote buying sa eleksyon sa pamamagitan na rin ng paghihikayat sa publiko para makipagtulungan na mahuli ang mga taong sangkot sa mga iligal na aktibidad ng vote buying. Tumanggi namang magbigay ng komento ang COMELEC official hinggil sa issue ng red tagging na anya ay ibang usapin. Samantala po, binigyang diin ngayon ng kampo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na walang kapangyarihan ang Supreme Court na ipahinto ang canvassing maging ang pagpapatigil ng proclamation sa mga nanalong kandidato noong May 9 elections. Ayon sa abogado ni Marcos na si Attorney Estelito Mendoza, base raw sa batas, ang language at intent ng probisyon ng batas, wala raw jurisdiksyon ang Korte Suprema na pigilan itong pagproklama o ang pagpapahinto sa canvassing. Kabilang sa mga constitutional provisions na sinabi ni Mendoza na ang mga provision nga na may kaugnayan sa judicial review sa ilalim ng Section 1 ng Article 8 ng Constitution at Article 7 provision na nagmamandato na ang 6 na taong termino ng presidente at vice-presidente ay magsisimula yan sa Hunyo at 30 dakong alas 12 ng tanghali at matatapos ito sa pareho ring petsa pagkatapos ng 6 na taon. Iginiit din ng kampo ni Marcos ang Section 4 ng Article 7 ng Konstitusyon dahil nakasaad dito na ang election returns para sa presidente at vice-presidente ay dapat buksan ng Senate President. Hindi raw lalagpas yan dapat sa 30 araw matapos ang halalan. Ito ay sa pamamagitan ng joint public session ng Senate at House of Representatives o ang canvassing ng mga boto sa pagka-presidente at vice-presidente. Una rito ay pinagkokomento na ng Supreme Court ang mga respondents sa petisyon na naglalayong ipakansela itong Certificate of Candidacy ng Presumptive President. Kabilang sa pinagkokomento sa loob ng 15 araw ang kapag natanggap raw yung notice itong Commission on Elections, ang Senado maging ang House of Representatives. Kung maalala noong Mayo 17, hiniling ng mga petitioners sa kataas-taasang hukuman na mag-issue ng Temporary Restraining Order o TRO para itigil ng Senado at House of Representatives ang kanilang canvassing sa mga boto para kay Marcos. Ipinahaharang din nila sa Korte Suprema itong pagproproklama kay Marcos bilang presidente matapos danguna sa May 9 elections. Naghain din kinabukasan itong marshal of survivors ng petisyon sa SC at humiling ang mga ito na mag-issue ng temporary restraining order din para ipahinto pa rin ang Senado at Kamara para sa canvassing ng mga boto ni Marcos at ang pagproklama sa kanya bilang susunod na Pangulo ng bansa. Inimok din ng mga petitioners ang High Court na ideklarang perpetually disqualified si Marcos sa paghawak sa anumang public office at hindi rin dapat makatakbo kahit sa pinakamababang elective position. Kahapon nang nagbabala si Senate President Vicente
Tito Soto III ng political crisis kapag pinagbigyan ng Supreme Court ang petisyong humihingi ng TRO laban sa Senado at Kamara sa pag-canvass ng mga boto ni Marcos at ang pagproklama sa kanyang na magiging susunod na Pangulo. Nakatakda raw talakayin ng Wage Board dito sa National Capital Region ang posibilidad ng pagkakaroon ng wage adjustment para naman po ito sa mga domestic workers sa rehiyon. Sinabi ni National Wages and Productivity Commission Executive Director Maria Crisilda C, posible umano itong isagawa sa susunod na linggo. Anya, tatalakayin ang naturang issue sa isasagawang board ng public hearing. Siniguro naman ni C sa publiko na magkakaroon din umano ng desisyon ang Regional Tripartite Wages and Productivity Boards kaugnay ng wage adjustments sa bawat rehiyon. Kaugnay pa riyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni NWPC Executive Director Maria Crisilda C. Ang naiiwan na lang na hindi pa nakakatapos ng public hearing ay yung para sa domestic worker natin sa NCR kasi nga ito ay pag-uusapan pa nila next week. Halos, as I said earlier, halos lahat ng regional boards ay makakapag-issue na po. So sa ating policy, nagmi-meeting ang ating mga regional boards. But dahil sa kadahilanan na nagkaroon tayo ng pandemic, naging polisiya ng commission at ito naman ay consistent doon sa policy na ipinatupad ng Department of Labor and Employment sa pangunguna ni Secretary Bebot na ang unahin natin during the pandemic ay ma-ensure na maprotektahan natin yung mga existing na trabaho dito sa ating bayan. Kaya merong decision in the last 2 years nung nagkaroon tayo ng pandemic na maging prudent yung ating mga regional boards sa pagdedesisyon nila kung kailangan bang taasan o hindi yung minimum wage ng ating mga manggagawa. Maalala nga din ang pinakahuling wage hike ng Regional Tripartite Board ay sa Region 12 o South Sargen noong February 2020 pa yan. Nasa 3.6 million naman ng mga minimum wage earners sa buong Pilipinas ang makikinabang dito kapag inaprubahan na ng lahat ng wage boards ang salary hike para sa mga private sector employees. Sa ngayon, ang Regional Tripartite Board sa National Capital Region, Region 1 o Ilocos Region, sa Region 2 o Cagayan Valley, sa Region 6 o Western Visayas at Region 12 o Caraga pa lamang ang naaprubahan sa pagtataas ng sahod para sa mga minimum wage workers. Ang minimum wage sa National Capital Region simula po sa susunod na buwan, aabot na po yan sa 570 pesos matapos ng aprubahan ng board ang 33 pesos na wage increase. Samantalang aprobado namang dagdag sahod sa Region 1 ay naglalaro sa 60 pesos hanggang 90 pesos at ibibigay po ito sa pamamagitan ng tatlong tranches. Kapag epektibo na ang naturang wage increase ay magiging 400 pesos na ang minimum wage sa non-agricultural sector habang 372 pesos naman para sa mga agricultural sector. Dahil naman po sa pagtaas ng sahod sa mga kasambahay mula sa dating 500 pesos at ginawa ng 1,500 pesos ay nasa 5,000 pesos na po ang sahod ngayon ng mga kasambahay. Sa Rehiyon 2 naman ang salary hike ay doon po ay nasa 75 pesos. Dahil ito ang minimum wage na sa naturang rehiyon ay 420 pesos na po ang tataas niyan. Samantala sa Region 6 naman, dahil sa bagong minimum wage na 110 pesos ay magiging 450 pesos na po ang minimum wage rate. Sa Caraga Region naman, matapos ipatupad ang wage increase na 30 pesos ay magiging 350 pesos naman na ang minimum daily wage. Kaugnay niyan, ang Department of Labor and Employment pinabibilisan na raw ang pag-aproba ng mga wage hike increase ng mga probinsya. Pa-report si Bombo Jovino Galang. Ipinagmalaki ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mabilis nilang pagtugon sa mga wage hike increase petition sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Ayon kay DOLE Undersecretary Benjo Santos Benavides na nitong nakarang linggo lamang ay may ilang wage hike petition ang kanilang inaprubahan. Merong mga nakabinbin na petition pa ang posibleng maaprubahan bago magpalit ang administrasyon. Paglilinaw din nito na bago magkaroon ng pag-aproba
ng bagong wage hike petition ay nagkakaroon muna sila ng pagpupulong o pag-uusap sa mga panig ng employers at employee. Sa ilang mga itinaas anya na sahod ng manggagawa ay minimal lamang ito at nakakasiguro na kayang ipatupad ng mga employer. Committee Board sa direktiba ng ating kalihim, si Sec. Bebot Bello, napabilisin yung proseso ng wage determination, yung wage increase, yung mga petisyon na ipinail ng mga labor groups, mga federation para itaas yung mga minimum wage rate sa mga rehiyon. Katunayan, yung may dalawa ng rehiyon ang naunang nakapagpalabas ng nakaraang linggo pa. Kung hindi po ako nagkakamali, sa Region 6, nailabas na po yung panibagong wage order. Dito po sa National Capital Region, talagang nailabas na rin yung wage order nila. Ito po ay sa halagang 33 pesos. Ang rate dito sa National Capital Region ay para sa non-agriculture ay yung 537. So kung magkakaroon ng increase na 33 pesos, upon the effectivity of the wage order, ang minimum wage rate po dito sa National Capital Region ay sa halagang 570 na. Doon naman po sa mga hindi minimum wage earner at magkaroon po ng wage distortion, ito po ay kailangang pag-usapan na i-adjust ng ang kanilang sahod ng mga manggagawa at ang kanilang employer. Alam niyo po yung wage distortion po, ito po yung nagpang-aabot na yung sahod ng mga minimum wage earner sa isang kumpanya at yung mga non-minimum wage earner. At dahil po doon, nawawala po yung wage differentiation ng mga manggagawa o kaya yung salary structure na apektuhan sa isang kumpanya. Madali lang naman pong i-resolve yan, kailangan lang po niyang mag-usap yung mga manggagawa, mga empleyado at mga employer. At nitong nakaraang araw, 3 rehiyon pa ang nakapagpalabas ng wage order. Ito po yung Region 1, Region 2 at Caraga. So sa atin pong mga kababayang minimum wage earners, dyan po sa mga lugar na yan, asahan niyo po na upon the effectivity of the wage order, ay magtataas po ng ang inyong sahod kung kayo po ay mga minimum wage earner. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandaling ito, makakasama na po natin itong dating Bacolod City Congressman at samahang weightlifting ng Pilipinas President, si Monico Nukes Pentebella. Magandang umaga po, sir. Live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Mayong aga, magandang umaga sa buong Pilipinas at reporting live from early from Hanoi, Vietnam. Ito po yung aksyon na inaantay nyo. So, nandito na naman tayo. Mayong aga sa tanan. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid. Opo, una po sa lahat, sir, kumustahin namin yung weather ngayon dyan, yung panahon dyan at kung anong oras na dyan, may pagkakaiba ba dito sa Pilipinas po, sir? Iba ng isang oras. Kung alas 7 tayo ngayon dyan, alas 7:30, alas 6:30 dito sa amin, alas 6:30. Oo, ginising nyo ako maaga pa kasi may laban kami ni Heidelin mamaya, pero okay lang. Basta public service, basta bombo, nandyan tayo. No problem. Pero alas 6:30 dito, mga kapatid, magandang weather, the same as Philippines, pareho lang, pero may konting lamig kung gabi, kaya masarap dito, konting lamig. Pero almost the same, everything almost the same. Masarap din ang pagkain dito, maganda ang alaga ng mga organizing committee dito sa amin. Actually, nagugulat ako kasi I was thinking na dahil I have been here before, dahil sa Asian Games, SEA Games, akala ko mas pagkain ng Pero ngayon, ang pagkain para sa atleta, talagang pambihira. They are giving the best reception,
and courtesy sa ating mga atleta. So I'm very, very happy to say that I'm really proud of Vietnam. No? Hindi naman sila nauna sa atin. We're almost the same level sa ekonomiya. Or maybe advanced na siguro sila kasi talagang masipag dito. Masipag din mga tao dito kasi galing din ito sa gera, sa digmaan, lumaban ng Amerika dito. Pati Amerika, hindi ka makatalo dito. Matapang ang mga Vietcong. Opo, Sir Jukes po, kumusta po yung paghahanda ngayon ni Heidelin dito pa rin sa Southeast Asian Games dahil syempre may pressure ba sa kanya dahil syempre Olympic gold medalist po siya? Well, sa totoo lang, I was advising Bombo Pons last night sa Bombo Bacolod at Iloilo na dapat sana i-cover nyo ito mga alauna mamaya kasi that means alas 12 dito. May laban ito. May laban ito mga kapatid kasi alam nyo, makinig kayo mamaya sa Bombo radio sa mga alauna. Kasi I was with her 2 times yesterday, sa hapon at sa gabi. She looks very confident kasi basta nandyan yung coach niya, nandyan yung kanyang nobyo, nandyan yung doktora sa psychologist niya, ang nutritionist niya. Very confident ito kasi iba naman talaga kung gold medalist ka. Pero ito yung mga taga-Thailand, talagang they will try everything to beat Heidelin mamaya. Itong kalaban niya, parang natalo na siya dito noon. Pero noon pa, nung hindi pa siya Olympic medalist. So parang rematch ito, parang Pacquiao Mayweather itong laban na to. So may pressure to yun ang pagka wala kang pressure, kumakanta ka o naglalaban ka sa sports, pag wala kang pressure malamang talo ka. Ordinaryo yan, that is part of the game, yung nervyos. Pero ito dahil ang kalaban niya kilala niya na tsambahan, talo siya dito noon nung hindi pa siya kampiyon. Iba na ngayon kasi iba na talaga pag Olympic champion ka. Pero alam ko ang Thailand, hahanap ng paraan yan para mapahiya lang si Heidi at ang Pilipinas. Mandaraya ito. I have to admit, I'm sorry, mandaraya Because alam mo, next month sa Albania, sa Europe, mayroon kaming international congress with lifting. Eleksyon kami, hindi ko alam kung tatakbo ako kasi galing na ko dyan. Pero ang alam ko kasi na titirahin ko itong Thailand at iba pang bayan na gumagamit ng transgender. Yung mga kalukuhan Kasi kahapon nanalo sila 2 gold. Pero pinabayaan ko na muna kasi this is not the place to file a protest or make noise. Pero next month meron kaming electoral congress. Lahat ng countries, hindi lang Thailand, na gumagamit ng transgender na babanatan ko. Kasi pangit This destroys, this is just like doping. Alam mo sa doping, number 1 din ang Thailand Kaya ngayon, binalik sila after being banned for about 2 years. Wala sila sa Olympics, sa SEA Games. More than 2 years. Ngayon bumalik sila. Mandaraya pa rin. Kaya it really annoys me. Masama ito sa sports in general sa buong mundo. I will want all international bodies sa weightlifting na we cannot allow doping and we should not allow transgender. May ruling na kami, basta transgender hindi pwede dito sa larong weightlifting. Pangit Kawawa yung mga genuine na mga gender. Opo, Sir Nux, may nabalitaan kayo ba dyan kung yung sinasabi nyo ang transgender, yan yung makakaharap po ni Heidelin po mamaya, sir? Hindi. Tunay na babae itong kalaban niya. Tunay na babae. Yung kahapon lang nakita ko parang I don't like what's happening but sabi ko I'll hit them na lang doon sa International Federation Electoral Congress namin sa Albania. Kilala naman ako ng buong mundo dyan sa weightlifting kaya pag tumayo ako alam nila may sasabihin akong importante. So yan ang babala ko kasi hindi ito pwedeng ituloy na kawawa yung mga genuine gender tapos kawawa yung mga alam mo problema sa sports kasi walang medical examination bago maglaro.
So we have to create a medical commission na every time may laro, kailangan siguraduhin na itong mga naglalaro, just like drug testing, kailangan malaman na ikaw ba'y babae, ikaw ba'y lalaki, para fair naman. Kawawa, nakita ko kahapon ng mga tunay na babae, mga mahuhusay, natatalo kasi nare-pressure sila sa mga sa mga kalaban na hindi bagay sa laro dito. Kaya, well, maybe some other people, I am very good friends with everybody in Thailand. I'm close to them, close friends. Pero what they are doing is not good. So I will have to express that worldwide next month. Pangit kawawa ito Pero yung mamaya, labanan talaga yan kasi kalaban niya noon pa bumalik. So, ang hangarin niya talaga, mapaya si Heidi. So, tingnan natin. But I'm very confident na Heidi naman is ready. Matagal nang nagtitraining din ito. Heidi will never go into a battle. Hindi pumapasok yan sa digmaan o gera na hindi handa. So, she's always ready. So, maganda itong test sa kanya kasi she wants to go to Olympics Paris. So, let's see if she will be one of the most memorable athletes in the world in history pag naka-qualify yan sa Paris 2024. Opo. Sir Nux, kumusta naman po yung paghahanda ni Heidelin in terms dito po sa panahon dyan? Hindi ba siya nanibago po dyan Sir Nux, sa panahon po dyan sa Vietnam po? Wala naman siyang problema because Heidelin is really always, well, she's always, kung sa Boy Scout pa, always ready. Kung sa Boy Scout pa, parang always prepared. Kasi Heidi naman knows the requirements of being an Olympic champion. At kung sumali siya, sigurado handa na yan. Actually, mga kapatid, sa totoo lang, personally, I really am hoping na sana mag-asawa na si Heidi, magkaroon na ng pamilya. Kasi, when you have a silver medal in the Olympics, a gold medal, parang everything is there. Ano pa? Nabigay mo na lahat sa Pilipinas. And she's getting older. Ang problema, I think, the boyfriend and her, well, they still want to, kung gagawin nila yung isa pang Olympics sa Paris, I think parang si Pacquiao nanalo ng 8 paha, yung 8 weight division, nakuha lahat. So, unbelievable itong mga taong ganito, mga atletang ganito, si Pacquiao, si Diaz, si Heidelin. Iba ito I mean, I already told them, mahal ko itong bata na to. I've been 20 years na kami sobra magkasama ni Heidi. Bata pa siya, 12 years old, hanggang nag-champion. So I want her to have a peaceful married life. I want her to settle down. Ang problema, mukha tang hangarin na, well, baka pwede pa sa Paris. Well, you never know. If she reaches Paris, maski to qualify lang, saludo na ako, there will never be another Pacquiao or another Heidelin in Philippine sports. Grabe ito. She's always ready and well, she wants to continue. Kasi alam ko ang hirap Ang hirap mag-practice ka araw-araw. Ang gusto ko, mga anak na ito, may anak na, may pamilya. Alam mo kasi may may 3 bahay, nabigay sa kanya, 3 kotse, lahat ng pagkain libre, pati batsoy, lahat lang, gasolina, libre, aeroplano, libre. Wala kang gasto. Sabi ko, ano pa, what do you need for family life? Kaya-kaya nyo na. But hindi, gusto pa rin So, I mean, hangarin pa rin ni Heidi, kasama ng nobyo niya, si Julius, na tumuloy, subukan. Parang Pacquiao, yung tapos na, dapat wala na, balik na naman, nanalo na naman, sa boxing, ganyan ang pambihira mga ganyang tao Pareho kay Jordan, nag-retire din sa basket. Pagbalik, na-champion na naman. So, grabe. Sir Nux, nababanggit niyo po kanina itong si Senator Manny Pacquiao. Siguro magandang manggagaling na rin po sa inyo kung may lalaban pa rin po ba siya sa boxing po, Sir Nux? Alam mo,
mahirap yan sagutin. Pero yung kumpare ko, nandun ata sa pupuntang Tokyo. Hindi na kami nag-usap, matagal na kasi alam mo, tumakbo yung anak ko si Calao Puentebella sa Bacolod Konsyal. Doon ako nag-concentrate. So, nung bandang huli, at umuwi na rin si paring Manny Pacquiao sa Jensan. Nagpahinga, kaya sabi ko, diyan ka na muna sa dagat. Nagdamoy ka na lang dyan sa sa resort mo sa Sarangani. Pero sa alam ko, hindi pa kami nag-uusap. Sabi ko, punta ko rito dito sa Vietnam. Siya naman, ang narinig ko, pupunta siyang Tokyo, magpapahinga, and I don't know kung biro lang, sabi niya, sasali siya sa Tokyo Marathon. Hindi ko nga alam kung totoo kasi palabiro din yun eh. Kasi hindi naman bagay ang marathon sa kanya eh. Pero, well, you never know, baka relaxation siya. Babalik yan, magbabasketball pa yan ulit siguro. We will see, but I think, akin lang. Pag hinamon niya ni Spence, no? Si Spence ngayon ang nanalo eh. Kalaban ni Ugas. Ay si Ugas, nagkasakit siya, no? Nagka-cramp siya, natalo. So, but that was a bad way to have a last fight. Last fight niya dapat yun eh. Ay natalo siya. At alam ko, hinahamon siya ni Spence eh. Kaya pag hinamon mo si Manny Pacquiao, mahirap yan. Mahirap. Kasi talagang hindi aatras yan. Fighter eh. Fighter yan. Kung mga Mayweather o si Spence. Palagay ko, babalik yan. Pero I'm sure ayaw na rin ni Jinky at pamilya kasi hindi naman kailangan. Okay naman siya sa buhay niya. Wala na siyang problema. Pero you never know kasi pagka hinamon mo yan at para sa bayan, para sa Pilipinas, lalaban niya kapatid natin. Grabe yan. Lalaban yan. So, well, you never know. He will always make a comeback. Opo, with that, maraming salamat po, Sir Nukes, sa oras na ibigay sa Bombo Radio at good luck po kay Heidilyn. Mag-aabang po kami mamaya, Sir, at sana ay masungkit, maidepensa niya itong kanyang titulo dyan pa rin sa Southeast Asian Games. Maraming salamat po, Sir. You know, this is very, very important para sa Pilipinas, mamaya. Ang gold natin ngayon, number 5 tayo. Nakauna sa atin, tag-iisa, dalawang medalya. Singapore at Indonesia. Naglalabanan tayong tatlo for third place. So, basketball, gold yan. Tennis, dalawa mamaya. Si Ayala, yung babae. Si Alex. Dito sa weightlifting, I am expecting at least dalawa, tatlo. Swertihin, tatlo. Pagka malasin, dalawa. Ganon. So, I think in the end we might become third or fourth. So mahalaga ito mamaya, bantayan nila. Pero mas mahalaga itong laban na to kasi baka matsambahan yung mahal nating Heidilyn. Pero confident ako. Kaya yung ating yung maganda mong kasama diyan si Everly mayong aga man, mayong aga. So sa inyong lahat sa inyo partner, maraming salamat at kay Bombo Herman, Bombo Roger. Mayong aga sa tanan, mga kapatid. Mayong aga, Basta Radio. Bombo. Yan po si Bacolod City, dating Bacolod City Congressman at samahang weightlifting ng Pilipinas President Monico Nukes Puentebella. Samantala yung si Pangulong Duterte daw walang nagampanan or tiwalang nagampanan na raw itnang maayos ang pagkapangulo sa loob ng 6 na taon at ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Pangulong Rodrigo Duterte mistulang talagang nagpapaalam na at ano kaya yung kanyang masasabi po dito sa loob ng 6 na taon na kanyang panunungkulan po dito sa Pilipinas at nasa Malacanang si Bombo Raymond Tinasa.
Bombo Gerald, Bombo Ever, tama ka dyan, Bombo Gerald, dahil halos lahat na ng mga public engagement ni Pangulong Duterte ay puro pagpapaalam at pagpapasalamat na ang kanyang mga karaniwang binibitawan sa panghuling bahagi ng kanyang mga talumpati. At sinabi nga kagabi ni Pangulong Duterte sa kanyang event sa Philippine Postal Corporation sa lungsod ng Maynila na siya raw ay nakagawa ng maayos, partikular doon sa mga infrastruktura kung saan ay talagang natupad yung kanyang tagubilin sa mga opisyal ng pamahalaan na gawing paparehas yung pamamahagi pagtayo ng mga infrastruktura, kalaban man o kaya ay kakampi yung mga pinuno doon. Natalo man siya noon sa eleksyon o kaya ay nanalo, wala raw pipiliin. So halos lahat daw ng mga lugar sa bansa ay mayroong mga share ng mga infrastructure project. At sinabi rin ng Pangulo na siya ay labis na nagpapasalamat dahil sa pagluklok sa kanya sa pagkapangulo. At humingi rin siya ng paumanhin kung meron mang dapat siyang ginawa pero nabigo siyang gawin. Na itong bahagi ng mensahe ni Pangulong Duterte. Before I go out of the presidency, so you are a special crowd. Let me, from the bottom of my heart, express my gratitude to you all for allowing me to journey the presidency for 6 years. Alam ko na ang Pilipino bumoto sa akin. Huwag na natin pag-usapan yung walang bumoto. I serve the country irrespective of its tribal division. Isa lang. And I did it. Kita mo naman infrastructures ngayon. Because when I was president, sinabi ko talaga sa mga distribute the money equally. Lahat ng region, whether I won in that place or not, bigyan mo talaga lahat. Kaya nakita mo ngayon ang Pilipinas, everywhere there's an infrastructure and there's the ever-ending no ending of roads makita mo sa provinces. Those are the things, maliit lang na bagay. Kung mag-expect pa kayo ng more, I'm sorry. Hanggang dyan lang talaga ang kaya ko. But still, I am very grateful to you for making me President of the Republic of the Philippines. Yan, Bombo Gerald, Bombo Ever, yung naging mensahe ni Pangulong Duterte. So abangan natin yan habang papalapit pa yung kanyang pagtatapos ng termino sa June 30 yan, Bombo Gerald. So yan yung mga abangan pa natin kay Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Mga negosyante raw sa Iloilo may apela sa NWPC. Alamin natin yung detalye sa Bombo Radio Iloilo. Mag-aapela ang Iloilo Business Club sa National Wages and Productivity Commission o NWPC kasunod ng approved minimum wage increase sa mga manggagawa sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Eunice Guadalupe, Executive Director ng Iloilo Business Club, sinabi nito na hindi ito ang tamang panahon lalo na para sa micro, small and medium enterprises sapagkat hindi pa nakakabangon mula sa COVID-19 pandemic ang mga negosyante. Ayon kay Guadalupe, kung ipapatupad na ang wage increase, maaaring mag-shutdown o isuspende ang kanilang operasyon o magbawas ng workers. Sa wage order, nasa 55 pesos to 110 pesos per day ang increase para sa minimum wage earners habang may 500 pesos monthly salary hike para sa domestic helpers sa rehiyon. Inaasahang ipapatupad na ang wage hike para sa private sector workers sa rehiyon sa unang linggo ng Hunyo ngayong taon.
we are still in the middle of the pandemic. Ang minimum wage hike was very ill-timed. Most of our members are local businesses, small businesses with 10 or less than 10 employees. We are still in preparing and in exploratory talks also with other business groups. They are also willing to join us sa appeal. So we are studying how we can come out with a stronger and a more united nga statement. Si Attorney Eunice Guadalupe. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Parias. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Pinabulaanan ni US President Joe Biden ang isang banta sa mga bansa ang pag-alok ng Sweden at Finland sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Si kanyang pakikipagpulong kina Swedish Prime Minister Magdalena Andersson at Finnish President Sauli Niinisto sa White House. Sinabi nito na ang pagsali nila sa NATO ay suportado ng Amerika. May magandang epekto umano sa NATO ang pagsali ng Sweden at Finland dahil sa mas mapapaigting pa nito ang pagdepensa sa mga kaalyadong bansa. Narito naman ang pahayag ni US President Joe Biden. Today I am proud to welcome and offer the strong support of the United States for the applications of two great democracies and two close, highly capable partners to join the strongest, most powerful defensive alliance in the history of the world. Two proud, independent countries exercising the sovereign right all states possess to decide their own security. Sweden and Finland are already among our closest partners on a range of issues, from strengthening peace and stability to advancing human rights to taking on the climate crisis and addressing food insecurity, from strengthening the global health to promoting development. Finnish and Swedish troops have already served shoulder to shoulder with U.S. and NATO forces in Kosovo, in Afghanistan, and in Iraq. And having two new NATO members in the High North will enhance the security of our alliance and deepen our security cooperation across the board. Finland and Sweden make NATO stronger. Sa panig naman ni Finnish President Sauli Niinisto sa kanilang maigting na nilalabanan ang terorismo. Handa umano nilang kausapin ng Turkey na kontra sa pagsali nila sa NATO. Narito pa ang karagdagan ng mga pahayag ni Finnish President. I want to assure that Finland will become a strong NATO ally. We take our security very seriously. The Finnish armed forces are one of the strongest in Europe. We have also consistently invested in developing our capabilities. The Finns' willingness to defend their country is one of the highest in the whole world. We are ready to contribute to the security of the whole alliance, making the commitment to mutual security guarantees, that being a NATO ally. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 42 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 67 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos at 68 centavos, ang Saudi Arabian Rial 13 pesos at 97 centavos, habang ang Euro 54 pesos at 85 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand,
Dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. 4 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Biyernes pet sa Viante sa bulan sang Mayo sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sang Biyernes sa kalimang bulan sa mga year 2022. At na pagka-welcome sa aton mga suking mga taga-Balmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na sabong aga. Sa dalawang sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas ang pong sira sa bungman, mga balita sa batagas sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bungman, mga tubiko ang mga sentro sa nga natalakayan na subong aga sa mga balita lokal. Ang grupo sa mga manunodlo ang nagapasalamat kaga siyempre nagakalibay nga natagtaga na kahapon ang honoraria sa mga miyembro sang Electoral Board nga nagserbe sa 2022 national and local elections. I-check at na karon sa report with Bombo Carla Maya Defensor. Election watchdog Banwa mayroon na sang pahayag kagapanan-awa na sining nabanhaw ang gina-aduso nga pag-postpone na sang barangay NSK election sa tuiga 2024 sa baylo nga patigayonon ini sa Disyembre 5. Mayara abi Banwa sang hagna nga gina-file sa may Kongreso and galantawon nato na kunini siya ang matigayon na kay ang iban na sining mga miyembro sa Senado pabor man nga iisol na lang ang piniliaya sa tuiga 2024 at least na makakuha na pa makatipid ang ato ng Commission on Elections.
Siyempre pala ka mga po ng barangay meron sa nga pananawan na dari Banwa batang inakopad ba nato na karon na si kontradaya convener Danilo Araw at the same time ang ABC President sa nga syudad sa nga La Carlota si po ng barangay Annabella Bermudo. Barangay Singkang kag Barangay Stefania naka-record sa nga 14 ka bago nga mga kaso sa nga dengue diri sa may syudad sa nga Bacolod and may pilaman ka mga tika nga karon na dira ang ilang sinintag sa ka mga barangay officials. Sa mga balita nasyonal, ang pamalay nagdalao mga maproklamar na ang mga nagdalaog ang mga party list group sa Mayo 25. So balitanan na lang ini nga mga winning party list groups ang ginaplano nga iga-proklamar. Senator-elect Robin Hood Padilla ang nagpabutya kang gusto niya nga pag-auyatan ang Senate Constitutional Amendments Committee kag subong man ang iyang plano nga iligwaton ang aton nga konstitusyon na at least mapadayon na niya. Korte Suprema Banwa nag-require na sa mga respondents sa sining disqualification case batok kay Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mag-file sa komento sining petisyon nga gina-file sa pinakamataas nga hukmanan sa Pilipinas. Pero ang kampo diri ni Presumptive President Bongbong Marcos sa nagpanindugan nga hindi makapugong ang Korte Suprema sa nga canvassing kag subong ang proklamasyon sa nga nagdaog nga mga winners sa apisar pa nga timayara sa nga petition na gina-file before sa Korte Suprema. Sa mga balita sa batagas sa nga hinampang, ang alkalde sa nga syudad sa nga Bago nagapalabot diri sa nga mensahe syempre pag-congratulate kanday Rogena Lado ng aton sa nga pride diri sa may Negros Occidental nag-abansa na sa may gold medal match sa Southeast Asian Games sa Banwa. Si James Palikte nga halin man sa may syudad sa nga Bago ang nagatapos ang mayara sa nga bronze medal nga madala pa uli halin sa may Hanoi, Vietnam. I-check at na karon sa report with Bombo Gracelyn Labaton. Subong nga adlaw ginabantayan man nato na diri Banwa ang ining weightlifting competition kun sa diin si Olympic gold medalist Heidelina Diaz ang magasabak sa 55 kilogram competition batok diri sa may Thailand. Gidalantaw Banwa nga tinguan gid diri sa sining Thai nga opponent ni Diaz nga maperde ining Pinay weightlifter kay buslanay nga daan sila mo nagdaog ining Thai weightlifter and then na-pierde naman liwata si Heidelina Diaz and then ginalutos naman na siya liwata ni Heidelin. So subong dinaton sa namalipod ba ni Garwa si magatimalos ba ning isa. Patayan na nato na karon alauna ang atak na sa hapon. Sa iba na pang mga balita sa batagas sa hinampang our congratulations man diri sa may mga Pinoy wrestlers nga nakakuha sa nga 3 kadugang pang mga silver medals para sa Pilipinas. Si Ronil Tubog ang napierde batok sa Vietnam and siya ang nag-settle sa may silver sa men's freestyle Banwa. At the same time, si Johnny Morte ang nakakuha man sa silver medal sa men's freestyle 65 kilogram. Ang aton naman nga mga Pinoy bowlers ang somehow nakaangkon sa rebirth diri sa may SEA Games sa Vietnam. Kaga sila ang ginalantaw nga makakuha or mayara sa nga duha ka bolawan nga medalya. Nauna sa galing kita subong medyo natulotakta kita gamay kaya kuana kita nagpanaog kita sa ikalimang pwesto. Kahapon yara kita sa 3rd place. Subong yara kita sa ikalimang pwesto pero nadugangan na pa ang aton bulawan nga medalya. Kagiban pa nga mga impormasyon ng mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time.
11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Subong amo naman niya nga ginabantayan para sa mga opisyales naton sa barangay kay ginaduso o kung medyo nabuluban hawa na naman. Ang ining topiko o kung ang issue regarding sa posibilidad nga ma-postpone ang eleksyon nga patigayunon na kontani sa Disyembre 5 ini ang iisol sa tuig 2024. Kay Oktubre 28 nagligad sa nga tuig mayroon sang House Bill nga nagaduso nga i-postpone ang barangay elections sa Bailo Banwa nga ini ang patigayonon sa Disyembre 5 ini ang patigayonon sa Mayo 6 sa tuig 2024. Meaning, ma-extend kay man ikaduhan na extend na ning aton na siniyang na-postpone na nimo ang aton na barangay elections sa Disyembre 5. So meaning, may another postponement ako nini siya ang matigayon and pinaagi there is a sining legislative measure nga aprobahan sang aton ng Kamara de Representantes kag sang Senado. Na siyang pirmahan na sang presidente into law. Kay sang tuig 2019, ginpirmahan ni President Rodrigo Duterte ang ining Republic Act 11462. Republic Act 11462 ukon ang postponement sang May 2020 Barangay and Sangguniang Kabataan elections. Sa Bailo nga ato siya ang patigayonon sang nagligad nga bulan na sang Mayo ini siya ang ginaisol sa Disyembre tuig 2022 Disyembre 5 to be exact. So ang ginaduso naman nila diri is i-extend ini siya o kung i-postpone iisol hasta sa Mayo 6 tuig 2024 amo naman ni ang gin-file sa aton nga Kamara de Representantes. Gin-file ang ining House Bill number number 10425. House Bill number 10425 nga nagaduso nga kon na pwede hindi lang ganay naton magpatigay noon subong tuig 2022 ang ining eleksyon kundi nga ini ang iisol na naman sa may tuig 2024 Banwa. Amo nga isa sa mga ginakuan naton ginabulubantayan na kay ting iba na nga daan na diri Banwa. May mga nagakumod naman, especially kung na inyo balayang nga mga punong barangay, no? Inyong sining iban pang mga set sa mga barangay officials, hindi ka na muna yak performer. So, medyo maprolong gawa diri ang ining agoniya. Maprolong gawa ang agoniya sang mga pumuloyo kay naisol. Nadugangan na pagidasi niya Banwa ang ang tinuig nga yara nagatener sa pwesto ang ining mga kandidato or ang mga barangay officials. So, subong ginalauman nato na diri ang lain naman niyang igapatuman sang Marcos administration kung sila ang magasugod Banwa ang ginabantayan kung bala ini siya ang paboran sang Marcos administration ang pag-postpone sang December 5, 2022 Barangay and Sangguniang Kabataan elections iisol sa tuig 2024. Kaya man ang isa dira sa ginaduso man nila at least bisan na paano kuno ma-desynchronize ang barangay and ang local elections. Nga pila naman ang mga kandidato sa pagkasenador sang campaign period. And at the same time, mga kandidato man gani sa pagka-presidente nga nagaduso o kung nagapabor man na diri sa pag-isol na lang anay. Pag-postpone na lang anay sang eleksyon sa Mayo 6 sa tuig 2024 sa Bailo nga patigayonon ini tunga na lang sa tuig ang nabilin.
kay ti ang ini extended na ni gani ang termino subong sang mga kwane sa mga barangay officials. So ang pahayag naman diri sang Commission on Elections nga dapat may ragid sang Akta Republika nga magamando sang sining pag-postpone sang eleksyon kahit magasunod na naman lang sila. Ang extended term sa mga current barangay and sangguniang kabataan officials ang maghahatag sang fresh set sang national and local elections elected only in May 9, 2022. A mechanism of continuity in the ongoing fight against the pandemic. Amo ni nagligad ang rason na diri Banwa sang gin-file ni Davao Oriental 2nd District Representative Joel Mayo Almario. Ang pag-defer sang pagkandak sang barangay and sangguniang kabataan elections. Disilingan nila ang panindugan man niya nila, hindi ko na maka-afford ang aton pungsod to have all new leaders sa tuig 2022 from the President of the Republic down to the last sangguniang kabataan official. As doing so will add more pressure to the efficiency delivery of governmental services. Our collective lead against the pandemic may be threatened of sliding back. Disilingan nila ang ining proposal nga i-enact into law, although ini siya na pasara sang aton 18th Congress sa subong, mag-assure sang energy sang newly elected national and local elections. And at the same time, magapabili na sa Japon na dara ang wisdom sang old barangay and SK officials. Ang mga barangay officials sila ang isa man sa mga nagserbe bilang frontliners, especially sa paghatag sang serbisyo sang gobyerno sang nagsugod ang ining COVID-19 na pandemic katanan naraman sa ila mga contact tracing pag-tumo dadara ko na sa naisin o ang mga dapat sining paghatagan na sining ayuda kag iban pa. Sila ang nagtinguha nga matigayunan sang lockdown ang ining mga barangay, ining mga balay nga mayara sang nagapositibo sa may COVID-19 and na make sure nila nga tinatagan ini sila sa nga nagakaigo nga mga ayuda. Kaanga yan agad lamang sang food packs. Adang mahambala rin sa mga election watchdog sa ato na sa may pungsod kay ang kampo subong ni Presumptive President Bongbong Marcos ang nagpabutyag man ang ating madayon na gidman. Madayon ang ining eleksyon sa Disyembre 5, although ti may ban man niya nga mga nagaduso, ngayon siya i-postpone sa tuig 2024. Nasa kabilang linya yung convener ng Kontradaya, Professor Danilo Araw. Sir, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Yeah. Magandang umaga sa iyo, Erlin, at sa lahat ng mga tagapanood at tagapakinig ng Bombo Radio. Salamat po sa imbitasyon muli. Ano po yung stand niyo, sir, ukol dito sa talagang parang nare-resurrect naman ngayon na issue doon po sa possibility ng postponement ng barangay and SK elections? Pang ilang postponement na ba ito, Erlin? Hindi na natin mabilang halos. Medyo maintindihan mo pa yung usapin ng pandemya na pwedeng magdulot ng postponement. Pero batay sa nabasa ko, correct me if I'm wrong, Erlin, sinasabi nila gagamitin daw yung pondo para sa paggasto sa election na to sa Disyembre para sa COVID-19 response. Sa tingin ko, hindi po ito valid na excuse. Kasi kung naghahanap tayo ng pondo para sa pandemic response, ang daming mga white elephant na tinatawag na talagang dapat tanggalan mo ng pondo. One of them would be the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCA. Bilyon-bilyong piso na po yung naka-allocate sa kanila, samantalang task force lang ito at wala na itong ibang ginawa kundi mang red tag. Incidentally, Erlin, sorry kung medyo mag-divert ako ng konti. Mahalaga yung
tanggalan ng pondo yung MTFL Cap tapos i-divert ito talaga sa COVID-19 response kung kinakailangan. Kasi kahit ako, biktima po ng red tagging. Gamit pa man din yung Philippine News Agency this past few days. At ngayong araw lang, exclusive po sa Bombo Radio ito, I wish to announce na naglabas na kami ng pahayag. Makukuha niyo po ito sa contradaya.org para ipakita kung gaano kadelikado yung red tagging, una. Tapos pangalawa, kung sino ba yung nasa likod ng red tagging na ito. So nagbigay din po kami ng informasyon tungkol dito. Pero kung babalik tayo dun sa usapin ng eleksyon, dapat matuloy po itong barangay and SK elections kasi nga ito yung barangay, ito yung smallest unit of our government at mahalaga na magkaroon ng fresh mandate at hindi lang naka-hold over capacity yung mga kasalukuyang official po natin. Okay. Kasi sir, kung tutuusin, sana yung elections sa May 2020. Tapos, in-extend nila ginawang December 5, 2024. So, bale, higit po 2 taon yung extension doon sa pagupo ng mga barangay officials. Ano po yung tinitingnan ninyo na benepisyo or advantage nito o yung mga disadvantages? Kasi hindi naman po natin may kakaila na may lang mga residente na parang nagrereklamo na rin, especially kung hindi po performing yung kanila mga barangay officials. Okay, magandang tanong yan. Siyempre yung usapin ng performance, mahalagang salik din yan. Dapat palitan yung hindi nagpe-perform. Meron po tayong sistema ng recall sa halalan. Hindi kailangang maghintay pa ng bagong halalan para mapalitan yung mga official na hindi nagpe-perform. Pwede po silang mapetisyon immediately sa kanilang para matanggal po sila sa kanilang pwesto. So may ganong proseso po naman hindi tayo dapat magpatali lang dun sa mismong halalan. Kung nakatakda talaga ayon sa pulisiya ng COMELEC yung susunod na halalan, dapat po ito yung ipatupad natin. At saka dun sa nakaraang halalan sa SK, sa pagkakaalala ko rin, fully aware yung mga barangay official na yan dun sa kanilang shortened na term. Okay? Malinaw po sa kanila yon kasi nga merong postponement na nangyari. Kaya nung tumakbo sila dun sa pinakanakaraang halalan, alam nila kung hanggang kailan yung kanilang termino at dapat may paghahanda na sila ngayon pa lang kung ano yung gagawin nila matapos yung kanilang termino, magpapare-elect ba sila or whatever. Hindi nila pwedeng gawing excuse na on one hand, shortened or truncated yung term nila so they want a postponement para ma-serve nila yung full term. Dapat maging malinaw tayo na merong sistemang pinagdaraanan dun po sa halalan kaya hindi po pwedeng ma-postpone ito. Isipin na lang natin, ano na lang kaya ang magiging reaksyon ng sambayanan kung yung nangyari nung ika-9 ng Mayo, mag-announce yung COMELEC, postpone na muna yung halalan kasi gagamitin natin sa COVID response yung gastusin para dun sa nakaraang electoral exercise natin. Siyempre magagalit yung mga tao, di po ba? So ganun din dapat yung maging reaksyon ng tao dito sa barangay SK and barangay elections kasi we want to synchronize and systematize yung term limits po natin at the barangay level. Kasi sir, yung barangay and SK elections, hindi po ba manual ito? So lesser naman po yung gagastusin doon ng COMELEC. Exactly, that's a good point. Yun yung isang bagay na siguro masyado nating nakakalimutan kasi nga siguro yung participation din kasi sa barangay elections hindi kasing taas sa midterm o kaya sa presidential elections mismo. Mas marami kasing at stake doon at the national level. Pero tama ka, may gastusin pa rin naman doon sa manual na election pero hindi kasing intricate, hindi kasing komplikado yung preparasyon dito. Yung printing ng mga balota, hindi naman yan masyadong kino-customize. Kasi yung bilang ng mga barangay official, may konting variation, pero ano naman yan pwede namang i-standardize yan across different districts na pareho ng numero ng mga barangay councilor, halimbawa. Tapos ganun din sa SK, yung chair at saka councilors, ganun din. So, hindi siya ganun kakomplikado. Tama ka.
Kasi sir, yung COVID, kung kagamitin ito doon sa COVID-19 na response, hindi naman gano'n nakalaki yung ano natin ngayon, karami yung kaso. At siguro na-procure na rin po natin yung lahat ng mga bakuna na kakailangan ng ating bansa. So ano pa po yung gagamitan natin doon sa COVID-19 response na kailangan i-realign yung pondo para doon sa COVID, sa elections, para pag magamit po natin doon sa COVID response? Yun din yung isa ring punto. Kaya nga, dapat maging transparent din, lalo na yung incoming na House Speaker, si Representative Martin Romualdez, yung sinasabi niya na marami raw village officials o barangay officials na nagsasabi sa kanya na i-postpone. Sa tingin ko, excuse lang yung COVID-19 response. Totoo, kailangan bumastos pa rin dito, mag-allocate ng pondo, pero hindi na kasing taas tulad dati. Tama ka ron. Pero, baka mamaya yung ulterior motive talaga ng mga barangay official i-prolong yung kanilang pagsiserve ng termino bilang barangay official kahit nga underperforming o non-performing pa sila. Opo. Kasi alam mo, hindi lang ito usapin ng sweldo ng pagiging barangay captain o pagiging barangay councilor kasi may sweldo ka, may honorary ka for that. Kasi nagkakaroon ka rin ng kapangyarihan over your constituents. Halimbawa, yung mga barangay permit na yan, minsan napagkakakitaan yan, at yung iba pang mga transaksyon at the barangay level. Opo. At saka minsan, yung pagiging barangay official, nagiging tuntungan mo rin yan para maging konsehal, para maging miyembro ng kongreso, at iba pang, at kung ano man yung ambisyon mo pa. Kaya gusto nilang, for lack of a better term, magpabibo o magpabida-bida habang sila ay nasa katungkulan. Kaya, dapat ang bottom line dito, Erlyn, dapat sundin na lang natin yung nasa election calendar po natin. Tapos kung gusto nilang mag-run for re-election or from councilor, tatakbo sila bilang barangay captain, then sige, go lang sila. Karapatan naman nila yon. So bale yung panindigan po ninyo ngayon, sir, ituloy na itong SK and barangay elections? Tama po yon. Kasi yun naman, bakit pa ipopostpone? Para mo na rin tinanong yung mga tao, ordinaryong tao, to be more specific, kahit hindi member na election watchdog, what's the point of postponing something na doable naman? Ibig sabihin, may may sapat na panahon para maghanda mula ngayon hanggang Disyembre. Gaya ng nabanggit mo, manual naman yung election system natin at the barangay level, SK and barangay level. So, at saka yung kailangan din dito, yung mga first-time voter na bumoto ng presidential election, dapat maranasan din nila yung kung paano bumoto at the SK and the barangay level. At saka yung kabataan natin na below 18 years old, 16 kung di ako nagkakamali, or kaya basta below 18 years old, makakaya rin nila at magkakaroon sila ng pagkakataon na maranasan kung paano bumoto kahit sa manual na paraan. So dapat hindi natin i-deprive yung ating kabataan sa oportunidad na bumuo ng sarili nilang sangguniang kabataan. With this, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bumaradio Bacolod, Professor Danilo Araw, sir. Magandang umaga po sa inyo muli. Maraming salamat. Magandang umaga. Maraming salamat kay Professor Danilo Araw, ang convener sa kontradaya nga nagapanindugan na dapat dayon no na away na sa rason nga iisol pa naton. Makapila na ni kabesa sa nga nag-isol ang ato na sa nga barangay and sanggo nga kabataan election sa Banwa kaya sang Mayo tuig 2020 ni kontani ang pinili ay pero ini siya ang ginisol Disyembre 25 tuig 2022. So ang pamangkot kung bag-o naman ang set sa nga to ng mga miyembro sa House of Representatives sa Banwa base kung madayon and matalakaya nila. Ang ining House Bill nga gin-file sa nga tuig 2019 parang iisol ang pinili ay sa kwan naman na Mayo sa tuig 2024. Ini kalipay sa mga barangay officials nga way balan mga naga-perform and
bentahan naman para sa mga barangay officials. Ngayon na balang may mga maayogid man na sila yung hinimuan sa ila sinitagsa ka mga barangay nga pa nila natapos at least matapos nila. So, kung ang issue dara is wala sang pondo, kag ining budget sang COMELEC para sa pagbatigayon nato sa eleksyon sa Disyembre 5, kung tani, i-realign siya, gamiton na siya para sa aton nga COVID-19 response. Kita yan nagapati nga ang tagsa ka mga aktibidad nga patigayon sa gobyerno nga mga nakaschedule na may tagsa naman na sila ka mga pondo. May pondo ang COMELEC para sa pagpatigayon sa barangay o kung sang guni ang kabataan and barangay elections. And then mayara man niya sa pondo para sa COVID-19 response. Kahit kung isipon na taga Subong, hindi naman gidamo na yakagani kadamo gid yang aton nga mga kaso. Hindi naman gid amo na yakadamo ang aton sa nga mga kaso. Although Subong ti ginapagwa na naman nga mo naman nga variant BA2 ano na tong ngalan niya to kakalipat na gatakin sa pagkalaba. Base dugay ang Omicron na ngani may sub-variant na siya nga pulo na bla ka mga digits, no? Kabay pa nga hindi lang kaya kabudlayan sa ato niya manumdum. Hindi na kataya maka-memorize ko na mga sub-variant nga ini. Pero time na giman nga mga buhi na lang katao po sa virus. Kung ini ang ginalantawan nila nga hindi preparado ang COMELEC, I do not believe nga hindi preparado dirang COMELEC. Kaya ang ilang nga sentro sa obligasyon nila pagrehistro sa mga botante. Pagpatigayon sa eleksyon. It's either midterm o presidential. Kagining pagpatigayon sang barangay and then sang guniang kabataan elections. Although aminado kita nga ti kumayara dira sang hagna nga pirmahan sang presidente intulo nga maga-postpone sang barangay and sang guniang kabataan elections. Tiwa man sa mahimo dira ang COMELEC bat magasunod sila. Amo man ni ang panindugan sa iban man nga mga punong barangay ati masunod man lang kami. Anhon tanabi kay ti amo nang gusto nila. Although madamo man sa mga pumuluyo nga mga nagasiling sa ano pa ning eleksyon man kay ti amo na ning suktanay na naton. Para sa mga barangay officials nga wala yan naga-perform. Yara sa piyakalinya ang ABC President sa siyudad sa La Carlota, sipo ng barangay Annabel Bermudo. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin na mayong aga. Hello. Hello ma'am, mayong aga. Good morning ma'am. Sige, doon nag-echo kita dala kasi medyo tunog-tunog yung mga monitor, Kap. Mapalayo ko ma'am. Sige, okay, hinay-hinayan lang naton. So, buong Kapa, medyo nabanhaw naman ang mga question. Kung ma-postpone ang barangayan sa Guniang Kabataan election sa 2024 or madayon na gini sa December 5, anong standa ni mo dire? Ay ma'am, good morning sa tanan nga pumuluyo nga nagpamati sa Bombo Radio is mayong aga sa tanan. Asa kung ma'am nga stand, if ever na madayon, okay, gig kami kay tiga pati kita sa laye kung amo na ang ginapatihan tang laye. So, kung sa bagay kapila, nagidman asa na postpone mo. But, kung may laye, pagid nga ma-postpone po on 2024 to? Yes. Yes, siguro ma'am. Kung may araw, nagidman nga laye nga dira, hindi naman kami na pangindi kaya Okay. Sige, no, tore kita kaya po ng barangay Annabel Bermudo, ang ABC Presidenta sa siyudad sa La Carlota. Aton bala Provincial Federation President sa ABC diri sa Negros Occidental. Duwag tagay niya nabatian niya, no? Duwag tagay niya nabatian niya si Mama Juvie Pipilio. Ay, nando man na yan, Mama. Kuha buka-buka ka man dira sa imong nga baba, pila ka na padalan mensahe gani kagatawgan do why gid naga-pick up ay nandun na lang ni sa punong barangay Juvie Pipilio ay ni Guro Dila pero kagwanta man kag makasarang man gani magpangampanya na bilog na ganyan nga barangay na yang imo yang istoryahon o dali gani sa Bomboy isa lang yang imo nga sabton mo
Sige, balikan nato na siya po ng Barangay Bermudo. Hello ma'am, nautod kita. Oo, gani mamo kayong signal guro. So, kung naka-perform, siya na siling ko na, kung barangay officials ka o kung punong barangay ko o SK chairman ka man, kung na-perform, kasi ang imo performance, as good ang imo performance, huwag ka magurukul-baan kung may election anytime. Pero kung SK ka nga, sobra ng edad mo, di manaog ka din. Oo. So, sa akon nga bahin, as punong barangay, as si Vice President, wala man siguro kami akulbaan sina kung nami amon performance, but kung hindi nami imo performance pag maisol po ang 2024 may chance ka pa to perform nga ma-cover up mo ang imo hindi nami din performance mo. So, makabawi ka pa para makabawi ka pa base panahon mabawi mo kag madumduman ka uli sang tao, but kung hindi ka nami nga naka-perform sang hindi nami, so may kulba ka. Dati hindi ko madumduman sa tao. So, ang amon balayang papel as punong barangay officials, depende sa amon performance o depende sa amon binuhatan sa amon barangay. Kaya inaiya, kung naming imo binuhatan, madumduman ka gid sa tao. But kung ginaugtasan ka sa tao, tiditan naman nga chance nila nga islan ka naman. Oo. Amon ng kwandira. Pero dapat ma'am may layig dyan diri akay kon yes. mga sugilanon lang niya sa Facebook, mga bati-bati lang niya, hindi na iya mabatihan. But kinanglan gid another naman nga layi nga maga-postpone na sini. Oo. So may bago naman kasi sa atong political tapos na eleksyon ta mga politiko ta sa babaw. Kung mapasa nilang layi, kag na himuan na nila ang layi, why not hindi kami magsunod sina kung ano ang layi na ginapatuman sa amon as barangay officials nga ari kami sa dalom, siyempre matuman na malanggid kami sina kay wala naman kami mahimo, tumano na lamang gid namon kay pasado na sa babaw. Ang Comelec kadre, ang Comelec kadre magasunod man lang gani mo toy kamo nga mga barangay officials amo man ang pagasundon. Anyway, ma'am, asano gani gid nagsugod ang inyong term kay hindi ta na madumduman laking kapilan na ni nga postponement sang election mo? Ang 2020 na dapat na election 18. Okay. 19, 20 dapat na election na kani. 21, 22 dapat kaya nag-extend kami to 5 years mo. Okay. So on this 2022. But kung mag-extend pa sa another, mga 6 years, sobra naman ang serbisyo. So, pabor sa mga barangay officials na nag-perform, na kung may mga project kami nga nabitin, nga matapos pa namon until nga mag-election uli. Kay kung December 5 tani ning election, daso ni extend nila ma'am May 6, 2024. Sobra gid ma'am kuan so lapit gid kamuya ka tuig. Oo. So sa mga nagahulat kag nagaugtas nga isla ng ila barangay officials o mga nila SK chairman nila o SK officials nila nga na-performing si ugtas-ugtas lang kamo anay ikon madayon sa 2024. But kung sa this December nga madayon ang aton election, at that time, nakamo naman mahusga kung sino ang dapat ibutan nyo sa nagakabagay nga bulutangan naton dira sa barangay. Ara na lang na iya sa mga tao sa paghusga kung sino ang kung anila para na makasigi or na hindi anila nga hindi na nila pag-ipasigiyon uli sa pag-perform sa ila nga mga buluhaton as barangay official. Although mamang inyong termino, ang pagpungko ninyo, isa gini sa mga na-challenge, no? Kay nagsugod ang COVID-19 pandemic. May mga kabudlayan to abi sa part ninyo nga mga barangay officials sa Cap Bermudo, ma'am? Yes, ma'am. Bauti ka dako. Jesus, grabe. Gid ang naagyan sa mga barangay officials. Labi na gid sang sap-sap to nga tanan nga kabuyayawan na aguman. Barangay officials. Tagtaganay sap-sap na mga pakalain, mga ano. But kami as sa amon nga partya, nag-perform kami tungod ang obligasyon namon sa pagpa-ayos ang amon nga mga buluhaton kag sa pag-depende gid sa pandemic nga ginakuha nato ng COVID nga makapalayo sa aton nga barangay. So,
bisan ano ka na iya ka pakalain, kung ikaw yaga perform sang insakto, wala ka gid kulba. Pero kung ikaw gaduwa-duwa sang imo kaugalingon sa pag-perform, kag wala kaya sing binuhatan, ang tao makamahusga man na makabalo man na sila ay si Juan na doon di dynamic during the pandemic. Amo na man ara man na kagamay sang barangay ta nga makita kung ano imo ginahimo mo. So kag ang tawod sa barangay is kilala kan nakakilalahay na kamo halos during election kilalahay man kamo kung sino. So sa tanan-tanan nga nagdalaog kag maayo nga LGU nga the same ang imo nga mga mayor, mga halin sa babaw pa idalom, wala ka mangguro problema. Pero kung ikaw against sa imo nga LGU, sa imo na nga halin sa babaw pa idalom, may kulba ka kay base pag kaya barangay election, pakontrahan ka. Amo gid ako sa mga proper kagid bala ma'am. Kamo gid so far sa mga nagsamal sa mga lait bala. Kaysang 2019 at 2018, 2019 gin patuman pato sang DILG ang mga clearing operations no. Nga mga obstruction bala sa dalan gin pangkakas. Damo na kontra mo. Oo. Kating iba hindi sila magpasugot yung kakasyon mga kayang-kayang chulutsanggi nila, mga bulkitan, mga nano pagidadera. O, kung nakakita mo man, may mga pangabuhian na sila nga dapat hindi tayo matandog. But gatuman kita sang layi, kaya kung hindi man kami magtuman sang layi, kami nang biltadahan sa DILG. Pero kami naman ang biltadahan. So kami kung ano ang ginapatuman sang layi natin sa national, through the province, the region, through the LGU, ginatuman na namon kay karon sa report kami kag ginapanaugan gid kami sa DILG sa pag-checking sa amo kung ano amon ginahimo. So nakita gid namon kung ano amon himuon kag maobligar gid kami tungod layi na ina. Amo na nga pangabayta sa mga kotorante, hindi talaga magipagpatamaan gid ang mga punong barangay, mga kagawan, nga ginabuyayaw tagid sila bala. Kung sa bagay, ma'am, kung anad naman ni kamo. Kung daw wala ka din ka-perform sa maayo, pero kung may maayo ka mangguro nga performance, hindi man naman tao magbuyayaw sa mo kay makita yaman mo kung anong imo din buhat, kag nakita yaman kung para man sa kayuhan nila. Para abi sa imo ma'am, finally, time na gid man para nga mag-eleksyon na abi para sa inyo nga mga barangay officials. Actually, sa barangay officials naton tanan-tanan kung madayon gid man in this December ang aton barangay election kag iska election, be ready na lang kaya kung whatever man gid anong husga sang aton yang pumuluyo batunon ta kag ini siguro makita man through sa aton man ginbuhat para sa aton pumuluyo sa aton barangay. Kung hindi madayon, may time pa ta to recover whatever ano man ang hindi ta na nahimo para nga mahimo ta for 2024 naman. Okay. With this, La Carlota, ABC President Annabel Bermudo, ma'am. Thank you so much for joining us sa buong aga. Sa liwat mayong aga sa imo. Sige, Ma'am Erlen, thank you so much sa pag-invite naman sa akon this morning. Bisan kagulpi, but sige lang, Ma'am. Tayo na hope up naman. Kagsalamat man sa tanan nga pumuluyo nga nagapamati sa aton subong mabuhay aton nga Pilipinas subong. Thank you and good morning. Madamang salamat kaya po ng Barangay Annabela Bermudo ang nagapungko bilang ABC President sa syudad sa La Carlota. Sa mga punong barangay, bala sunod na pili ka mo sa inyong Federation President. Kaya mabatian naman din sa radyo. Kaya si Ma'am Jovi Pepilio ni. Actually, pambulit. Sa mapunggo niya Ma'am Jovi Pepilio. May ko na yung istorya sa yaya mo. Ambot ko nag-ano na siya. Ano man siya ga-reply? Why man siya nag-sabat? Ay na, no. Para may tingog ba ng mga punong barangay? Kaya nga, mas ka na yara ka mo sa smallest unit tabi sa nga to niyang syudad. Kinanglan mabatian man ang inyo tingog. Ano, pirmi lang siya na available. May si Momo Dennis magpanawag. Iban bagay nato na din yung mga upod. Tuwa man niya nag-reply din sa Juvie Pipilio. Pero sige lang nga, basi media shy. Basi ko na huya lang. Pero kung official ka bala, dapat open na ka sa sino man na darang mag-interview. Kay palagyan na para batian na kami magdamog and makabati sa inyo. Hindi nato na gusto na manual bala.
Para bala kay Governor Bong Lacson, no, isa lang ka-text, hi Gov, good morning. Can you share your thoughts sa mga amo ni? May interview ko buwas kung available ka. Di okay na dayon. Amo nang dapat na manginemplo ka modelo sang aton nga mga local official sa diri. Ang aton gani ang gobernador ga pa interview, ano pagidayhan ka mo? Anyway, depende na dira kung mayara sang layi or sang hagna nga iga file sa Kamara kaga sa Senado, na siya ang aprobahan sang aton nga mga lawmakers. Na pirmahan into law ni presumptive President Bongbong Marcos kung siya na magapungko. Katin nagaman ni makaingagawa sa termino ni President Rodrigo Duterte. Kung din siya ang mapospone, ti magasunod naman ang ang Commission on Elections na mga barangay officials. Pero kung ikaw yung official na nag-perform ka man ng maayo, why ka na yan nakulbaan kung masansin o masan o man niya ang eleksyon. Kung san o man na yung eleksyon, why na yan nagakurog na imo nga tuhod. Kaya nga, preparado ka na para sa mga kasumpong, kung sino man na imo nga mangin na kasumpong dira. Pero, wala pa man na ini, although makita ninyo dira sa social media, may mga questions nga dayon nagiman sa December 5 or postponed sa tuig 2024. Kaya ang pagasundon pa subong sang COMELEC ang natalana base dari sa Republic Act na ginpirmahan ni President Rodrigo Duterte nga may eleksyon na kita sa December 5, magluwas lang gid kung may another bill nga aprobahan isang Kongreso at then pirmahan isang Presidente manginlayi nga maga-isol na naman o kan mag-postpone sa eleksyon sa tuig 2024. Tras sa minuto sa nakaligad or ang nabilin antay sa alas 9 sa aga. Pagbalikan nato ang istoryahan ta ang ining mga pride sang Negros Occidental basta sa batag sang sports. Amo ginayon sa ginapabugal man nato nagkagada patutukan man nilamang sang aton Kapitolyo basta tag sa ka mga LGU. Kung may nakita ka mo na dira nga mga residente nga may mga potential lagay bala may ibato. Nga magadala sang aton nga hayahay sang pungsod Pilipinas sa luwas sang pungsod. Si James Palikte sang Bago City ang magadala pauli sang bronze medal halin sa Southeast Asian Games. And then bantayan man naton ang ining pagsabak na sa final round ni Rogen Ladon halin gyapon sa syudad sang Bago. Balikan ta diri sa Bombohanay Big Time. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
nabatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Ang bugal sa province of Negros Occidental, partikularmente sa syudad sa Bago, ang natalada na nga magkasabak sa final round sa 48 to 52 kilogram division sa boxing sa Southeast Asian Games. Ang ginatubod dato na diri banwa si Sir Rogen Ladon. Basta may istorya man siya naton na dugay-dugay kay bago lang man natapos ang siniyang training. So or nakuha diri or magasulod na sa sining gold medal match si Rogen Ladon sa Baguio City pagkatapos sang iya nga nalutos si Thanarat Saingfet. Thanarat Saingfet sang Thailand pinaagi diri sa maya split decision kaina or kagabi banwa sa men's flyweight category. Men's flyweight category sang Southeast Asian Games. Sige lang, basta may istorya natin na siya dugay-dugay direkta mismo sa may Hanoi, Vietnam. And ini ang isa sa mga naghatag banwa sang bugal man sa aton sa mga tinalikdan na itong mga edisyon sang Southeast Asian Games. Kay dungan ni sila kagabi ni Yumir Felix Marshall ang isa man sa mga nakakuha balas ang bronze medals sa bronze medal sa nakuha again patigayon ng Olympics sa may Tokyo, Japan kun sa riin lutos banwa sang 26 anyos nga si Yumir Marshall si Thailand manigyapon. Kaya pareho sa aton balang nga mga Pilipino kadamo man ni sang mga kwan mo kadamo man sa mga interesado nga mga Thai bala sa patagas sang boxing. So amo ni ang isa sa mga nagahatag or kontra nila bala sa ibabaw sang ring banwa ang mga Thai ang mga boxers. Si James Palikte from Baguio City man, siya ang magadala pauli sang bronze medal halina sa maya Southeast Asian Games. Hindi man kinabinin na ito malipod manigar ngati ang syudad sang Baguio, isa sa mga LGU nga nag-produce sa ngaton nga mga boxers, iban pa nga mga atleta dari sa maya province of Negros Occidental, kangay nagid lamang sa mga Velasco. Ang ginabantayan nato na diri kati ang bronze medal for James Palikte, hindi naman na siya bad. So aton man ang pag-congratulate sa iya and we are wishing good luck para sa kay Rogen Ladon. Si Mayor Nicolas Nicoyulo ang nagpalabot naman sa congratulatory message and yaman ang best wishes diri. Congratulatory message for James Palikte and Rogen Ladon. Kaganagalaom man sa the best para kay Rogen Ladon. Sa nga pagsabak, ginaurat-ulat pa ni kung sino mangin kasumpong ni Rogen Ladon, kati magadepende kung sino naman ang nagdaog sa isa man kasama final match. Magatubangayan na sila sa may final match banwa. Sa Piyakalinya with Bomo Grace Lynn Labaton. Bomo Grace sa report. Kamin. Arlene, dako nga inspiration no ang madugang sa pagbato sa sining Southeast Asian Games. Duha ni ka mga tumandok bala no sang Baguio City nga nagpasakop sa sining paghampang no sa patag sang boxing. So Bomo Arlene,
ang mayor sang Bago City nga si Mayor Nicolas Yulo ang naghatag sang pagpasidungog o congratulations man di sa duwa di nga mga boksingero no nga tumandok mismo sang Bago City. So Bombo Erlin, according kay Mayor Yulo, ang duwa nga ini personal yan nga istorya, no? Kaga ang nagatatak din no sa aton mga kauturan sa Bago City ang ining duwa pakitang gilas na nga daan no sa boxing wala pa ni ang Southeast Asian Games 2022 nga aras subong nga nakatabo sa Vietnam. So ang ila sini nga mga kauturan sa Bago City, Bombarlin, bisan pa nga wala daog ining wala nakuha bala no ni James Palicte ang gold medal nagapangalipay na sila subong kag ining ang ginahope man no nakabay pa tani makuha ni ano ba ng isa ni nga boksingero Bomber Erlin Ladon si Ladon no Roger Ladon ang gold medal no kabay pa nga makuha ina kag kung Bomber Erlin whatever result nga mahatag sang duwa ka mga boksingero nga tumandok sa Bago City according Mayor Yulo ginakalipay na nila kag proud gid sila sa ining duwa ka mga boksingero. So sa nagapadayon subong SEA Games no dira sa Vietnam no sa Hanoi Vietnam Bomber Erlin nagatutok gini sila kag ang Bago City daan niya sa nahambal mo kaging na madamo gid sa mga boksingero no nga naghalin kag nagapamayagpag gid sa iban nga pungsod ilabi na gid sa mga SEA Games o kung sa iban pa nga mga hampang no sagwa sa ato sa nga pungsod Bomber Erlin. Okay. Kamari pamatian ta ang pahayag sang alkalde sang siyudad sang Bago si Mayor Nicolas Yulo. Bugalon ang Bago nga may duwa ka inanak nga ara subong sa Southeast Asian Games nga makakuha gid sang medalya no. Yes. So aton nga Roger Ladon kag si James Palicte kapanginbulahan na kami nga daan in behalf of the City of Bago and the people of Bago kapanginbulahan kami sa inyong pagkuha sa medalya sa Southeast Asian Games. Sa mata sang aton nga pumuluyo kamo champion na nga daan sa amon niya pagtanaw no Yes. pangamuyo kita nga makuha nyo gid ang inyong mga medalya kag do your best at the end of the day ang aton nga mensahe sa inyo always do your best no you are an inspiration to our young people. So Mayor, before ni sila magpasakop no sa SEA Games bala, na meet mo ni sila personally no? Oh, yes. So ang duwagid sila no ang Palicte brothers nga daan kuan na mo ng boxers and taekwondo na sila. Dason si Roger Ladonte of course aton man nga nakilala tungod sa boxing program naton sa siyudad sang Bago. Sa Munya pananawan niya, champion na sila yung duwa. Dahil sa aton pumuluyo no, labi na gid ang aton pamatanon. Tanawon naton ang saka sa World of Sports ang aton duwa ka sports hero nga si Roger Ladon kag si James Palicte. Kabay pang mangin inspirasyon sila sa inyo. Malikaw kita sa mga malain nga mga hilimonda sa aton kag mag-concentrate kita sa pag-improve naton sa aton nga kaugalingon nga lawas para man nga mangin produktibo kita nga citizen of our city and our country no. So ang inyo lokal nga gobyerno kapangingwa gid nga matigayon naton ang programa naton para sa atong pamatanon ilabi na gid sa world of sports particularly sa boxing kung diin nagsikat ang aton nga syudad halin pa sang pagpaningwa sang aton nga kanay Mayor Tutay Torres nga aton siyempre ginapadayon ang iya ligasiya.
no ang legacy. Okay, ahay. So, mayo ginak matutukan na drabo mo, Grace, ang bago city government. Kaya tiamo ni sila isa sa mga naghahatag sang bugala sa aton. Anyway, Mamo Grace, thank you gid kay ara si Sir Rojan Ladon sa piyak ka linya. Yes, Ma'am Marlene, congratulations sa sila duwa. So, Ma'am Marlene, ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Patayan din nato ng masunod ang hampangan ni Sir Rojan Lado na bata. Gusto man nato ng balawaan na kung sino nga sining kasumpong ang iyang preparasyon. Direkta sa Hanoi, Vietnam, ang ato sining Pride diri sa Negros Occidental ang isa sa mga nagadala sang hayahay bandera sa Pilipinas sa iba na pang mga international competitions. No one less than Sir Rojan Ladon. Direkta sa Vietnam po nato sa piyak kalinya. Sir Rojan Ladon, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin. Mayong aga. Congratulations, sir. Mayong aga man sa tanan kag sa mga taga Negros kag especially sa taga Bago City. Mayong aga sa tanan. Gusto naman ikaw, sir, makita pero daw mahina gid signal sa Vietnam. Anong sitwasyon na dira, sir? Ay ma'am, damo gagamit sang wifi to amo na nga hina ang amon nga signal di. Pero sir, inin daw nakabubble ka mo, sir? Or lain na sa hotel ninyo nga ginatiniran and then makadto lang kamoya sa venue kung hampang na? Tuloy okay naman. Maano naman may hinang sa hotel kami. Makakadto lang kami sa gym. Sa competition gym na. Mga ano ni siya, sir, kalayo? Halin sa hotel ninyo? 5 minutes. 5 minutes. So, pero ang training ninyo niya, sir, kay bago ka lang tapos ganit training, sir, no? Oo, ma'am. Dito na sa venue? Ma'am, drill lang ako nag-training sa hotel. Gamay lang, papawis lang gamay. Kaga pala pa kondisyon. Kay ang next ni mo, sir, nga hampang, saan una ni ang final match? Final match namon sa sa 22. Last 22. na makontra ko taga Vietnam. Domingo, sir? Yes po, Domingo. Ano oras ina siya? Di ko sure kung 5 PM Japon or mas maaga kay madamo na mahampang. So, advance kami diri, sir, 1 hour sa inyo. So, kung alas 5 diri sa amon, alas 6? Oo, ma'am. Yes, ma'am. Sino ning imo kontrahon, sir? Yung ang kontrahan ko sa Vietnam pero hindi ko pa siya first time ko siya makakontra. Why ka mo nakasugat anayabi sa mga previews mo yung mga hampang subong lang ni? Sang kami, ang nagligad lang binula, nagampang kami sa Thailand Open. Kabracket ko man siya pero na-perdi siya sang India. Ang nakontra ko India sa final. So, ikaw nagdaog to, sir, versus India? Oo. Ako nagdaog tapos sila nagkontra na isang India at Vietnam. Balikan nato na, sir, ang hampang mo kagabi. Ang imo nga nakasumpong is Thai boxer, si Thanarat Saingphet. First time nyo man ni, sir, nga nagatubangay ka mo? Totally nakontra ko nila sa Thailand Open. Namo ni siyang semifinal match ko man siya. Same sa amon subong kumbaga ginperde ko naman sa semifinal dito sa Thailand Open. Siya ang semifinal ko tapos subong siya man Japon ang semifinal ko. Bali sa muling pagkikita nyo ni galingan duwa, no? Naka 2-0 kami na duwa. Na 2-0 ko siya. Kumusta man ang hampang ninyo, sir? Ang iaabing kusog gabi kung iasas nimo? Okay lang man, kaya man ang kusog lang. Kumbaga masipag man siya . Lamang lang ako sa lamang lang ko siya sa experience kag sa diskarte. Pero pareho lang kamo, sir, kataas, no? Medyo taas sa panggamay. Okay. Gamay lang, di magandang. Ang kontrahon mo nga ni, sir, sa final match, di ninyo mas taas? Pareho kami guro. Okay. Hindi maging maglayuan. Hindi maging maglayuan.
Ano ganing pangalan niya ni sir? Sa taga Vietnam. Hindi ko ano sa pangalan niya eh. Hindi ka pa kadumi. Dahil lang, okay, kaon ko. Pero mas magulang ka sa iya, sir, no? Oo, si Tran Baitoy. Tran Bantoy. Anong mga preparations ni mo subong, Sir Rogen? Subong sa pa-condition lang. Pa-condition lang gid para ay kung wala ka condition hindi gid hindi ko gid manong lawas mo muna nga pa-condition lang. Ay sampang man nato ng hampang pero kung wala condition lawas mo wala gid. Plus nutrition pa gid sir, no? Diet ninyo abi. Sa nutrition namon. Siyempre inastadihan man namon nga amon nga technique. Ano ka gani sir? Orthodox ka sir, no? Kaliwa. Kaliwa ka. Southpaw. Ini si Vietnamese, ano ni siya ya? Oo. Orthodox ni siya ya. Okay. Pero din ninyo abi mas lawig experience? Bag lagi ko ay totally na siya professional boxer Nakapa-Olympics ni siya, sir? Yes, ma'am. Nakapa-Olympics ni siya, pareho sa imo? Wala pa na sa Olympics. Okay. Ang klima dra, sir, subong, kamusta? Okay lang man, hindi talagang init. Medyo lang naman. Normal lang naman. Pulo pareho lang dre, sir, sa ato, no? Sa Pilipinas. Pareho lang man. Anong protocol dira, sir? Kaban sa iban nga mga lugar, sa iban nga mga countries do permi abi sila gina swab test. Ano yung protocol sa inyo dira sa Vietnam? Antes kami maghampang antigen kami mo na ang kaya kung mag-positive ka, wala na, tapos mga hindi ka sa makahampang? I-isolate ka nila 3 days. Okay. Ang antigen, sir, minutes man lang yan mo, no? Nagagawa ng result? Minutes na lang. Oo. So, bisan manog depensa, kadari abi, o kung manog sabak ka na yan sa final match, kung mag-positive kaya sa antigen, wala na sila, sir, RT-PCR, no? Para ma-confirm to abing results ang antigen mo. Hindi ko sure, ma'am. Kaya nagligad to sa preliminary nga 57 kilograms yung taga-dire nga boxers. Nag-positive siya, wala siya ginpampang, din-isolate na sa dayon 3 days. Okay. Tinaya pagkatapos ng imo quarantine, isolation, tapos naguro sa yung SEA Games, hindi ka gidya maka-chance maghampang. Hindi ka kampang. Hindi ka kampang. Okay. Sir, i-request ko na ikaw kaya damo sa mga nagapamati sa aton sa buong nationwide, basta makatagalog kita, sir, sining portion. Ano yung mga preparations ninyo kagaya po doon sa diet pag malapit na po yung laro? For example, heavy siya sa protein or nagkakarne pa rin kayo, more sa rice or lesser na po yung kanin? Normal lang. Hindi man tama ka damo, hindi man tama ka ay siyempre nga man mo ma-burn mo ang inkaon. Okay. Pero ang weigh-in niya, sir, sa May 21, weigh-in ninyo? Hindi ma'am, sa 22 sa aga, pagkahapon hampang. Okay. Paano nabi kung lapaw ka, sir? Galing ka tingin na monitor naman ninyo mo, no? Antes ang hampang. Gina-monitor naman naman. Disipline lang, hindi ako galingon. Okay. So, nag-abot ganing ka mo, sir, dira, san o? Sang 14. 14. 14 gabi na kami sang gabi. Kumbaga naka-adjust naman ka mo gidya sa klima kay tiduan man gidya sang kinalain mo, no? Ang klima naton diri sa Pilipinas. Naka-adjust kami kay adlaw pa magampang. Sa inyo, sir, nga mga Pinoy, nga mga boksidor, pilan na lang kamo na bilin nga may hampang? Subong may 4 na hampang. Bali, anom na lang kami hampang subong semifinal 4. Okay. Si Yumir, sir, tapos na siya?
Tapos sa upod na kami sa sa 22 mga final. Okay. Kaya nagsaka man siya mo, no? Anong Oo. kontra niya, sir? Timor-Leste. Timor-Leste. Kung sa hampang abi, sir, sa boxing, sa away nga boxing, paano mo i-describe abi ang ato niya nga pagbantay ng mga Pilipino sa iya sang Vietnam? Pareho naman guro. Siyempre support man sila sa ilang country. Sa aton man, amo man. Pareho naman, normal lang naman nga supportahan nila ng manon. Oo. Kag mga fanatic kids sila, sir, mo, no? Sa boxing, Yes, sila man yes. isang thigh, sir, no? Kadamo man sa mga thigh ng mga boxers nga nagalusot. Yes, ma'am. Okay. Wala ka mo yung sir family member, no? Nga upod, kamo lang gidya. Kami lang gid. Okay. Sige, i-request ka sir nga magpanawagan sa aton sa mga kauturan ng mga Pilipino. Kay bantayan din namo na inyo sa ning hampang sa May 22, it's either 5 p.m. or 6 p.m. Anong panawagan mo subong sir sa Filipino nation? Liog lang ko sir in Tagalog kita Sir Rojen. Yeah. Una sa lahat, salamat po sa inyo sa support sa amin, lalo na sa mga laro namin. Salamat po sa abon na Mayor Nico Yulo, Vice Mayor Toro. Mga taga Negros, dami salamat sa pangamuyo sa mga kag-suporta. Okay. Good luck ka sir sa imong hampang kabay pa nga makapanawaga kami liwat sa May 22. Thank you so much and God bless you, Sir Rojen Ladon. Thank you, ma'am. God bless. Madamong nga salamat kay Rojen Ladon. Ang ato sa ning Negrense boxer nga nagadala sang pangalan sang Pilipinas Dido sa Maya Southeast Asian Games sa 48 to 52 kilogram division. Pagatubangon niya ni ang iyang kasumpong sa Maya final match. Batok sa Vietnamese ang boksedor sa Mayo 22 sang hapon. Bombo News Exclusive. Sige, maraming salamat kay Sir Rojen Ladon sa liwat and ato na sining pagpangamuyo sa kadalagan na hindi lamang para kay Sir Rojen Ladon but iban pagid nato na sining mga boksedor nagadala man sila sa ngayahay sang Pilipinas sa nagpatigayon sa Olympics. Si Sir Rojen Ladon Olympian naman na siya mo, so pwede na siya magagamit sang Olympian. And at the same time, si Yomir Marshall, yaman ang mga nakasumpong ang nagikan sa may Timor-Leste. Medyo may idea naman kung paano ni maghampang na medyo, sige lang, pangitawag na ni ngalan sang Vietnamese, kaya kabudlay gani pronounce, no? Pero first time din nila nga magatubangaya sila ni Sir Rojen Ladon sa Mayo 22. Ang ining thigh nga ginkontra niya kagabi, ini may idea naman na siya kahit tinakatubangay naman na sila sa Maya Thailand Open. Kabaya pang mangin naman na nalagwan ng ato sa nga pagkasaba kadiri and gapasalamat kita because at least isang paano mga masako ng ato nga mga boksidor pero nakasingit kita sa ilang schedule. Kaya todo pa niyang pagpakondisyon naman. Same lang man mga ang ilang may mga nutritionist man niya bemo ang ato sa mga boksidor kun din man sila makadto mga gaupo dagid ang mga dietitian and nutritionist. Sige, batayan lang nato na kaya karon naman sa hapon why pa sila bombolets tapos na sila. Sige, karon sa hapon naman banwa ang hampang ni Heidelin Diaz sa may Southeast Asian Games and syempre kinalauman nato na din bulawan nga medalya. Si Heidelin Diaz, our first Filipino Olympic gold medalist, ang magasabak karon sa 55 kilogram competition alauna ang takna Manila time diri sa aton sa Pilipinas.
Amo ni ang first time ni Diaz nga mag-compete sa multi-sport event kasunod sa iya nga pagkuha sa ni makasaysayan nga gold medal sa ginpatigayon nga 2022 Tokyo Olympics sa Japan. Si Diaz ang magadepensa sa iyang titulo sa 55 kg nga nadag-anan niya sa Manila sa ginpatigayon ng hampang sa Ninoy Aquino Stadium. Sa event nga ini, banwa ang makasumpong ni Heidelina Diaz. So far, makabig ini sa mga coach sa mga nagabantay sa patagas ang hinampang nga ang kontra din ni Heidelina Diaz for sure te magating wagi ni makatimalos man na sa iya si Sanikon Tanasarn. Sanikon Tanasarn isa man ka gold medalist sa Tokyo sa 2016 Olympics. Sa man kumbaga ang labanan ng mga gold medalist sa Olympics kay si Heidelin Diaz, our gold medalist sa Olympics sa Japan, si Sanikon Tanasarn from Thailand ang aton or ang ila nga gold medalist sa 2016 Olympics. Pero sang time nga to nagsabak siya galing sa 48 kg division or 48 kg category. Sa diri naman banwa si Diaz ang ginalauman naton nga syempre madepensahan niya man although this is not Olympics pero ang challenge man nakagasama ti pressure man for Heidelin ang makakuha siya sa nga bulawan ng medalya. Si Sanikon Tanasarn, why ini siya nakapakigbahin sa Olympics sa 2020 because siya ang suspended. And mayara sang ginpatuman nga ban sa pakigbahin sang Thailand sa mga weightlifting competition. Kay gindagdagan sang ban ang Thailand Weightlifting Association kay kadamo sang ilang nga mga atleta nga nagpositibo sa banned substances. Sa ginpatigayon ng 2018 World Championship, kadamo gito sa mga Thai nga mga weightlifters nga nagpositibo sining substance bala nga hindi pwede mainom sang mga sa mga atleta in general. Kaya ting iba na dira mga dope bala or pampabasko kapag sa ila. Hindi ina siya pwede. That is why nagindagdagan sang pina ang Thailand Weightlifting Association, hindi ka mo pwede makapadala sang weightlifter sa kung ano man nga kompetisyon kaya ginapagamit ninyo sa mga ginadumilian nga mga substances. Silang nasisunod ko sa Nikon, amo na ning time ko para makabawi man na kita. Time na ni naton para makabawi man na kita kay pila nga daan katuig gamay kataya nakahampang. So bantayan na naton nagkaroon ng pagtutok man isang Bomba Radio Philippines diri sa sining pagsabak karon ni Heidelin Diaz sa weightlifting competition and then banwa sa alauna ang adak na karon na sa hapon na. Pangamuyan nato ng ato sa mga atleta kagang iba na pang delegado sa pungsod Pilipinas dito sa may Southeast Asian Games. Sa Southeast Asian Games sa may Hanoi, Vietnam. Ayo lang ni ganing Vietnam ya kay hindi kaya sila muna yung kahugot no. Subong ang iba na nga mga lugar perte gyapon niya ka istrikto ang ilab lang nga mga protokol. Sa China ganito yan mas kaway ka ganing ginagalin sa lugar lang ginaobrahan mo ka positibo ka tayo mo. Sila sa mga ginaswab test na bombolit sa China. Inla doon mga kami din nagahalin. Kaya positibo kami din. Positibo kami di kwa kada 48 oras every 2 days so ginaluglog ang imo nga ilong. Ang imo nga ilong bala gina swab test. Sila sa mga supermarket kalanto ka mga grocery kai swab test kay sang China. Sila isang iban nga mga Pilipino sa China to pag-abot isang swab test kit nito bukas na nito so mga positibo sa amon. Ayo
Pero at least there is sa may Vietnam, antigen test na lang. Galing nga magpositibo ka, why na another RT-PCR, hindi ka gidya makahampang. So, wakabay pa nga tinegatibo lang nga diri ang tanan nato sa mga atleta nga magasabak na bilin na painibanwa sa sining Southeast Asian Games. 34 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. I-check na to na report ni Bombo Carla Maya Defensor kay ang hinihintay ng lahat. Ilabi na sa mga nagserbe bilang miyembro sa Electoral Board na panagtag na gimana kahapon na may una ni nga batch na panagtag sa mga nagserbe bala mga DepEd personnel kag mga serbisyo nagpulaw para lang nga ma-facilitate ang aton nga eleksyon sang Mayo 9. At least antes ang 15 days pagkatapos ng eleksyon na panagdag na gidman ang ining honoraria o kanang honorarium sang mga DepEd personnel nga nagserbe bilang Board of Election Inspectors and sa mga support staff sa ginapatigayon nato ng piniliayin. Nagkainlain man ni Abi ang ilang nga ginabaton mo. So, kondeso ka, lain man niyang amount kaya mo sa nga batunon. Kunyara kaya sa Electoral Board o Board of Election Inspectors and sa support staff, tilain naman ang kantidad nga ilang nga ginabaton. Ang ginaduso nagligad, kung na pwede pa man lang madugang-dugang nga nabi ang honorarium sa mga manunodlo nga nag-serve o kung sang mga nag-serve as members of the Electoral Board para nga at least bisan paano ma-compensate man ang kabudlay nila bala. So isang kaalay, isang tiil sa mga nag-serve sa Electoral Board kag pagpulaw nila kat hindi ka man niya makasiling niya nga pagtapos seleksyon alas 7, alas 8, alas 9, puli ka na imo. Kanabo kaya sa mga nag-tener at hasta kaya magkagahon. In fact, ang iba na gani Mayo 10 ara pa ya sa may classroom kay amo pa lang tong pag-transmit Manila sa mga election returns kay iban nga mga vote counting machines nga nagka-problema. So, ang transmission just like dara sa mga area sang barangay Handumanan, Mayo 10 sa sila gani nakatransmit. So, mga pasado alas 8 na proklamar ang mga winning candidates diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kay ginhulat pa to ang ilang transmission sa sining election returns. Ang mga miyembro sa Electoral Board nagalaom nga kuntani may medyo madugag-dugag dahil sa 2,000 o 3,000 pero siling sang Commission on Elections magdepende ini sa ilang available nga pondo and sa auditing rules. Kaya basara ka sa gobyerno, basta nagatrabaho ka sa gobyerno o kung ahensya ka sa gobyerno, ti mayara gidya sang audit. Gina-audit gidya ang tanan nga mga gina-disburse nga mga pondo. Dating iba na subong medyo lipay-lipay ni gaman kunyara ka nagatrabaho sa gobyerno balang 13th month pay nila subong na yan nagtupa mo. Subong naging panghatag so dugang na naman nga kalipay para sa mga empleyado. Maglawas lang idya kung natiway mo pa na baton na kuan mo na daw ato na sa kay sino gani kay Efren. Ato na sa kay Efren ang imong 13th month pay. Tito medyo hindi mo gawa ma-enjoy. Although ang iba na darati na enjoy mo naman to earlier pa kaya to na sa kay kuan ato na sa kay Efren ang ilaya nga mga 13th month pay. Pagkabon sa 13th month pay, iatag na lang tayo doon sa kay Efren. Okay nga, ana, prenda na. Pero kung waay, ti ma-enjoy mo gaya no? Although, ti kung sa bagay, sino malang abe sa ato niya nga waay isang utang man, importante nga ginabayaran. No? Hindi ba lang importante nga ginabayaran lang ang utang. Dito rin sa may mga miyembro sang Electoral Board, lipay-lipay na nigawa kay nagpatigayon kata eleksyon sa May 9. Ang ilan ng honorarium dapat mahatag nila within 15 days.
So, ang iba na nagtag kahapon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. After 10 days nga naglipas ang eleksyon, nabato na giman nila ang ilang nga ang ilang nga honorarium. Then, syempre, ginakalipayad rin sa nga grupo sa mga manunodlo sa aton sa may province of Negros Occidental and syudad sa Bacolod. Kabay pa nga maya duga nga. Pero tulat-tulaton na naton kung mayroon sa available nga pondo. Halin sa ang pondo, ang Commission on Elections, para nga at least makadugang-dugang nga diri sining mga kinanglanon sang or sa honorarium, honoraria nga sweldo kumbaga. Naginhatag sa mga manunudlo kay out na giban ni sa ilaya nga trabaho. Dapat swelduhan giban sila sa Commission on Elections. Bomo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, sa Bombarlin, so nakabato na sa honoraryo mga aton sining mga teachers sa Bombarlin, no? Ang aton sining mga teachers nga nag-serve during election Bombarlin. So suno kay Sir Richard Dilangre Bombarlin, nakabaton hindi sila kadahapon. So ang chairman nakabaton sa 8,000 pesos supposedly gani Bombarlin, 10,000 pesos ang iya sining ang ila sining mabaton sang chairman kaling kay may ara sang 20% nga tax sa Bombarlin. So 8,000 pesos ang ila sining nabaton, and then the rest Bombarlin na para sila sa mga support staff, mga DESOTEC, DESO, Bombarlin nakabaton hindi sila sang 7,000 pesos. So mga 2,000 plus man ini sila Bombarlin, no, ang paghahatagan sini nga honorary mga Bombarlin. So sa additional honoraria naman Bombarlin wala na, no, istoryahan na ipalang to nga kung nga tagaan ini sila sa ila sini nga OT o kun ang mga ang suggest kita rin Bombarlin ang mga guban sa DCMs amo ini ang tagaan sa additional honoraria o galing kiti wala pagit ini sila yung may na batunan Bombarlin, no, subong wala pagit final nga istoryahan ay kung makabaton ini sila o kun hindi sang additional honoraria Bombarlin sa subong isuno kay Sir Hilangre at hindi pag hindi subong ma-check lagi sang aton sining mga teachers nga nag-serve sa election bangod nga nakabaton man ini sila sa nga bonus Bombarlin. So tungan ang ila sining bonus kag ang ila sining honorarium nga nabaton Bombarlin tigaling kiti kung after na Bombarlin nga maubos na for example na may nabutangan na ini sila sa ila sining bonus kag sang honorarium makabatsa gini sila nga dako gid ang tax nga ginbuhin Bombarlin. Imagine 10,000 ginbuhinan sang 20% nga tax sa Bombarlin. So 8,000 lang ila sini nga nabaton kay giban 7,000 pesos. Mamukal do 5% man, no? Amo gid gani 5% man balay mo nga 10,000 gid ang buhin. Yes, oo. 2,000 gid ang buhin amo gid gani Bombarlin ti suno man kay Sir Langre yawat pa kun tani ang 20% nga tax, no, kun nabalo naton nga 2,000 pesos sa Bombarlin o galing kiti nabuhinan kito kabay pa kuno Bombarlin nga maano ni, no, ang ma-exempted ang mga teachers sa tax Bombarlin. Galing kay Tiwaya Losot. Naso nang complain na sang iba na ginawa ninyo ka buhin na sa amon pero ginakurakot man lang. Amo gid gani Bombarlin, no, kay tiglang taon man nato nanging hero man ang ato nga mga maestra Bombarlin during election giti bisara halin na sang agako alas 2 sang agahon yara na sila sa mga polling centers, and then nalabutan pagin sila alas 2 sang agahon pangod nga nagahulat ini sila para at least matransmit ang ila sini nga mga kon matransmit ang mga votes, and then mapasa Manila ang ila ini nga mga gambit man sa election Bombarlin. Okay, sige. So, may next batch pa ba na subong, Bombo Carl? Yes. Time na gimani para mabaton nila kati una na galing serbisyo nila kadugay na nila nahatag mo more than 1 week na. Abogid gani Bombarlin, no? So last week in-expectar na ini anigigadad lang in-expectar na ini nga maabot sa aton sini nga mga teachers. Susubog nag-abot na sa mga 2,000 ini sila kabilog maka-estimated Bombarlin, no, nga makabaton sini nga honorarium Bombarlin. Okay. So Bombarlin, sige, thank you Bombo Carl. Okay na lang Bombo Carl. Yes, Bombarlin. Okay na lang. Sige, thank you Ged.
Yes, Bombarlin, namoy ng report tagika sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. State overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Ang dugang sining honoraryo mula tula-tula na nato nagkaya ti magadepende pa ba na kuno diri sa available funds sang ato ng poll body. 44 minutos sa Bano-Bana Kaligada sa Taknang Kalasan Nueva Ecija. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Up na nagkitabwa sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erden Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ay isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sa nadumduman ko, amo man ining ginpainom ni Lola sa akon, sang nagligan niya gabi, sang ginkulbaan man ako. Tsaa, kag green pa ang kulor.
Imnon ko na lang ini Ubuson ko na lang. Para nga magaganaga ng kakulba ang ginabatsyag ko. Kalain sang damgo ko. Daw matuod git. Bah, natulugan gali ako? Ma, anong natabo kay Sandro? Nagpakita sa iya si Linda. Si Mami? Ari ni siya? Kagambal niya si Lola? Nga, Ama. Iha, hindi ko man mapunggan ina. Ang masarangan ko lang buhaton. Amo ang paimnon siya sang herbal nga bulong nga natukiban ko. Nga makapadula sang memorya niya. Napainom ko na siya isa ka bes. Kay kaina, napainom ko naman sa liwat. Gani, wala kasang dapat nga kabalakan iha. Herbal nga bulong? Nga makapalimot? Kay dapat kung tani, wala niyo anay siya ginpakadto diri. Agud nga magbakasyon. Dapat gintinluan ninyo ang tanan. Gintinluan ninyo ang gamo. Gamo? Ano nga gamo? Naglibog sa hinaling ulo ko. Pilit ko nga ginabalik sa una-una ko ang natabo. Kagda ka siguro ako nga murtugid ang ako nakita kay ina. Apang murto bala to? Kag nagpakita sa akon si Badit. Pero kaupod ko siya kay ina. Do hindi epektibo ang ginpainom sa akon ni Lola. Tungod wala na dula ang akon memorya. Hindi madula sa kaisipan ko kung anong nagpakita sa akon. Ano ba lang yung sikreto nga ginagtago nila? May kahilabtanan bala sila sa kamatayon ni Linda? Kag anong puot silingon sa nakita ko? Ano? Wala ko man gingusto ang natabo. Dako na si Sandro. Kag maabot gid ang panahon nga mahibalaan niya ang tanan nga ini. Dapat nanginhanda ka sa tanan nga mahimo nga matabo. Ay, hinali lang nga nagsakit ang ulo ko, ma. Nabatsyagan ko nga naglakat si Mami. Hindi ko anay pagmuklato ng akong mga mata. Ginagamuhan kihapon ako so nagakatabo ngayon eh. Kadamo lang sang pamangkot nga nagasulod sa akong kaisipan. Sandro, anak. Si Daddy? Ari siya sa akong tupad. Kag ginauyatan niya ako sa kamot. Muklaton ko ang akong mga mata. Nagasiga ng tanan nga suga. Gabi na? Dad?
Ano ba lang natabo? Hindi ka magkahadlok, iho. Mahimo mo nga isugid sa ako ng tanan. Hindi ko anay dapat nga isugid kay dati ang tanan. Sugiri ako, anak. Ano gid blang natabo? Wala ako sang madumduman, Dad. Nagasakit paganing ulo ko eh. Sige. Hindi mo kinahanglan niya pilito ng kaugalingon mo. Kung gusto mo nga magpauli sa aton, maghambal ka lang, okay? Okay, Dad. Hindi pa ako gusto nga magpauli. Madamo pa ako sang gusto nga mahibal, Andre. Dali na, makao na kita. Madungan ka sa amon ni mami mo. Yes, Dad. Pabangon lang ako. Masunod lang ako, Dad. Sige. Si Badet. Hinali ko naman siya nga nadumduman. Istoryahon ko kung tani si Manang Sonia. Pero basi kung makasatom sila, nga nagapakuno-kuno lang ako, nga wala sang may nadumduman. Kaginti ako makahangop. Kung nga kinahanglan pa ako, nga paimno ni Lola sang bulong para nga makalimot. May ginatago bala sila sa akon? May ara bala? Kamusta ng pamatsyag mo, anak? Okay ka na bala? Okay lang ako. Ngaman, Mami. Ha? Kwan? Wala. Ang buot ko lang silingon kung naumpawan na ang katuyo mo. Oo naman. Makuha na ako sang tubig sa ref, Mami, ha? Hala? Wala na sang unod ang ref? Sa natandaan ko? Halos mapuno ini. Tungkol sa ginpamakaliman ng Sonia nga mga karne. Anay gabi, makadto ako sa kusina. Tanawon ko kung madamo sa ginluto si Manang Sonia. Kajutay man lang sa ginluto ni Manang Sonia. Ay, pabayaan ko na lang ina. Ang gusto ko subong nga may balaan. Ang bahin sang matuod nga natabo. Kung ano gid ang ginkabangdan sa kamatayon ni Linda. Babalik ako sa komedor. Makaon ako. Kaupo ni Mami kag ni Daddy. Hindi ka na iho? Busog na ako, Dad. Excuse me, anay ha. Mabalik na ako sa akong kwarto. Gusto ko anay nga magpahuway. Ma'am? Dad? Magpadayon ka lang, iho. Hindi ako makapadugay sa pagpakigatubang sa ila. Ibasi kung makatabinas ako. Kag mausisa ko sila. Bahin sang kamatayon ni Linda.
Tubtub subong. Nagalibog ang ulo ko sa nagakatabo. Nagasakit ng ulo ko sa pagpaminsar. Nga ba lang ang tanan ng mga tao diri? Halos may ginatago sa akon. Daw ang tanan, may ginatago nga sekreto sa akon. Ano gid balang buot silingon sini tanan? Ano gid balang tanan nga ini? Nahadlok na ako. Basi bala kung may labot si Lula sa kamatayon ni Linda. Pero, nga, kabuot man kay Lula. Kabuot sa iya katama. Bisan gani ang iya insekto, hindi niya kaya nga sakiton. Ang tao pa ihan. Pero, nga dirigid na gamurto si Linda. Grabe. Nagasakit na gid ang ulo ko. Daw mabuang na ako sang sagad paminsar sang sabat sang mga pamangkot ko. Kay na. Kaninong samon nga nagakaon. Kag nalainan ako. Tama ka, weird. Gusto. Basi kung wala na sila ni mami kag ni daddy sa idalom. Basi kung nagapahuway na sila sa ila kwarto. Ang maayo pa. Bago ako diri sa kwarto ko. Makighambal ako kay Manang Sonia. Ato si Manang Sonia. Nagapamutang sa mga hinugasan mga pinggan sa kutsara sa bulutangan. Mapalapit ako sa iya. Manang Sonia, excuse me. Oy, Tuto Sandro? Ay nga mapahanda ka bala sang imo midnight snack? Aba, hindi. Busog pa ako, Manang. Kanamit bala sang iluto mga sudan. Baw. Nang? Mamangkot nang gali ako simo. Ano bala ina to? Bahay ni kay Badet. Si Badet? Sa din siya? Ato lang siya sa ila balay. Ay nga aman to haw. Maitugon ka sa iya? Palihog bihambal sa iya nang. Nga malagaw kami liwat buwas. Ati, huo Tuto Sandro Hapitan ko siya karon sa ila. Salamat gid na nga. Sige nang, mabalik na ko sa kwarto ko Ay, salamat. Nadula man ang akon kahangawa sa abyan ko ba? Siya lang nagaisanon ko nga abyan kakambal ko dire. Kag hindi ako gusto nga mapahamak pa siya. Wala ka siyang dapat kabalakan. Si Lula. May kahambal siya sa kwarto niya. Mapalapit ako sa pirtahan sa kwarto niya. Mamati ako sa ila. Magabian sa dagalinyo sa pagpamati ang magabatahong magsupon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo!
Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang korte. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gaginpasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Malakat-lakat ako diri sa banwa. Hindi pagid man maayong pamatsyag ko. Kag nagangot-ngot pa sang duty ang kamot ko. Kag ginagamit ko pa ang sling nga gin-improvise ni Julius. Anay kagani, kay mashower anay ako. Kag makaon anay ako sa kalanan sa idalom, antes ako magsugod sa kung ano man nga buhaton ko. Salamat. Madamo na ako sang nakuha nga impormasyon para sa isa ka bugos nga travel book. Kontento na ako sini. Apang nagasulod sa akon kaisipan si Julius. Ay, wala ako manamian. Sang ginahimo niya nga pagsiparar sang kaugalingon niya sa madamo nga tawo. Kag naintriga pagid ako bahin sa matuod niya nga pagkatawo. Ano kaya ng pagkilala sa mga tumandok dito sa bukid kay Julius? Kag paano siya nagakabuhi sa among nga daog? Ay, nakahibalaw ako. Antes ang among nga trahedya, may maayo siya nga klinik. Magluwas pa, may trabaho pa siya sa hospital. Kag mahimo nga tubtub subong, operasyonal pa ini gihapon sa idalom sang pagtumalas ang iban nga mga doktor. Apang tubtubsan uniya usika ng iya inadlaw sa pag-isahanon sa malayo nga lugar nga ato. O kun basi, may gay nakalingawan man ini nga wala ko lang mahibalaan.
Hi. Dinis? Ari ka? Sorry nga wala ako makahibalo nga maabot ako diri ha. Pero darigid ba ng tuyo ko eh. May kinahanglan ka bala diri? Nakahinambit bala ako sa imo nga nagakuha ako sa photography lessons. Ari ako diri subong agad nga magkuha sa mga views halin sa ibabaw. Good. Kay may kaupod na ako. Yes. Ay, kamusta ka gali diri? By the way, anong natabo sa kamot mo? Kakakuan. Medyo madanlog abi kahapon eh. Basta hindi na lang paghinambit kay Lionel. Kay basi bala kung mabalaka pa siya. Kag basi kung magkadto siya diri. Kag pilito niya ako nga untato na lang trabaho ko. Amugid. So, matapos kita kaon, malakat kita dayon? Okay. Basi kung ginakapoy ka na, mahimo kita nga makapahuway sa makadali. Halos bilog nga adlaw na kita diri sa kabukiran eh. Sige. Dali ka. Dito kita si dalom sang dako nga puno sang kahoy. Sige. Dali. Pasensya ka na kung hindi mayong pagbato ni Gina sa imo, ha? Bisan hindi mo paghihinambit sa akon, nakita ko ina kadabatsikan. Actually, wala gid man kami sa relasyon sa dugo nga duwa ni Gina eh. Anong buot mo silingon? Manghod mo siya, hindi bala? Matapos sa ginbunag ako ni Mama, nakaangko na siya sang komplikasyon sa lawas. Ganin din na sa mahimo nga magbusong liwat. Gani nga, nag-adapt sila, kag nagkaibalo silang tanan. Amo gali nga, nga may lain ako nga nabatsyagan sa pagtamod ni Gina kay Lionel. Bata pa lang siya, ginagrom na niya iya ko galingon. Para nga mangin babae nga nagkakadapat kay Lionel. Ano? Ginaman ako gani siya, nga hindi siya maglaom. Tugod, utod lang ang pagkabig sa iya ni Lionel. Apang daw ginakonsinti man siya ni Tita Sofia. Ang ilay ni Lionel? Pero, nga Tama ka konserbatibo kay Tita Sofia eh. Amo man ang napatay niya nga bana. Kaya magkasiring ako, nga may man sila kapaglantaw si Lionel sa kay Gina. Ambot pang gani Kung nga pasugtan ni Tita Sofia si Gina nga magparapit kay Lionel, samtang konpinsaron gid. Magpakaisa na sila, kay ginadoptar namon si Gina. Abi ka naghalin kami sa isa ka tradisyonal nga pamilya eh. Ginalauman nga masunod kami sa tradisyon nga ina. Nga mga babae, dapat nga magsunod sa tanan nga gusto sa ilabana. Kag maging reyna sa ilapuluyan. Apang lain ang panahon subong. Kaginakaugtan nila ina. Feeling nila, ginagubas ang pagbago ang pamilya. Ina ko nung unang rason sa mga broken families. Kag hindi ka komporme sina? Well, nagkapati ako nga may matarong babae nga buhaton ang gusto niya para sa ila pala abuton nga pagkatawo.
Shocking gid para sa iloy ni Lionel kag kay Gina. Ang pagdala niya sa akon sa ila balay. Apang na-realize ko nga sa pihak sang tanan, kinahanglan nga buhaton ko ang kutob sang mahimo ko para nga mag-abyan kami ni Gina. Pananglit, makasal kami ni Lionel sa pila ka adlaw. Madamo na ako sang nakuha nga mga impormasyon bahin sa banwa nga ini. Apang wala pa ang bahin sa pinakatuyo ko diri. Kag kinahanglan nga makakita ako sang ibalibad ko para nga may rason ako nga makikita liwat kay Julius. Husto? Ang scarf gali. Ang ginhimo niya nga temporaryo nga sling sa kamot ko. Ay, labahan ko ini ha. Kay buhas, ibalik ko ini kay Julius. Gustuhan na ini nga ilakat. Anay ka? Ang dala ko galing nga imported nga alak. Nga kuntani, ipasulubong ko ini kay Lionel. Apang sa nakita ko ang mga imported niya nga mga ilimnon sa ila minibar, nagbago ang pinsar ko. Wala ko na lang ginhatag sa iya. Ay, kuhaan ko gira sa akon bagang alak. Are, kuhaon ko. At least, hindi lang scarf ang dala ko, kuno may regalo pa ako sa iya. Kuno abi, pasalamat ko ini sa pagbulig niya sa akon. Wala ako sang luyag kay Julius. Apang dapat ako nga makig-abyan sa iya. Kung kinahanglan, tungod may buluhaton ako para sa iya. Kag subong pa lang, gina-imagine ko na ang mangin reaksyon niya kung magkita ay kami liwat. Kag agud nga makaabot ako sa nahamtangan niya nga wala sang hasol. Didto ako maagi sa shortcut nga gintudlo niya sa akon. Nagapakadto na ako sa balay ni Julius. Hala, nagadulom ang langit oh. Do sa maulan. Nagpanaguob na. Hala, sa din ako sini mapasilong man. Ay! Hala, nagtupa na gid. Ay, kung magpasilong ako sa idalom sang kahoy, mabasa man gihapon ako. Ay, bada na.
Mapadayon ako sa paglakat. Salamat. Ara ng balay ni Julius sa unahan. Ay, madalagan ako. Ay, salamat. Ari na ako. Manuktok ako. Wala sang nagasabat. Tilawan ko nga manuktok liwat. Wala gid. Aber, tilawan ko nga buksan ang pertahan. Bukas. Ay, masulod na lang ako ha. Wala sang tawo. Subong ko lang natulupangdan. Nga wala gid man gali isang madamo nga kasangkapan diri sa sulod. Ang makita ko, amo lang ang lamisa nga ara sa unahan. Kag may duha ka pulungkuan, kag isa ka kama, kag camper stove. May cupboard man siya, kag improvise nga lababo. Kag sa lamisa, may natungtong nga daan nga makinilya. Kag sa kilid, may nagatangkas nga mga papel. Aber, malantaw ako sang kwarto niya. Sa diin pala siya man? Nga wala man siya diri. Sigurado nga kung magbalik siya, basa man siya sang ulan. Ay, husto. Makadto gali ako sa kusina. Mainit ako sang tubig. Diin pala diring mga kape kag kalamay man. Ay, husto. Sa cupboard niya, dira ako mangita. Buksan ko ina. May nagbukas ang pirtahan. Si Julius? Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahong nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal.
Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging, ang saging nga saba ang mahimo mataw. My dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Rosie. Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan.
Kag karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Nakita ko naman si Rosie. Masubo siya. Kag nagatulok sa malapad nga kadutahan sa ngiyamay. Nakaibala ko nga si Uncle Peter ang ginapaminsar niya. Bagod masubo siya. Handom ko gid nga madulang kasubo sa iya naong. Kag mabuslan ini sa kalipay. Rosie, luyag ko nga makahibalo ka. Nga wala ka nag-iisahanon. Kaglabaw sa tanan. Ari ako nga nagahigugma sa imo. Wala na ako sa ibang handom. Kundi ang mahalon ka. Nga handa ko maghalad sang tanan sa imo. Sa tanan ko nga masarangan. Bisan pa nga kung kabuhi. Apang nakahibalo man ako. Nga hindi na matabo. Bagod nagapati siya. Nga akong pag-ulikid sa iya. Pag-ulikid lang sa isa ka pakaisa. Si Kasin hari niya. Wala nga hindi madula sa akon kaisipan ang babae nga ato. Do pamilyar sa akon ang iya dagway. Apang, hindi ko siya kilala. Kag ang iya edad, do pareho man kay nanay. Nakita ko siya nga nagahibi. Samtang nagaduko sa lulubgan ni tatay. Apang, nagtalang ng gali siya. Kag wala ko siya makilala sang una. Sang ginadulong ako ni nanay sa eskwelahan. Kag ang nakita ko lang, among babae nga nagatindog sa malayo. Sa tupad sang puno sang kahoy, kag nagatulog sa akon. Husto! Nadumduman ko na. Hinali lang ang nagsulod sa akon kaisipan. Siya pala to? Do pareho pala nga kinabantayan niya ako. Kag sa nagbalikid ako, wala na siya. Pero, nga ba lang nga magpalibog ako parte sa babae nga atuman? Nasalaan ang niyang lulubgan ni tatay. Kag nagahibi siya. Kag ako, nagbatyagid ako sang kaluoy sa iya. Bangod amuman inang nabatyagan ko, kung madumduman kong akon amay.
nakita ko sinang nati nga nagadali-dali sa pagpakadto diri sa balay. Ano ba lang natabo? Ang laom ko. Madugayan siya sa iya pagpaninda sa banwa kay madamo siya sang baklon didto. Ay, Rosalyn! Day, may isugid ako sa imo. Ano ina nang nati? May dabatian ako nga istorya didto. Ang lalaki ko nga nagpatay kay Peter, nadala na sa munting lupa. Ha? Matuod ka nang nati? Oo, day. Amoy nang nabatian ko. Nadala na siya kuno sa munting lupa. Kag ang presyon, 8 ka tuig. 8 ka tuig lang? Oo. Man, wala yaman kuno ginhungod ang pagpatay kay Peter. Nagpangapin lang siya kuno yasang iya kaugalingon kay patyon siya ni Peter. Kay man, naabtan sila sa sulod sang kamalig. Kag dapat kuno may salabton man gani si Muli eh. Pero maayo ang abogado niya. Gani na absuelto siya. Ote, sa diin subong si Muli, Chay? Ato kuno nagbakasyon. Nagbakasyon sa iban nga pungsod. Nagpaliwaliwa. Salamat naman kun amo. Nagbayad na siya sang iya sala. Bangod sa iya pagpatay kay Peter. Kag nadulaan pa sang amay si Rosie. Nalipay ako. Nga nahatagan na sang hustisya ang kamatayon ni Peter. Napriso na ang lalaki nga ato. Bisan paano, ginbayaran niya ang kabuhi sang isa ka tawo sa sulod sang tuman kadugay nga panahon. Nga mo lang ang akon ginhigugma. Sadto. Nagapanuigon pa lang ako sang 20 anyos. Sang makilala ko si Peter. Nangin magkahagugma kami. Kagkadamo na kami sang handom sa kabuhi. Apang sang amo man sadto nga tion. Nagbulagay ang akon amay kag iloy. Ang akon amay. Nagtaban sang babae kang nagpalayo sila. Nagbuang ang akon iloy sa tuman nga kalisod. Kag sa tuman nga pagpangabudlay. Para lang nga masagura ng akon 4 kautod nga mga lalaki. Kag ako, nagbulig tubtub sa akon mahimo. Nagsulod ako sa sari-sari nga trabaho. Nagtrabaho ako sa tawo. Sa mga factory. Kagsang napatay ang akon iloy. Ginbili niya sa akon ang akon mga utod nga 4 kapilog. Nakahibalo ako. Nga hindi ko maantos nga pabayaan ang akon mga utod. Kinahanglan nila ako. Kag hindi na matuman ang akon katungdanan kay Peter. Gani nga naghimo ako sang paagi. Ang pinakamasakit nga pamatod sa kabuhi ko. Nagbulag ako sa iyo. Sa balibad. Nga may nakita na ako nga iban. Kag amo ang akon kinahigugma. Nakita ko nga nasakitan siya. Apang nagpakabakod ako. Ginfocus ko ang akon atensyon sa akon trabaho. Nagapanahi ako sang sako. Para nga sudlan sang kalamay kag bugas. Kag sang ulihi.
Nabatian ko na lang aging kasal na sila ni Molly kag ni Peter. Ginhibian ko sang lubos ang pagkadula ni Peter sa akon kabuhi. Kag sa takluban pag ginako sang langit. Sang nahibalaan ko nga nagabusong ako sang amon anak ni Peter. Nagbunag ako sang isa kalapsag nga babae. Kag nakahibalo ako. Nga hindi ako masarangan. Nga magpasaan pagid sang isa ka sa lagoron. Kag hindi man ako maluyag. Nga mag-antos ang akon anak sa kaimudon. Gani nga nagpakikita ako kay Peter. Dala ang akon anak. Ginbaton ini ni Peter ang amon anak. Kanugon kag kalisod ang nakita ko sa nawong ni Peter. Apang may asawa na siya. Kag hindi man ako makatalikod sa akon katungdanan sa akon mga utod. Ginhatagan ako sang kwarta ni Peter. Apang wala ko ginbaton. Tungod ilaw pareho lang aging baligya ko ang akon anak. Apang may besman. Nga hindi ako makatulog. Nga hindi ko makita ang akon anak. Gani sa tago lang. Ginasunod ko ang kabuhi niya. Nagabantay ako sa iya kung mag-eskwela siya. Kag si Peter, nagpakikita sa akon. Kaginsugid niya sa akon. Nga ang panawag niya sa amon anak, amo si Rosie. Agud nga mapalapit ini sa ngalan ko nga Rosalyn. Ari ako diri sa isa ka first class nga hotel. Kag sa akong tupad, arang malahalon nga bino. Kada-enjoy ako sining sigarilyo nga malahalon man. Amoy ning kabuhi nga ginahandom ko sang una. Apang amoy ning rason, naginbulagan ko si Tom. Kaginbulos si Peter. Gago nga Tom. Ginako niya ang pagpatay kay Peter. Gani subong, ato siya sa prisuhan. Nadumduman ko pang adlaw. Naginpahibalo ko siya. Nga islan ko siya kay Peter. Nga ang islan mo ako, Moody? Anong sala ko? Wala man ako sa sala. Gintuman kong talaga ginhambal mo sa akon. Tugod palangga ko kit ikaw. Pamati. Kay sugiran ko ikaw, Tom. Wala ako nagahigugma sa imo. Kay ahaw ka man lang nga mekaniko. Pero may motor man ako Kag ginapamasyar ko man ikaw. Kung sa tingin gusto mo nga maglakaw. Hindi ako makasaw mag-angkas sa motor Ang gusto ko nga sakyan, ang mong auto. Kag si Peter lang makabakal sang auto sa akon. Malapad ang duta niya Kag progreso kaayo. Kung mapatay siya, sa ako ni natanan mabilin. Kung ang silang gusto mo, Molly, magkita ako sa maayong nga trabaho. Kag mahatag ko na sa imong tanan nga gusto mo. Tapos nang pamatod ko, Tom. Magpangita ka na lang sang babae nga iban nga mapasakay mo sa imo motor kaya mapakasal ako kay Peter. Hindi, Molly. Hindi ako pabayai. Mapatay ako sa kanisod. Mapatay ako, Molly. Goodbye, Tom. Adios. Molly! Molly, magbalik ka! Magbalik ka, Molly! Sugod sad to. Ang ginbuhat ni Tom, amang pagpahubog na lang. Ka mag-istambay.
Kag ako, nagpakasal kay Peter. Kagindalan niya ako sa balay, kagin panubli niya sa iya ginikanan. Apang isa ka adlaw, nag-abot siya nga may dalangan lapsag. Anong buot silingon si ni Peter? Anong bata ngayon na? Paigdaon ko lang anay sa kama ang bata ngayon. Nagkatulog siya eh. Mahamo kang iya pagtulog. Pagkatapos ini, masugilanon kita. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 14 minutos na nakaligad sa oras nga alas 11 sa aga. Maayong aga sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, subong Biyernes kita sa karon nga adlaw banwapet sa 20 kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag ako anay ang inyo temporaryo nga alagad subong nga udto Bombo Ann Sindol Sorilia. Sa subong iya nga aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo hanay sa udto mangin kaupod nato ang aton iya nga mga Bombo Patrol reporters, aton nga mga Bombo correspondents, no? Sa subong diri sa aton iya nga palatuntunan. Sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, ano mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan diri sa aton nga palatuntunan. Una kita sa mga regapanguna nga mga balita lokal, mangin kaupod naton subong iya nga udto diri sa aton nga palatuntunan ang kongresista sang siyudad sa Bacolod, si re-elected Congressman Greg Gasataya. Aton sugilanunan ang transisyon kay man siya ang gin-designate nga elect Albi Benitez. Kag sa dugang pa nga mga balita lokal, mangin kaupod manaton diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo hanay sa udto ang pamilya no ni Rogen Ladon live sa may siyudad sang Bago. Mayara siya sang hampang sa aton nga mga kabombo, bantayan ta sa palabuton nga Domingo. Ano ang mahambal sa iyang nga pamilya? Live karon ha ang patrol dito iya sa may siyudad sang Bago. Kag sa subong mandri sa aton nga palatuntunan, mangin kaupod manaton ang provincial election supervisor sang probinsya sang Negros Occidental. Kay aton iya nga diskusyonan ining padayon man nga pangnagtag sang inibilang honorarya no or honorarium sang mga manunudlo. Hindi lamang driya sa may siyudad sa Bacolod apang sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, may kaupod naton si Attorney Roberto Salazar. Kagdriman sa aton nga palatuntunan sa mga balita pungsod nun. Ang hambal sang COMELEC, may yara sila sang nabaton sang masobra 1,000 ka mga reklamo, 1,173 to be exact, sa reklamo sang vote buying. Tapos nga mabaton yung reklamo na lang kutob. Diskusyonan ta ha, kag ang proklamasyon sang party list sa mga nagdalaog abi nga mga party list dululungan nga iproklamar sa Mayo 25. Kag
subong man sa dugang pa nga mga balita no nga ato iyang tutukan ang COMELEC. By the way, nagapahanumduma sa mga nagpapili sa tinalikdan nga May 9, 2022 elections. Daog ka man or pierde ka man, ma-file kagid sang SOSE. Sige, importante ina siya ha. Kag balita nagikan sa luwas sang pungsod, mingin kaupod man nato ng ato niyang bombo correspondent direkta mga kabinan sa Australia. Recently, nagbisita dito sa Australia si presumptive President Bongbong Marcos o kon BBM. So, anong reaksyon? Dugang nga reaksyon, especially sa Filipino community. Diskusyon na naton, driman sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Hanay sa Udo. Kamusta kamudra sa aton yung mga kauturan sa aton yung mga suki. Naga-monitor sa aton live diri sa 630 kHz sa inyo sininga tagsa ka mga radio dial or nagaupod sa aton yung mga kabiran pinagi sa Facebook, no? Sa Facebook account sa Bombo Radyo Bacolod or sa mga naga-monitor man sa aton sa YouTube, naka-subscribe na kamo. So please do like and subscribe sa mga kabombo naton sa aton iya nga mga kauturan, no? Dira sa aton iya nga YouTube kay kung wala man Facebook, there are times no nga ang Facebook do naga give up man no sa kadamo na gid sang gamit sang Facebook, pero ang YouTube ara pagid na dira. So para hindi kita madula, so please do like and subscribe sa YouTube account naton, no, sa Bombo Radyo Bacolod. All you have to do, no, kadto lang sa mga kauturan ta kag sa ato diyang mga kabombo sa YouTube and pangitaon nyo ang Bombo Radyo Bacolod. Okay, sige. 19 minutos na ang nakaligad sa oras nga 11:00 sa aga. Sang tinalikdan, bombolito sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, makikangot kita nay unahon ta ni ang aton nga bombo correspondent direkta sa Australia. Kay sinong tinalikdan, nagbisita dito si Bongbong Marcos. Pero ang ginklaro, syempre, private niya to ayang flight kay manti syempre presumptive president. When we say presumptive president, wala pagid siya formally na proklamar. Naibaluan naton nga sa proclamation ang officially nga naproklamar pagidya sa palanggidya sa national position ang mga senador. 12 ka mga nagdalaog nga mga senador sa pungsod Pilipinas. Ang party list yati sa masunod pa nga Miyerkules nga adlaw. Pero ang sa mga kauturan naton, ang presidente kag ang vice-presidente wala pa na proklamar. Klaro ina ha sa mga kabombo ta. So meaning until now ginatawag pa lang naton ina siya nga presumptive president, no? Presumptive president. So, gina-presume naton nga siya ng aton iya nga presidente diri sa Pilipinas kay manti wala pa siya officially nga na-proclaim. Although ti kabalo naman kita tanan, no? Kilometro naman ginatuod ang abanse ni Bongbong Marcos, no? Sa 31 million ka mga official apang wala pa, partial pa lang sa gihapon because hindi pa 100% nga hindi pa 100% ang iya nga boto nga naisip na sa mga kabombo naton. So meaning official apang partial pala nga resulta sang COMELEC iya nga result sa election, no, sa boto. So given kay 31 million siya ang nagapangaduha sa iya abi si Vice President Leni Robredo 14 milyones. So, that's why nga gina-presume ta na sa presumptive president na siya. But again, hindi pa siya officially nga na-proklamar. Amo man, same is true with Sara Duterte sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Si Sara Duterte with 31 million votes nga nakuha niya, tapos ang nagpangaduwa sa iya do pilagi jaya kapilo, no? Perte 9 million si Kiko Pangilinan, si Kiko Pangilinan kag si Tito Soto amo yang naglaban ay 9 million tapos 8 million si Sara Duterte ato na to ya pertektaas man iya sa nga boto. So that is why nga sang tinalikdan nga inadlaw
si Bongbong Marcos or si presumptive President Bongbong Marcos, mayara siya sang trip to Australia. Apang private atong nga trip. But despite that, damo man tong nagkalipay, especially iyas niya mga supporters. Sa hindi yung supporters, to medyo not so much ang kalipay, pero hambal gani nila sa aton nga mga kabombo. Natapos ng eleksyon. In fact, 10 days na after natapos ang eleksyon, may mga nagdalaog na. So, ginarespeto ta ina. Kung nagahambal iya si Bongbong Marcos, nga hindi nyo kung pag-i-judge because sang lang sang akon iya nga ancestor, bangod lang sa nahimo sang akon iya nga amay, i-judge nyo ko base sa akon iya nga aksyon. Diba, naghahambal nga, paano gina-judge kagid base sa imo aksyon kaysa una nga nan, pagpapili mo, wala kayo dulo debate. Pero mahambal naman ang iya nga mga supporters, ti iya na iya choice. Ti subong ya, because ari na kita, natapos ng eleksyon, ti hatagan ta siya sang benepisyo sang pagpangduwa-duwa, nag-agree ka mo sina, nga hatagan ta siya sang benepisyo sa pagpangduwa-duha, kung ano man ang iya nga himuon sa pagpungko niya. Meaning ti let's watch and see anay kung mangin maayo siya nga presidente sang pungsod Pilipinas. So speaking sa iya siniga pagbisita yari sa piyak nga linya, mangin kaupod naton via Zoom interview ang aton nga Bombo correspondent direkta sa Australia, Sir Denmark Swede. Sir, maayong aga. Upod mo si Bombo Andri sa Bombo Radyo Bacolod. Mayong aga bumuan, mayong aga sa mga listeners ng Bombo Radyo Bacolod. Halin dito sa Sydney, Australia. Oras namon is 1:21 sang hapon. Yes, sir. Sir, kamusta? Diretsuhon ko dalang gidya ang pagbisita ni presumptive President Bongbong Marcos sa Australia. May mga nalipay, may mga kontra. So, there will always be two sides of the coin. So, dito kita sa mga hindi natuwa. So, Bongbong Marcos, or the presumptive president, went to Australia last Monday at nag-arrive siya Monday. I don't know what exact time, pero ang balita ka may pakpak. So, by Tuesday, may leak. So, pinpoint gid sa mga protester kung din siya gi-start dito sa downtown Melbourne sa isa ka service apartment. So, but actually, can count on your finger kung pila lang sila. Daw, 8 lang sila tong nagprotesta sa tubang sang service apartment. Okay. Kagang ilang protest is yung tungkol sa martial law, tapos itong mga unpaid tax na ginasukot sa government. Tapos, ang natabog ito sa martial law. Kaya ang martial law sa mga hindi kapatid sa martial law did actually happen. So, I'm against revision of this history. So, anyway, peaceful naman to ang ilang protest kay under Australian law may ara sila right to protest as long as respect nila ang security sang bisita. Oo. So maiisip lang gid sir ang nagprotesta 8 bilog. 8 ka bilog, they are members of Anak Bayan. All right. They are members of Anak Bayan nga dira na naka-base sa Australia. Diri na naka-base sa Australia. Yes. Oo. So, anong ginahimo nila, sir? May mga, may mga placards sila? Paanong protest? Nagahambal gid sila? Or nagabit-bit lang sila placards? Or nagatindugan sila? Sa information mo dira, Sir Denmark? Gatindog sila, may bit-bit sila mga small placard. They just want to make a statement regarding kung maski 8 lang na sila, pero ang point nila may ka-protest. So, I assume si President-in-waiting or Presumptive President Bongbong Marcos will be unique among all the Philippine President kay based din sa natabo sa Australia, kung maski di na siguro siya magkanto, may ara gina magkontra. Kay si President Duterte, love gina sa tanan, maski din magkanto. Si President Duterte, wala gid ko nang balita nga nagprotesta. So, ari na kita, no? So, speaking of President Duterte, way back sang 2016 election, sang nagdaog si President Duterte, kung nagbisita siya sa iban iya nga mga kapungsuran, wala sa nagakatabo nga maski 8 ka bilog, 5 ka bilog, may naga-rally or may nagabit-bit sang placards because ang bal mo gani, Sir Denmark, well-loved. Sa dumduman mo, humalin nga dekada ka naman dira iya sa Australia, kung sino nga magbisita nga presidente, wala ginaralihan, magluwas kay BBM, Sir Denmark? Wala sang may nagrally dire luwas kay BBM, pero actually ang bisita ni BBM, it is his right to enter and visit Australia because he is a father for one.
Kaya ang iya nga bata nga si Vincent ang pinaka youngest ay naga-eskwela diri sa University of Melbourne. Nakuha na siya sang Juris Doctor daw law. So inang University of Melbourne is the top university sa Australia kag number 33 na sa whole world. May very prestigious ang university pero mas prestigious ang Oxford, pero it's a question kung natapos to si BBM. Okay. So, pero ato iya ang mga 8 kabilog, ano man lang sir no, very ang ilang nga pag-rally wala man nagatuga kung ano man yang nga mga violence, do wala man nagapamuyayaw, do amo sina natabo sa Denmark. Wala. Bali, ang ginademand lang nila nga mo to about sa martial law, amo to sa mga abuses kag amo to sa tax. Okay. So mga ano man sir, inoras man? Wala na ko kabalo kung inoras man to kay under Australian law, maski magtumbling ka tubang sa paralines ng Australia, as long as wala ka gina-violate, you're allowed. So why gid ya problema, no? Pero generally Sir Denmark, no, aside from that, of course, may mga nag-rally pero makitaan man naton sa mga pictures nga nagagilinuwa, may mga syempre may mga nakapulaman, may mga nagapalangga man niya no sa kay BBM o kon Bongbong Marcos, Sir Denmark, nga naga-support sa iya nga pagdaog. Going to the other side of the coin, kay there will always be two sides of the coin. So dito kita sa mga gapalangga, dito naman based naman dito sa video footage na nakita ko, mas damo sila. But actually you can still count on the finger, hindi man daw hundreds yun sila. It's more than 10. So medyo nalampasan naman nila tong pulo. Okay. But generally, sir, di bala, before sang ginlabot taka sang tinalikdan sang ongoing bala ang ano ni kani pagtawag, sir, ang votation bala ninyo, absentee voting, ang nagdaog dira sa Australia, sir? Wala ako sang official data kung pila ang nagboto dira sa Australia, but based sa counting sang COMELEC worldwide, may ara kita 1.7 OAV votes. Sa Amerika may ara kita 3 million Filipinos, but only 39,000 ang bumoto sa US, ang registered voter, and BBM won by 4,000. So based sa percentage sa US, 300,000 ang Filipino-Australians. So tamaan kanubo diri ang bumoto. Mas damo ang gaaway sa Facebook. Dira ang Australia, no, kung mga absentee voting, kung mag-election, not so much. Let's say, for example, sir, ikumparar tabi like mga Hong Kong, amo ni bala, grabe gidya, no, ang pag-go out nila, pag-support nila, as in gidya, physically, no, tapos iba nagabayo pa na kung ano bala, ang pag-support nila, ga-pink or nagapula. Dira sa Australia, Sir Denmark. Boring di bomboan, bali, ang, yun nga, 300,000 Filipinos, but you can only, probably wala pa sang 2,000 siguro or even 10,000 nga bumoto. So hindi very quiet kay napakadako sang Australia ang concentration sang Filipino diri sa Sydney kag Melbourne. So kung ang consulate ari lang di sa Sydney kag ang embassy sa Canberra, so the rest of the Australian states postal vote na pinapadala sa embassy. Tapos sir, kamo nga mga Filipinos, no, kung mga magdiskusyon man kamo, ano ang pareho na, ikaw na lang akong pamangkoton or pwede man makahambal ka on behalf, may mga abyan ka man, ano ya ang inyo balaya nga wish bala nga kung sino ang mangin masunod nga presidente sang pungsod Pilipinas, Sir Denmark? Kung ako lang pamangkoton mo, Bomboan, I will always base sa policy, sa economics kayo. You must run a country na kinahanglan mo may plano ka kung anong plano mo sa economy. Kay as long as a healthy ang economy, everybody will be happy. Pero kung hambalan mo madulang corruption, that is a big lie. Kay for the last 50 years, ang corruption ara man Japon, both sa politician kag sa tao man mismo. Kay matawo na mismo gabaton sang kwarta para baklo ng ilaboto. So it takes two to tango. Oo, gani man. Pero dira sir, paano ginapakita sang mga supporters? Let's say Abi, paano ginapakita sang supporter ni BBM, no, ang ilang pag-support sa kay Bongbong Marcos? They're very vocal or mayara man grabe sila sa social media? Kay mayara yung dancer nga sa social media do
mamuyayaw gid na siya mo kay akig siya basta nga ginakomentaryohan abi si Bongbong Marcos or may ara man yan. On the other hand, komentaryohan mo si Leni Robredo, may mga ara gid bala nga kaakig gid bala katama. Dira iya sa Australia, Sir Denmark. Debate man din rin sila pero more on social media tapos ang kaladlawan dira kay hindi man sila pwede kaboto kay they're only Australian citizen, hindi sila dual. Kung sa mga magkita man na sila sa party, hindi man na maiwasan niya magdiskusyon, pero hasta lang dito, wala na yasang gabayo sang pula, gabayo sang pink. Pero sa pagkamatuod, gali Sir Kwan, why man gali gaboto, no? Grabe mag-discuss, pero why man gaboto? Why man gaboto, yes. Example na lang. Yeah, example, go ahead, sir. yung mother ko, hindi man gaboto, pero grabe siya mag-post. She is very vocal kung sinong gusto niya nga suportahan. She's very vocal. So, ginahambalan ko siya nga keep quiet, keep it to yourself kasi you cannot please everybody. Okay. Si mother mo, sir, diri sa Pilipinas or dira upod mo? Nasa Italy. Italy siya. So, she's very vocal when it comes to sino ang iyang ginasuportahan. Exactly. Pero ginawarningan ko siya nga I don't agree kay siyempre yung may mga fake news man sa gina-post. So hambal ko just to be safe, don't. Ano ka mo, sir? Ano ni gani pagtawag? Hindi ka mo pareho ginasuportahan? Ako Bomboan hindi parehas sa iya ginasuportahan kay I always believe sa kamatuoran hindi sa fake news. Pero paano na siya, sir? Kung ikaw lain imong ginasuportahan, ang mother mo lain ang iya ginasuportahan, nagaabot sa point nga nagadiskurso gid ka mo nga duha or nagalainay gid ka mo sang duha nga bot kay pareho na sa iya to sa Italy and I'm sure may mga upod na to siya dito yang mga Filipinos man, ikaw ya sa Australia. So paanong discussion niya, Sir Denmark? Ginapadala ko lang ako mga interview sa Bombo Radio so pamatian niya. and nag-agree man siya sa imo, sir? Keep quiet siya. Kasadya, no? Anyway, may aratod nga, very vocal man. And we understand that. Maski mga Pilipino nga, wala man sila nagaboto ato sa luwasang pungsod. Pero maintindihan mo bala, Sir Denmark, ang feeling nga, syempre, ang gusto lang man nila, ang kaayuhan para sa pungsod naton. Why nga they're very vocal, or pareho sa imo, sir, no? Why you're very vocal man, or naga-research ka man because ang gusto mo ya kaayuhan para sa pungsod Pilipinas despite the fact nga ara ka na dira sa Australia, Sir Denmark. Exactly kay amo man na ang tungod nga dreams ang tawo kay nag-start ini ang phenomenon sang OFW during the Marcos time. Kaya ang economy natin sang una napaka bagsakid ang lain sa ginapalabas nilang golden years. Pero kung golden years ang panahon ni Ferdinand Marcos, my question to the BBM supporters, why there are so many OFW outside the country? So amo lang na ang question ko. Pero ang wish gid namon nga tani ang corruption gid sa Philippines madula pero nasa culture mabudlay gid dulaon. Based sa na recent election. Yes, no. Kay diri sa Pilipinas, sir, may mga vote buying pa na mo subong ang COMELEC kay na sa headline ko 1,170 something na baton sang COMELEC nga complaint sa vote buying. Pero ti hasta lang man na reklamo kay timambal man gyapon mga kapulisan. Tiway mo kami may nakitaan. Pero dira ya, sir, mag-eleksyon dira sa Australia, may mga amusina, may mga vote buying manda. Actually, federal elections of Australia buwas. We will elect a new prime minister kung maperdi si Scott Morrison. Actually 1 hour ago nagboto na ako. Yes. So dire gina-elect namon ang gitawag namin sa district is electorate. We have 151 electorate sa whole Australia sa lower house, which is the Australian Parliament. Whoever gets 76 votes, whoever party gets the 76 votes, a magic number will become the government. Okay. And whoever is the leader of the party will become the prime minister. Okay. So buwas sang gabi mabalaan na namon na ang resulta, pero wala gid na sang vote buying. Diriya very boring ang ilang campaign. Okay. To give you an idea, Bomboan, ang former premier sang New South Wales, kung ginatawag namin state governor, premier ang tawag namon,
ang iya nga boyfriend na leak sa isang shady dealing, the premier was forced to resign by association. Amo na sila kaano diri sa corruption. Okay. So, ano sir, kung mag-election kay lain man because sa federal form of government ang Australia. So, ang wala da ya binaklanay boto. When it comes to election, inako di diri sa Pilipinas, sir, tamaan sadya mo, grabe, mga supporters, wala to, no? Iban ganito, singgitanay na ang mga supporters, ya puwerte. Dira, hambal mo, sir, boring ya ang election. Boring bomboan. To give an idea kagina, it took me siguro 15 minutes to find a parking and pagboto ko wala pa gani 5 minutes. Dasig-dasig. Wala ya. Dasig lang. Sa ato niya, sir, pilahay gid na iya mo. Maboto ka sa aga, so sa ano oras ka na imo ya kagwa, no? Sa inyo ya, sir, dasig because una, we are forced to vote. Australia is one of the 9 countries in the world nga required ang bumoto. Tanan nga botante 18 years old and above or else you get penalty. Okay. Dira sa Pilipinas, ang ginabaydan ang botante, kami gabayad kung kami magboto. Grabe, no? So, pilang penalty mo, sir? Though 100 something wala ko kabalo sang exact amount. Kay Pero force ka dako. gani magboto, hindi ka gustong bayad. Dako, sir, ang penalty. Mga dako. Oo. Kung $100, medyo masakit man na sa bulsa. Oo. Grabe, no? Penaltihan ka. Paano nila ma-monitor nga wala ka gali ka boto? Registered tanan nga botante. So, diri computerized tanan ang amo nga driver's license. Amo na daw national ID na mo, mabalaan din na nila kung di ka magboto. Example, kung nasa hospital ka, na-hospital ka sa patient, sundan ka ba na nila para bumoto as long as you have your capacity to decide. Grabe gali ya, sir, no? So, wala ka choice. Diri ang tao, ginatipon pa na mo, ginawa pa na ka-encourage, or wala pa ang registration, ginaduso pa na ya, sir, para magpa-register, Sir Denmark? At diri, once you turn 18, you're required or else may penalty ka. Oh, grabe. So, amo gid nang dako nga kinalain naton sa Pilipinas, and we're hoping, sir, no, someday. Sir, so kaina, Sir Denmark, pwede mo siya matagalog, sir. Ano ang imo eksperyensya kaina sa pagboto kag Tagalogon mo, sir, ha, kag pila na kaadlaw ang inyong pagboto? Bukas ang Australian Federal Election ay magaganap sa May 21. Ito ay pagbobotohan ng 17 million Australians. Kanina, nag-advance voting na ako. It took me around 15 minutes to find a parking. Kaya siyempre, marami ring boboto. Pero yung mismo pagpunta ko sa polling station, mga siguro tapos na ako ng within 5 minutes. Kasi 2 papel lang yung pipilapan. Nanamberan mo lang yung members of parliament 1 to 8. Then yung Senate, which is the upper house ng Australia, nanamberan mo lang ng 1 to 6. Pagkatapos nga, ihulog mo na sa balota kasi manual pa kami, hindi kami computerized. Grabe. So, sir, magkano again, sir, yung penalty? Magkano pareho ka? Kagaya sa'yo, you are now an Australian citizen. That's why you are required gidya to vote by the government. Magkano again, sir, yung penalty if hindi ka boboto? Wala akong exact figure, pero ang pagkakaalam ko, almost $100 yan ng penalty. Then if you keep on doing that, malamang mayroon yang you have to see the judge. Sir, hambal ko, grabe gali sir ka stricto. And then, ikaw sir, nag-advance ka na nga boto. Nag-advance na ako ng boto kanina, bali kasi bukas mayroon akong gagawin. So, palimbawa ang voting kasi nagbubukas yan a few weeks before. Yan ay para sa mga taong may mga trabaho or magta-travel overseas. So allowed lang niya. Basta sir, may valid reason ka lang nga ma-advance kaya sang boto mo. Wala namang tinatanong, bali gusto mo lang mag-advance voting, pwede. Mayroon din postal voting. Okay. May 21 and until when gani sir again? Bukas ang May 21 talaga. Until By 5 o'clock. By 5 o'clock bukas ng hapon, malalaman namin ang
kung sino mananalong Prime Minister. Either yung yung current government Liberal Party ng Scott Morrison or mababago yung gobyerno Dasig kung lang. mananalo ang Labour. Sir, dasig lang kayo Mabilis. baluan. Dasig lang kay 151 seats lang ang parliament. Dirahalin ang Prime Minister. So its electorate, they will count it. Then whoever gets 76 seats will become the government. Sir, And manual whoever lang. is the leader of the party. Manual, yes. So, sir, wala daya pareho sa aton, kundi we are using here VCM since nga nag-automated kita since 2010. Sang una, tinagakahon-kahon, mataportate pagid na iya kadugay. Dira iya, manual voting, wala sang room nga pwede blang tao nga ma-doubt ka, basi may dinayaay, Sir Denmark? Never na compromise ang Australian election. Very honest ang sanctity ng election dito sa Australia. Oo. They consider the election as ang sacred, do kasagrado, gid, sir. Nga amo na. Yes. Amo nun, amo ginang kinalain sa aton diri, no? How we wish bala. And sa imo nga pagtanaw, Sir Denmark, because nga nahambalta na magiman ang federal form, kundi kita diri sa Pilipinas presidential. Ang actually sa administration pa man ni President Duterte sang nagpapili pa to siya way back 2015, hambal niya gusto niya na niiduso ang federal form of government. Ugaling ti syempre hindi man amo na kadali sa aton sa Pilipinas, dugay-dugay na tanin nga diskusyon, in fact sa mga debate gani sa mga eskwelahan per mini subject or sa din man nga debate nga shifting from presidential to federal form of government. So, ikaw, sir, bilang na-witness mo na, naghalin ka diri sa Pilipinas, kanakaibalo ka na sa sistema sang panggobyerno naton. And ang government, especially, debla, ang mga na-elect, iban nga mga senador, gusto i-push ang charter change, ang federal form of government. Ikaw, yes, sir, anong bentaha sina? Do you think epektibo na sa aton kung mag-change kita sang sistema sang aton nga panggobyerno, Sir Denmark? Unless ang culture ng Pilipino bomboan sa corruption will change, ang federal system of government will do more harm than good sa Philippines. Una, you will elect senators by state. Tapos may senators sa national. Katulad dito sa Australia, mayroon kaming state parliament at mayroon kaming federal parliament. So dalawang sinisweldohan. Ang federal government will only be responsible for defense, for monetary, for immigration, for quarantine, foreign policy. The rest, ang state na halimbawa, ang teacher, ang police, ang fire brigade. So ang question ko da sa Pilipinas, kung ang ginaduso nila is because of economy, ang Asian tiger economy like South Korea, Japan, Singapore, Taiwan, and China, they are all central government, hindi sila federal. Kung gusto niyo ng federal, tingnan niyo rin yung Somalia, yung Nepal, yung Nigeria, and Mexico, to name a few. Yan ang mga bansa na mahihirap, pero federal sila. So, hindi talaga magbebenta yung dinodoso nilang because of economy. Just tweak the constitution, open your economy 100% sa foreign investment, katulad ng ginagawa ng Vietnam, ng Indonesia, ng Thailand. So look at them, bukas ang economy. Kasi during Marcos time, hinigpitan ni former President Marcos yung pagpasok ng investment. So binigay niya sa mga crony niya. So ano nangyari? Katulad noong 1972, he shut down 2 competitors ng Philippine Airlines kaya ng isang airline na lang. So nangyari, naging mahal ang pamasahe. Kaya itong si President Duterte, napakaganda ng ginawa niya na pinirmahan niya yung Public Services Act, yung amendment niya na will allow 100% ng airlines, na foreign-owned airlines. So, dyan pa lang, pwede nang pasukin ng mga foreign investor ang Philippines. Mas cheaper yan kaysa mag-shift ng federal system. Kasi ang question ko pa dyan, yung mga 4 provinces like Maguindanao, paano nila suswelduhan ang mga police, ang mga teacher, ang let's say yung fire brigade? By more taxes. So, pag-isipan niyo mabuti bago kayo maniwala sa mga politiko. Okay, sige. So, ano ni gani, butang balon, sir, maski ano mo pa, sa imo nga point of view ha, bilang na-experience mo diri sa Pilipinas ang presidential, dira sa Australia ang federal form of government, maski ano man kailis ang sistema sa aton panggobyerno, ko ang mga tao sa sulod sang sistema kung mga corrupt na sila or kung hindi mayo gyapon ang pagpadalagan sa Pilipinas, it's useless.
It is useless kay under a federal form of government, the state governor or premier will be more powerful internally kaysa president. Let's say sa Amerika, example na sa Amerika, napaka-powerful ng mga state governor. Walang magagawa ang president. Pag sinabi ng governor na sarado ang kanilang state, they cannot open because of COVID, the president cannot do anything. The same here sa Australia nung kasagsagan ng COVID, ang si Scott Morrison, the Prime Minister, cannot open the border of its state. Okay. So sir, going back, si Scott Morrison, no? Anong tsansa niya? Anong imupagtanaw sa iya, sir? Depende yan sa shifting ang latest polls dito very close ang laban so kung magkaroon ng hung parliament, meaning no one gets 76, they'll have to talk to the independents. So dito pumapasok ang hung parliament. So depende yan sa horse trading sa later on kung mangyayaring hung parliament. Pero kung hindi, kasi sa ngayon ang government have only 2 seats advance. So si Scott Morrison, amo ni ang Prime Minister subong ang iyang enkwentro nga vying also nga gusto man mangin Prime Minister amo si Anthony Albanese. Anthony Albanese. Albanese. Okay. Anong pagtanaw mo na kay Anthony Albanese, sir? Ikaw yung sinong ginpili mo, sir? I always vote for liberal. Ang liberal national, yan ang equivalent ng US Republican. Ang Australian Labor Party, yan ang equivalent ng US Democrats. I always go for the liberal because of their economic policy. I always go sa economics, hindi sa personality. Oo. So you go for? Economy rather than personality. Oo. Let's say, maski, example dira sa Pilipinas, kung economy si Manny Pacquiao, I will vote for Manny Pacquiao. Okay, so you go for that sa hindi sa personality sang tawo pero sa ilang kausa nga ginaduso. Sa ilang policy, yes. Oo, policy sa ilang programa. Okay, sige. So pero sir, tamaan da iya ka linong ang eleksyon, why da iya ga ilinaway, why da iya ga binuyayaway compared diri sa aton sa Pilipinas? Kapag gani bomboan magkadto sa polling place kay napilitan ka lang bumoto. Not because nga may excitement ka, not because nga gusto mo. Not because nga may gusto. Kaya dira sa Pilipinas, piyesta ang eleksyon, very boring. Di ba, sir? Kasadya diya, ang eleksyon niya sa Pilipinas, why diya, although di ginahambal, may mga ginahaligar, mga vote buying, pero ang tao, blado ka, pag abot election day, do ka excited, bala, sir, no? Grabe ang election fever nga ginatawag. Balita ko dira bomboan somewhere in Mindanao, damo bago cellphone. Perte pagid, no? Amo niya, ang election sa Pilipinas, sir, duway tupong, no? Mogid, nasa kultura na siguro ng Pilipino, which is very sad. Oo, sad. Anyway, no, sige mabalitaan ta na, sir, kung may bag-o, you think anong pulso mabag-ong Prime Minister kung amo man gyapon? Paano gin-handle sang present, no, nga Prime Minister, especially yung problema tanis COVID? Australia closed its declared pandemic 13 days ahead of WHO. So nag-close kami sa border immediately. No country in the world has ever been prepared. Pero yung approach, amo na ang nag-stand out ang Australia sa approach. So okay, good. Subong may ara naman kami, nag-average kami 50,000 cases, new COVID cases per day. Pero diya sa Pilipinas, incredible ang inyong number, 170 something lang kagapon. So medyo, tapos ng election bubuan, ang recount tapos na. So ang recount dapat himuon sa DOH, hindi sa COMELEC. Okay, sige. Sir Denmark, lastly, mensahe mo, sir, before kita magtapos sa aton iyang interview sa Subong Aga. Ang mensahe ko lang bubuan sa mga hindi pa nagpabakuna at hesitant pag magpabakuna, kag sa mga hesitant lalo sa booster shot. Remember, ng December nagkaroon kayo ng mass vaccination, so you count 6 months, so around June or around July, dira ang magtaas ang kaso ng COVID, so be prepared. All right. Sige, with this, Sir Denmark Swede, ang ato niya Bombo, international correspondent, direkta sa Australia. Salamat gid sa imo, sir, kag maayong hapon dira sa liwat. Good morning.
Alright, sige. Salamat gid sa aton nga bombo correspondent direkta sa Australia, Sir Denmark Swede. Tika hamakon mo kanang kinalain sang eleksyon naton diri. Diri sa Pilipinas sus mamuyayaw pareho ni ho. Mayari diya supporter bombolito ga intro pa lang tedo hindi ta kisama intindihan. Mamuyayaw nga kinanglan mo gid niya maghambal sang mga tinaga nga naga-start sa letter G, ma-start matapos sa letter O. Di ba si ibalik na bislawas mo, hambalibi ka o galingon mo? No? Ang mga supporters bala, do pertig ng problema nila sa ila kaugalingon. Do pamatsyag ta balaya nga do inabalang do hindi ka na ya makahambal tungod ka feeling nila ya do ginapakamalaot na kung sinong ila nga ginasuportahan abi relax lang bala. Amo niya ang amuning problema sa aton. Hindi man kita tanan, pero ang problema sa aton abi do do kita ya bala ka close-minded. Nga do feeling mo lang ya do ginapakamalaot na dayon ga-discuss lang tadi abi pag-relax da. Kay kung ginakomentaryuhan ng inyo nga kandidato, hindi lang nang amo ang mabatian nyo. No? So, ga-discuss kita, kay tinagkadto dito, amo na kung kisa nga duway nakatinad ng pangabuhi. Taka do, mamuyayaw na lang gid taya perme, no? Look at kabudlay man, kung kisa masakitan man kita, no? Kung ginakumparar kita sa iban nga countries, pero amo ning tutuod nga reality, abi. Pareho na sa ila dito, ang eleksyon to ya, hindi na kinanglan baklon boto sang tawo, no? Because sang policy man sang ila sining government, no? Because of the policy sang ila sining government, bombolito yung gawon talang si Bombo Carla kay ara na siya dito sa sa area to nanday Rogen Ladon, no? Ginabantayan tama ni ang hampang ni sang bugal man aton diri sa probinsya sa Negros Occidental, diri sa aton sa may syudad sa probinsya sa Negros Occidental, no? Kay taga Bago City siya. So amo na because ang balgani ni Sir Denmark subong mayara sila sang dito, mapili sila sang ilang bago. Mapili sila kung i-re-elect nilang ilang prime minister o mabago naman siya. So meaning to say may election sa Australia, pero ang election nila to do in fairness diri sa aton sa Pilipinas, sambal ko na gani ka-excited permiya ko nila election sa Pilipinas. Ang iban sa sobra ka-excited nagapamuyayaw na lang, no? Nga kalain na gidya bala, do ka-toxic na gidya bala kayo. Abi pag-relax ka mo da. No? Sa mga supporters, kung ang ginasuportahan nyo nagdaog, ti amo nang ginahambal naton, ti kundi bantayan tae kung anong iya nga performance, kay why man na siya ginakomentaryuhan, anhon mo kay nagdaog siya, debla? 31 million people have already spoken. No? 31 milyones, si anhon patuya sang 14 milyones nga nagapangaduha sa iya, kay ti na in fairness, no? Inugproklamar naman lang na, tidaog na ya ang kandidato mo. No? Ti bantayan ta kung ano ang iya nga mangin performance na this time. Kay ti nagahambal man niya si BBM, to be fair sa iya, no? To be fair sa iya, nagahambal man siya nga do not judge me with my ancestors na, but judge me with my actions. Ti amo na tiyatagan ta sang benepisyo sang pagpangduwa-duwa, anuhon mo kay 31 milyones, sobra ka mga pumuluyo ang nagboto sa iya. So dibla, amo man na majority rules man diya sa aton sa Pilipinas sa eleksyon ta, especially kung maproklamar na ni siya, o galing tibantayan ta kay because, again, sa mga kauturan ta, you have also to understand kung nga may mga reservations, no? Ang iba naton nga mga kauturan, especially lain nga kandidato ang ila sini nga ginasuportahan tungod abi sa natabo sa history. Hindi mo na iya mabasol kay hindi na mapana sa history sang pungsod Pilipinas. Dibla? So kinanglan mangin open-minded lang ta kay hindi sa tanan nga bagay insakto ta. Dibla? Relax ka mo bala? Kay kung daog kandidato mo ti abi palakpak. Kung pierde, hindi man niya pwede yung mga subo ka na lang. Next time naman amo na ganing beauty sa eleksyon kay gapinili ay kita. That's why kita nga mga Filipinos, abi hindi kita magbinuyayaway, hindi kita magbinutungay padalom, buligan ta kaugalingon ta, kag buligan tang isig ta kapareho. Because look at Australia, no? Mga comparison balangana sa mga kabombo naton. Sila ya mag-eleksyon niya tamaan kalino, why na to yaga katabo ang vote buying, no? Because kanami lang man sang ilabla nga sistema, wala na sila, they consider sa ilang election nga kasagrado na iya. Wala sila ya, syempre because tinad ila pungso, that is why gani damo to mga Filipinos, kakadto kita dito,
No, Bombolito, okay na ta. Gakadto kita dito sa mga kauturan ta kag sa ato niya nga mga kabombo because nga medyo kumpareho na sa interview naton si Sir Denmark Swede, no? Nagakadto to siya sa luwas sang pungsod, kay ti nurse siya, ti kon mag-nurse siya diri iya sa Pilipinas, pila imo sweldohon, no? Pero kung nato ka to sa Australia, because well compensated ka, no? Nga amo na dapat. Amo na bululigan ta na nga matinguan sang gobyerno ta. Dati sir kay naging diskusyonan ta. Ano ang kinalain sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo kung mag federal kita sa mga kabombo naton, pareho na, di ba ginadoso, from presidential to federal form of government. Amo nang ginadoso eh. In fact, sa Duterte, parang sa pagpungko pa lang ni President Rodrigo Duterte, amo na, pero why na natigayon? So ano ang pareho na, kinanglan gid belas ang Pilipinas nga mag-shift kita, i-amendar ta ang aton nga konstitusyon. So ari nga aton nga correspondent na na-experiensyahan niya ang presidential nga amuning sistema sang panggobyerno naton diri sa Pilipinas, kag atuto siya sa abroad, ara siya sa Australia, yara siya sa Australia nga tuya federal form of government. So sa iya yang point of view, base sa mga kauturan ta, may mga point of view man ka modera, no? Pwede nyo man na ma-share nga sa iya yang point of view, mentras may kawatan sa gobyerno ta, mentras may korupsyon sa gobyerno ta, maski amo ano mo pa nakailis-ilis ang konstitusyon, bulubaliswa modera, hindi gidya magtinad ang Pilipinas. You agree? Ga-agree ka mo da sa mga kauturan ta? Maski ano pa ang pag-ilis mo sang form of government, from presidential to federal form of government, from centralized to decentralization, why man nagyapon? No? Because kung kurakot ang ginaileherta, kung corrupt ang ginaileherta, kung hindi maayo ang ginapili ta, di paano magtinad ang Pilipinas? Pero, maski presidential form of government ta, kung intsakto, kung nagaileher ta sa tao, nga intsakto, nga inabalang ginaunaya, serbisyo. No? Rather than, unahon mo ang pag-enrich sa lawas mo, ang pagpamanggaran, or unahon mo ang kaayuhan mo. Diba? So, amo na. No? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So mo na. So that is why nga ginadiskusyonan tani kung anong makapaayo sa aton. Importante bala nga islan tagid ang aton iya nga konstitusyon, may charter change kita, no? Kay in order for you to change the form of government, kinahanglan mo i-amendar ang aton iya nga constitution. Kinahanglan i-amendar ini sang aton iya nga mga lawmakers. Hindi basta-basta. Hindi amo na siya kadali sa mga kabombo naton sa aton iya nga mga kauturan. And so, subong ang himuon naton because may mga nagbag-o nga nagpungko, especially halin sa national sa aton presidente, vice-presidente, sa mga senators, dira iya mga kabinan, 3 dira iyang bag-o, no? Iban re-elected, iban niya nagbalik lang. So, watch and see ta anay no, dibla? Tanawon ta, paano sila maghiho, paano sila manghimanwa, paano sila nga, kung ang ilang nga pag-serbisyo, matuod-tuod gidman nga serbisyo para sa aton gobyerno. No? Nga, patutuod nga serbisyo para sa tawo, gidya Diba? Because ginpili ka sa tao. Mahuya ka man siguro nga milyon-milyon ka mga tao sponsod Pilipinas, naghatag sila sang trust nila sa imo. Especially kung presidente ka, vice-presidente ka, senador ka. Diba? Meaning to say, ginboto ka, may salig sila sa imo. Te ano himuon mo? No? Di kundi serbisyo ka, kaya mo manabalang gusto mo. Diba? So, amo na sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo. Bomboan, dako pagid ang gasto sang government ta kung mag-federal form ang Pilipinas.
So kung worth man ang gasto, ti okay malang na. Pero kung sagi man taya bulubaliswa sang konstitusyon ta, nga mamusdok man gihapon ang Pilipinas, why gyapon sang pag-asenso. Di gasto lang na to, di sayang lang na to ng gasto ta. Pero kung magasto ta kay para sa kayuhan ko di, mas maayo. Yari na ang aton nga Bombo News Center. Stand by. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, ng Abril o ng Mayo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Singaporean President Jacob at iba pang personalidad ay bumati na rin kay presumptive President Marcos Jr. Ang naturang leader ng Singapore nais daw makipagkita kay Marcos sa lalong madaling panahon. Ang Commission on Election Task Force Against Vote Buying inendorso naman sa AMLAC ang report hinggil sa kahinainalang bank withdrawals sa kasagsagan ng halalan. Ang Philippine National Police nakalatag na rin ang seguridad para sa magiging proklamasyon ng susunod na presidente at vice-presidente. Yung Crowd Dispersal Unit idideploy din para doon sa mga posibleng magsagawa ng kilos protesta. Ang Malacanang naman ay giniit na walang dayaang nangyari sa nagdaang eleksyon. Taliwas naman ito sa obserbasyon ng International Observer Mission. Si Pangulong Duterte aminadong hindi makakasabay sa digital technology. Liga Luminary kinontra yung pahayag ng pinuno ng Senado na posibleng magkaroon ng constitutional crisis kung magpapalawas ng TRO ang Korte Suprema kaugnay doon sa nakabinbing petisyon laban kay presumptive President Bongbong Marcos. At sa international news naman, mahigit 1,700 Ukrainian fighters sa Mariupol ang sumuko na ayon sa Russian authorities. Sa ating balitang palakasan, ang Boston Celtics nakaganti sa Miami Heat para itablang serye sa ating isang panalo sa NBA Eastern Conference Finals. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bagamat wala pang nagiging tugon si presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay umaasa ngayon si Singaporean President Halima Yacob na mapagbibigyan sa mga susunod na araw ang posibleng pagkikita nila. Batay nga doon sa imbitasyon para sa state visit sa kanilang bansa ay nais nitong makausap itong si presumptive President Marcos. Una nga dyan ay nagpaabot na rin ng pagbati itong si Yacob at iba pa sa ngalan ng Republika ng Singapore. At ayon nga sa naturang leader, ang Pilipinas at Singapore daw ay mayroon ng mainit at long-standing relationship. Ito ay sa pamamagitan ng matibay na economic cooperation at robust people-to-people ties. Inaalala rin ito ang mainit na pagtanggap sa sa kanila ng mga Pinoy nang bumisita rito sa ating bansa noong Setyembre ng taong 2019. At dahil dyan, nais daw niyang makatrabaho naman si Marcos at mga Pinoy para mapagtibay pa ang pagkakaibigan ng dalawang bansa. Hindi pa naman tinukoy kung kailan ang naturang state visit, pero nais daw ng leader ng Singapore na makipagkita kay Marcos. Yan ay sa lalong madaling panahon. Samantala, kuha muna tayo ng update mga kabombo dyan sa Commission on Elections dahil may task force na binuo laban doon sa vote buying. Ano na kayang update? Dahil may mga sinasabing inendorso na sa AMLAC na report hinggil ho doon sa mga kahinahinalang bank withdrawal sa transactions nitong panahon ng eleksyon. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Everly, tiniyak ngayon ng Commission on Elections na tuloy-tuloy itong kanilang pagkikipag-ugnayan sa Anti-Money Laundering Council kaugnay pa rin dito sa mga lumabas na balita na nagkaroon daw ng mga kahina-hinalang mga withdrawals sa kasagsagan ng kampanya or itong eleksyon noong Mayo 9. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laujanco, nag-aantay sila
sa magiging report ng AMLAC hinggil pa rin sa naturang usapin. Sinabi naman ng COMELEC official na wala pa silang impormasyon kung mayroong mga kandidato na sangkot sa umanay suspicious bank withdrawal. Dahil sa pagkatanggap niya ng naturang report ay agad itong pinaimbestigahan sa AMLAC. Kinumpirma naman ni Lau Jiangco ng natanggap at natugunan ng Task Force kontra Bigay ang nasa 933 na reported vote buying incident sa kanilang Facebook page. At kaugnay niya, narito pa ang naging pahayag ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Lau Jiangco. Kami po ay nag-endorse sa AMLA kasi po meron pong liham na ipinarating sa amin yung isang abogado regarding what they called suspicious withdrawals sa isang bangko. And that's the one that we endorse to them. Nai-endorso na po ng Task Force kontra Bigay sa Anti-Money Laundering Council po itong bagay na to. And we'll await the report of the AMLAC. Upon complaint to us, it was immediately endorsed to AMLAC. Again, yung pong sa 12 sa summary, yung pong sa AMLAC kasi part of the investigation pa po, no? Gumugulong pa po yan. Ibahin natin yung nasa 12 na nasa Law Department na docketed na. Samantala, mayroon ding 88 itong natanggap ng Commission on Election na report, valid reports na natanggap ng task force mula sa 167 yan na complaints via gumamit sila ng email address itong mga nagreklamo. At mayroong itong mismong poll body naman, mayroong 73 buying reports na natanggap kung saan tanging 12 lamang itong verified. At yung verified na yan ngayon yung kanilang iimbestigahan at sasalang na yan sa preliminary investigation. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, Bombo Gerald, kailan naman posibleng humarap yung mga nagsumiti ng reklamo knowing na masalim mo talaga ito at mahirap patunayan yung mga vote buying incidents. So, may schedule na ba dyan ang COMELEC, Bombo Gerald? Ang sinabi ng COMELEC ay tuloy-tuloy at binibilisan nila itong pag-imbestiga dito. Pero wala pa silang nabanggit, Bombo Dennis, kung kailan nila ipapatawag yung mga nagsumbong na yan. Dahil kailangan yung kanilang mga documents, kanilang mga affidavit para magtuloy itong kanilang investigasyon. Meron kasi yung mga cases na nagreklamo lang pero hindi naman sila tumayo bilang testigo itong mga nagreklamo. So ibinasura yung mga complaints na yan dahil sa kakulangan ng mga ebidensya. So tuloy-tuloy naman yung panawagan, Bombo Dennis, actually ng COMELEC dito sa ating mga kababayan na kung mayroon silang mga hawak na ebidensya laban sa mga inireklamo ay dumulog lamang sila sa mga otoridad, maging sa komisyon para makipag-ugnayan, para madagdagan yung mga ebidensya at mas mabigat yung kaso na isasampa dito sa mga mapapatunayan na yun nga, nagkaroon or bumili or nagbenta ng boto noong eleksyon noong Mayo 9, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald Ulep. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali, nakapagtala ng 39 na insidente ng hate crimes. At ang naging target daw yung mga Pilipino sa Estados Unidos, ayon po yan sa Department of Foreign Affairs. Sa isang press conference, sinabi ni DFA Assistant Secretary for Migrant Workers na si Paul Raymond Cortez, nagiging maingat na ngayon ang konsulado at gayon din ang gobyerno sa pagtukoy sa hate crimes mula sa regular assaults. Anya, sa pakikipagpulong kasama na ang Philippine Consulate General, Consulate sa New York, ay natukoy na mayroong 38 o kaya naman ay 39 documented cases kaugnay pa rin ng hate crimes. Ayon sa DFA official, may tuturing na bilang ng isang hate crime ang isang insidente kung ang attacker ay nagbanggit ng bansa o kaya naman ay dinidiscriminate ang biktima sa kasagsagan ng kanilang komprontasyon.
Samantala, magandang balita naman dahil binuksan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang karagdagan pang 106 na ruta para sa mga public utility vehicles sa Metro Manila, maging sa Rizal para sa libreng sakay para sa mga mananakay. Ayon sa LTFRB, ang mga ruta na dadaanan ng mga PUV para sa libreng sakay ay doon sa may Caloocan, Mandaluyong, Makati City, Manila City, Malabon, Marikina, Muntinlupa, Navotas, Pasig, Quezon City, Taguig, Pasay, Pasig at Cainta sa Rizal. Sakop din ng libreng sakay ang mga ruta ng PUVs mula naman sa North Luzon Express Terminal at sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange, patungo po yan sa mga lungsod. Makikita din ang kumpletong listahan ng mga partikular na ruta ng mga PUVs na nagsasakay ng libreng sakay sa Facebook page ng LTFRB. Inanunsyo din ng ahensya na asahan umano na mas marami pang mga ruta ng PUVs ang bubuksan sa mga susunod na araw para sa libreng sakay ng mga commuters. Samantala, target naman na gawing prioridad ng Department of Agriculture o DA ang mga benepisaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Yan ay kung sakaling magiging available na uli sa merkado ang NFA rice. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, uunahin ang mga ito at iba pang indigents sa oras na may sapat ng supply ng NFA dito sa ating bansa. Anya, nakadepende ito sa subsidiya na ibibigay ng pamahalaan para sa naturang tanggapan. Paliwanag pa ni Dar na kung tataasan ang subsidiya para sa NFA, dapat na maisama na rin ang mga mahihirap na mamamayan dahil kapag mas maraming pondo, mas marami anya ang may lalabas na bigas sa mga NFA outlets. Matatandaan na mula noong Agosto ng nakalipas na taong 2019, hindi na available ang NFA rice sa merkado. Ayon kay Dar, kapag naibalik ang NFA rice ay hindi na kailangan pa na ripaso ang Rice Tarification Law na nagpapahintulot sa unlimited transport importation ng bigas sa kondisyon na mayroong phytosanitary permit ang private sector traders at makapagbayad ng 35% ng taripa para sa shipment mula sa karating na bansa sa Southeast Asia at yung epektibo noong Marso ng taong 2019 ang naturang proyekto. Samantala naman ang Philippine National Police nakalatag na ang seguridad para sa proklamasyon ng susunod na presidente at ikalawang presidente ng bansa. Kaugnay niyan, may report si Bombo Anali Soberano. Naghahanda na ang Philippine National Police sa kanilang security plan para sa proklamasyon ni Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. at Presumptive Vice President Sara Duterte. Ayon kay PNP Directorate for Operations Director Police Major General Val de Leon, nais nilang maging maayos ang transition ng power o pagsasali ng kapangyarihan sa magiging susunod na leader ng bansa. Kaugnay nito, kanyang sinabi na bagaman payapa sa pangkalahatan ang halalan, hindi pa rin sila nagbababa ng alerto at nakabantay sa post-election violence incident. May impormasyon kasi sila na may mga grupo pa rin na posibleng manggulo na hindi tanggap ang resulta ng halalan. Sa ngayon, patuloy umano ang kanilang monitoring at intelligence gathering. Nabatid na tatagal ang election period hanggang June 9, 2022. Samantala, tiniyak naman ni General De Leon na nakahanda rin ang kanilang crowd dispersal unit para doon sa mga magsasagawa ng kilos protesta. Sapat na puwersa ang ide-deploy ng PNP sa may House of Representatives sa Quezon City. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Directorate for Operations Major General Val de Leon. Dito sa Palasyo de Gobernador, as of 5 minutes ago, meron pa tayong namomonitor ng mga 180 na mga rallyista. Iba-iba ang kanilang issue. Pagkatapos nito, wala namang violent yung nangyayari, so let them air their grievance. Yun lang ang namin na later on, kailangan din namin tugunan o bigyan ng tamang response kung sila ay maging unruly. Kaya hinikayat natin na maging mahinahon ng lahat. Please respect the will of the people. Please respect COMELEC as the arbiter of this exercise.
si PNP Directorate for Operation Major General Val de Leon. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 13 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan mamaya mga kabombo yung mga update natin sa NBA at maging sa SEA Games na rin. At marami pa tayong mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tuloy-tuloy na tayo mga kabombo at kuha pa tayo ng mga karagdagang ulat sa ating mga kasamahan. Ang Palasyo Malacanang ay iginigit na walang nangyari hong dayaan dito sa natapos ng eleksyon. Taliwasuyan doon sa obserbasyon ng ilang international observer at iba pang mga grupo. Si Pangulong Duterte din may pahayag doon sa sinasabing mga advanced technology. Kumusta naman kaya? Anong take niya dito? Alamin natin ang ulat ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, nanindigan ng Malacanang na walang nangyaring dayaan o kaya ay irregularidad sa nangyaring katapos lamang na halalan, kagaya na lamang din na naunang pahayag nga ni Pangulong Duterte, naging payapa at malinis yung nangyaring botohan at ganoon din yung pagbibilang ng mga boto. At kaugnyan niyan, ito ay reaksyon ng Malacanang kasunod na inilabas na obserbasyon ng International Observer Mission o IOM. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Martin Andanar na maiging irespeto ang resulta ng eleksyon at bigyan ng pagkakataon ang mga nanalong kandidato na top din o kaya sundin at gampanan ang kanilang trabaho at mga binitawang mga plataporma de gobyerno. Gayunman, sinabi ng Andanar na ipaubay nila sa Commission on Elections o COMELEC ang naging pagdududa ng kampo gaya na lamang ng Philippine Election 2022 International Observer Mission na nagsabing hindi raw natugunan ang unang May 9 elections ang standard ng malaya at patas na halalan. Ipinunto rin ng IOM ang maraming pumalyang vote counting machines o VCM, talamak na bilihan ng boto, nakakaalarmang antas ng red tagging ng mga kandidato at partido mula umano sa estado at militar at mga insidente ng mga karahasang may kaugnayan sa eleksyon. Ang IOM ay irekomenda ng Independent International Investigation into Human Rights Violations in the Philippines o Investigate PH na kabilang sa International Coalition for Human Rights in the Philippines. At samantala, sa ibang dako naman ng mga balita, Bombo Dennis, Bombo Ever, eto, si Pangulong Duterte ay aminado na talagang hindi na siya makasabay sa tinatawag na advancement ng digital technology. Katunayan nga raw ay hindi siya marunong gumamit ng mga smartphones at siya ay gumagamit lamang ng mga cellphone, yung analog age lamang daw siya. Kaya siya ay bagamat believe at hangang-hanga sa tinatawag na mga marvels o kaya mga development ng teknolohiya, pero siya daw ay talagang hanggang obserbasyon na lamang at makikinood na lamang sa mga pagbabagong ito ng ating teknolohiya. Ito ang bahagi ng pagkikwento ni Pangulong Duterte. Ang trabaho ko na lang ngayon, magtingin ng magandang babae. Okay na ako. Tingin lang. Hindi ako nag-abdak, hindi ako basta tingin lang kasi matanda na. Itong aking, hindi na ito digital. Yan, yung bahagi pa ng pahayag ni Pangulong Duterte. At one time daw, sinubukan daw siyang turuan ng kanyang anak na gumamit ng mga smartphones. Pero dahil nasanay sa depindot, sabi niya, yung Nokia, instead na 1 letter, ay tuwing pindot niya, ay naging 3, 4 yung lumalabas na letra sa kanyang cellphone. So, minabuti niya na manatili na lamang na analog. Okay. Bombo Raymond. So, anong plano ni Pangulong Rodrigo Duterte?
after nito? Wala ba siyang balak maglibot sa iba't ibang bansa after ng kanyang termino, Bombo Raymond? Well, first thing first daw, sabi ng Pangulo ay uuwi ng Davao City, magpahinga muna, mag-alaga ng mga apo at yun muna. Pero siguro later on, tingnan natin kung ano yung mga magiging mga kumbaga buhay ng isang Citizen Duterte, Bombo, private Citizen Duterte, Bombo Dennis. Lalo pat sinasabi na even siya ay retired na sa politics after kumbaga mahigit ng halos 30 years na wala daw siyang talo sa anumang eleksyon simula nung naging mayor, vice mayor siya ng Davao City. So balak pa rin niya na maging kumbaga advisor at magpayo pa rin yung mga kanyang mga advocacy sa ating lipunan, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Papayagan na raw ng Philippine Red Cross o PRC sa kanilang bakuna o yung vaccination centers ang walk-in vaccinees para sa second coronavirus disease 2019 booster shot. Sa isang statement na inilabas ni PRC Chairman at CEO Senator Richard Dick Gordon na ito ay para na rin sa eligible walk-in vaccinees. Kasunod niyan ay hinimok naman itong si Gordon ang mga priority groups kagaya na lamang ng mga health workers, senior citizens at iba pa na mag-avail ng second booster dose ng Philippine Red Cross vaccination centers na nakabukas para ho sa kanila. Kinakailangan lamang na magdala ng mga kinakailangan requirements, yung pagbabakuna, yung form para sa patunay na siya ho ay naturukan ng inisyal na mga bakuna, ID at iba pa na mga kinakailangan dito. Dapat nakalagay ang tanggapan kung saan ho ito nabibilang at upang mabigyan ng booster shot. At dapat din nakatala kung saan niyang nakuha yung kanyang unang booster dose. Wala umanong mangyayari dito ng pag-schedule na ng mga appointments. Dagdag pa ni Gordon na libre raw itong ituturok sa ating mga kababayan. Sinangayuna naman ng PRC ang pahayag ng Department of Health na mahalagang magpa-booster shot para magsilbi itong depensa at karagdagang proteksyon para sa mga vulnerable populations. Muli namang iginit ng health authorities na ligtas at epektibo ang COVID-19 vaccines. Layunin ng pagbabakuna ng PRC na matulungan ang pamahalaan sa kanilang vaccination drive. Sa ngayon ay mayroon nang na-administer ang PRC na 1,176,151 doses ng COVID-19 vaccines at ng booster shots. Ang mga fully vaccinated naman ay nasa 372,352 individuals na meron naman mga kabombo 92,000 mahigit ay para sa kanilang natanggap na booster shots. Sa dagdag pang balita, nasa 10 milyong piso na halaga ng learning equipment ang ibinigay ng United States at ng kanilang partner dito sa Pilipinas. Yan ay ayon sa US Embassy na nakabase dito sa Manila. Layunin nito na suportahan ang early grade readings sa ating bansa. Nasa 100 school in a bag kits ang ibinigay doon sa mga napiling mga paaralan, lalo na sa Bicol Region, Western Visayas, Maguindanao, Cotabato, Special Geographic Areas at iba pa na mga lugar at mga paaralang associated sa US Agency for International Development o USAID para sa remote learning study. Bawat kit ay naglalaman ng laptop, computer at 10 tablet na mayroong 1 terabyte ng memory sa bawat isa. Kasama rin dito mga kabombo ang pocket wifi na mayroon ng lamang load na 500 pesos para sa internet access. Lalagyan din umano ang mga tablet ng e-resources kagaya na lamang ng DepEd TV episodes, interactive literacy primers para sa mother tongue languages at gayon din sa iba pang mga
nakapaloob ho dito at iba pang digital resources na magiging tulay naman sa digital advancement at mapaganda pa yung early grade reading. Sinabi ni USAID Philippines Acting Deputy Mission Director Brandon Miller na sa pamamagitan ng naturang gadget ay magiging advance ang mga mag-aaral sa digital literacy sa gitna ng COVID-19 pandemic na sa mga malalayong lugar na walang akses sa teknolohiya. Tiniyak naman ni Miller na tuloy-tuloy ang kanilang pakikipag-partner sa mga private sector, local government units, local communities para na rin sa bawat lugar na magkaroon ho ng access to quality education. Inirekomenda naman ni Energy Regulatory Commission o ERC Chair Agnes Divanadera na tanggalin na ang 12% na value-added tax sa singil sa kuryente sa papasok na administrasyon upang mapababa ang mataas na kasalukuyang singil sa kuryente ng mga consumers. Sa panukala ng ERC official, dapat anya natanggalin na ng pamahalaan ang 12% VAT na ipinapataw isang beses kundi doble para sa pagkonsumo ng kuryente sa pang-araw-araw. Ang generation charge o ang cost of electricity na ibinibenta ng power producers para sa mga distributors ay katumbas ng 50% ng kabuang bill sa kuryente. Ipinaliwanag naman ni Divanadera na walang legislation ang kailangan para itama ang double VAT computation. Sa halip, ang Bureau of Internal Revenue ang maaaring mag-issue niya ng legal interpretation ng naturang specific tax policy. Sa ilalim kasi ng Electric Power Industry Reform Act of 2001, ang pagbebenta ng generated power dapat ay merong VAT zero rated lamang. Ang partikular naman na probisyon sa kabilang banda ay nabago kasunod na rin ang pagsasabatas ng amended VAT provisions na nasa ilalim ng National Internal Revenue Code of 1997. Dapat din niya itong maikonsidera dahil sa immediate impact na rin sa mga customer, lalo na ang mga kumukonsumo kada buwan ng 200 kilowatt hours pababa kung saan ay makakadiskwento ang mga consumer ng hanggang 100 piso. Samantala, dako muna tayo sa ulat ng ating himpilan dyan sa Hilagan, Luzon dahil may isang legal luminary mga kabombo ang kinontra yung naging pahayag ni Senate President Soto na posible ang constitutional crisis sa oras na magpalabas ng TRO ang Korte Suprema dito ho sa mga petisyon laban kay Presumptive President Bongbong Marcos. May pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Walang basihan ang pahayag ni Senate President Tito Soto na magkakaroon ng constitutional crisis kung maglalabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO sa canvassing ng mga boto ni Presumptive President Bongbong Marcos Jr. Pinagkukomento ng Korte Suprema ang COMELEC, Senado, Kamara at si Presumptive President Marcos sa petisyon na nagpapahinto sa canvassing ng mga boto sa pagkapangulo at pagproklama ng susunod na Pangulo ng Bansa. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Atty. Domingo Cayosa, dating Presidente ng Integrated Bar of the Philippines o IBP, sinabi niya na walang basihan sa konstitusyon at jurisprudence ang pahayag ni Soto at ilang politiko. Anyang pangamba ni Senate President Soto na wala nang magtutuloy sa canvassing kung mawawala na sila sa Hunyo ay may mga susunod namang set ng senador na magtutuloy nito. Sakaling walang presidente na mamumuno ay magiging acting president ang Senate President batay sa konstitusyon. Ayon kay Atty. Cayosa, huwag sanang takutin ang mamamayan at maging kalmado lamang dahil malabo namang magpalabas ng TRO ang Korte Suprema. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Atty. Domingo Cayosa. Itong sinasabi ng ilang mga politiko na magkakaroon daw ng constitutional crisis kung ang Supreme Court, it's a big if, mag-issue ng TRO. Una, walang basehan yung pangamba na yan sa ating konstitusyon at sa jurisprudence. Kasi una, number one, kung titignan natin ang rules ng Supreme Court, Subcourt at mga relevant jurisprudence, very rare naman na mag-i-issue ng TRO ang isang hukom, especially the Supreme Court. Yan ay gagawin lamang if it sees na kung hindi na gagawin to, mawawalang saysay ang kanilang desisyon. Ito namang disqualification case, itong cancellation of COC,
kahit na maproklama ang President-elect Bongbong Marcos, pwede pa rin namang i-resolve ito ng Supreme Court. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 radio station sa Isabela, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Iniulat ng Russian Defense Ministry na nasa mahigit 1,700 Ukrainian fighters na ang sumuko sa besieged Azovstal steel plant sa Mariupol. Subalit pinaniniwalaan naman na daan-daan pang mga sundalo ng Ukraine ang nananatili sa naturang planta. Ayon sa Defense Ministry ng Russia, nasa 771 na fighters sa Azov Regiment ang sumuko sa nakalipas na mga araw, kung saan dumami pa ang bilang ng mga ito na pumalo na nga sa 1,730 mula po yan nung araw ng Lunes. Sinabi naman ni Denis Pushilin, ang head ng Russian-backed separatist Donetsk People's Republic, na dinala ang mga hindi sugatang sundalo ng Ukraine na sumuko sa may penal colony malapit sa Russian-controlled Donetsk. Tumanggi namang magbigay ng komento ang Ukrainian officials sa may nangyaring claim ng Russia. Kinumpirma naman ng isang opisyal na siyang deputy head ng Azov Regiment na nananatili pa rin ito sa loob ng planta kasama ang iba pang mga commanders ng Ukrainian forces. Bombo Sports News. Nakaganti ang Boston Celtics makarang ilang paso sa Game 2 ang Miami Heat sa NBA Eastern Conference Finals sa score ng 127-102. Sa ngayon ay tabla na ang magkaribal na team, tig-isang panalo at tutungo na ang serye sa Game 3 sa teritoryo naman ng Boston sa araw ng Linggo. Hindi kinaya ng Miami at tapatan yung pagbabalik ng dalawang players ng Celtics na sina Marcus Smart at Al Horford. At umabot pa sa mahigit 30 puntos ang kalamangan ng Celtics sa fourth quarter. Una nga rito ay dinumina ng Boston ang first half ng laro, kung saan ay nanguna sa opensa si Jason Tatum na may kabuang 27 points. 5 pang players ng Boston ang nagtala ng double figures. Sa kampo naman ng Miami, nasayang ang double effort ng all-star na si Jimmy Butler na may 29 points. Sa dagdag pa nating balitang palakasan, yung American boxer na si Isaiah Hart excited daw bumisita sa mga fans dito sa Pilipinas at inaabangan naman ang kanyang boxing rival na si Tokyo Olympic medalist Yumer Marcial na susuntok daw para sa ginto dyan sa SEA Games. At yan at iba pang mga balita nakalap ng Star FM Bacolod. Suportado ni American boxer Isaiah Hart si Tokyo Olympic bronze medalist Yumer Felix Marcial na may laban ngayon sa Vietnam SEA Games. Kung maaalala, naglaban sina Hart at Marcial nitong Abril sa Las Vegas, kung saan nanalo ang Pinoy boxer via technical knockout matapos 3 beses na knockdown ng American boxer. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay American boxer Isaiah Hart, sinabi niyang dapat galingan ni Marcial ngayon kung saan nakaantabay siya habang hinihintay na magkaroon sila ng rematch. Amir gotta go very hard. I want him to win by knockout first round. So, you know what I mean? I want him to destroy this guy, man. He gotta do it so good. That's my boy, man. Dagdag pa ni Hart na may plano din siyang bumisita ng Pilipinas para makita ng personal ang kanyang boxing fans at mamasyal sa mga magagandang tourist spots. I want people to know that I love the Filipinos. I'm going to be there soon. I love the area. I love the energy, the mountains, and it's just beautiful. This is Isaiah Hart, and you're listening to 95.9 Star FM Bacolod. It's all for you. Basta Radio, Bombo. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. At yan na po ang ating Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Okay, sige, thank you so much sa ato niyang Bombo News Center. Dahil lang yan, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa ato niya palatuntunan, maging kaupod nato mga kabinan si re-elected Congressman Greg Gasataya. Diskusyonan ta ang sabahin sang transition halin sa Leonardia administration pakadto na, no? Ang transition sa
Benitez administration diri sa siyudad sa Bacolod. Sa ato nang nga pagpanambalik. Standby! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits,
kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot 46 minutos na nakaligad sa oras nga alas 12 sa udto. Padayon sa ato niya nga palatuntunan rigid lamang sa Bombo Hanay sa udto kag sa gihapon ako ang inyo temporaryo nga alagad sa subong nga udto Bombo Ann Sindol Sorilia. Sa pihak nga linya mangin kaupod naton ang re-elected nga congressman sa siyudad sa Bacolod, si Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya. Kung maayong hapon kag upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Hanay sa udto. Pambuan mayong udto sa imo may udto sa aton nga mga tagpalamati ng kauturan may udto sa kanang-tanan. Yes, Kong, no? 10 days after sang May 9, 2022 election, kamusta, Kong Greg? Pambuan, among giyapon ng mga schedule, no? Although natapos ang eleksyon, no? But still, damo giyapon sa mga nalauton ng mga tapuson ng mga lubra, no? Mga task ng mga bago, no? Then may harapan sang ginpupod si Mayor-elect Alvin Transition Committee, yes, which we chaired. No? So basically, it's still the usual day-to-day ng mga ulubraho natin, no? Minus na nga bisang pagpatigayon sa tapan. But so far, so good. No? Everything's okay. Yes, Kong. And speaking sinang transition nga ginhambal mo, you were designated officially by Mayor-elect Albi Benitez nga maga-head sang iya nga transition team, Kong Greg? That's correct, Bambuan. Actually, right after the election, sang Monday, sang gabi, nag-upuday kami. Hambalan ako, no, if I can lead or chair the transition committee na yes, hindi naging create. No? So immediately I said yes because that's my simple contribution manabing, no? Sa pagpatigayon kag ma-ensure ang isa ka smooth and peaceful orderly transition from the present administration to the incoming LGU administration na Bambuan. So, Kong, paano na siya, Kong? I mean, paano ang transition? Ano na ang nadangtan na naka-meeting na kamo? And paano nyo na himuon, Congressman Greg? Well, ang Bambuan, ang una kong ginimo is nag-coordinate ko with the DILG, no? Sa kay RD Juan. And nag-istorya kami. This was last Monday. No? Pag-istorya na yun naman, nangayo kita sa guidance as well as ang mga existing, no, ng mga memorandum maging issue sa DILG on kung paano ang proseso sa pagpatigayon sa isa ka
transition, no? So nangayo kita diya saya, no? Kag bulig man, no? Para everything should be in place and in order, as I said, for a peaceful and smooth transition, no? So una gid nga tikaan natin sinigihimo. Then after sina nag-istorya kita sa pila ka mga taga-Dris Bacolod, no? Who also wants to be part of this committee, of this transition committee. And tanan sila nga na-istorya ko so far, commitment na they are also willing na mag-bulig. So I'm just finalizing the membership of the committee. Although may mga initial na kami ng mga tuon naging patigayon, may mga initial na ng mga lantaw sa pila ka mga butang na dapat himuon, no? Kaya mong others, ang commitment sang Team Asenso, for example, ang yung mga spaghetti wires natin din sa Bacolod, pila ka mga importante ng mga programa kag proyekto. No? So, slowly we are doing those things, no? As I said, para at least ma-preparar ang tanang-tanang. So, I am looking at probably by this weekend, mabalik magkos Manila, no? Because ma-resume naman ang session namon sa Monday. So, simultaneously, while we are working dito sa Manila, no? We are doing some things man for the transition committee, Bombuan. Kung i-clarify ko, ikaw ang chairman sang transition team ni Mayor-elect Albi, tapos to name a few abi sa mga members ninyo, Kong, sanday sino ini siya? Well, siguro ipagbuwa ko na lang the moment ma-finalize pang list, para hindi man premature bala, para is pag-plaster natin siya, isa na lang. But so far, may na-istorya na po 3 or 4 na, which committed man na mag-bulig, no? And just sa legal aspect, no? Ang iban, may mga expertise man sa governance. But more so nga, we are trying to establish or create a committee, no, na willing mag-istoryahan na with the incumbent administration. Kay ang present nga administration, ang outgoing nga administration ni Mayor Bing Leonardia, Kong Greg, anong mga gusto balakong sa transition nga dapat sang incoming man nga administration ni Mayor Albi nga mga hingyoon sa outgoing nga administration or Kong Greg? Well, actually may quantity, may memorandum na existing ang DILG Bombuan, no? Nga muning kumbaga Biblia, for every transition na imo. The usual malanga siya, no? Like for example, number 1, mahibaloan natin, no, of the budget of the city of Bacolod for 2022, kung pila ang remaining, no, pila ang bilhin, at least ang incoming administration, and also prepare for the programs man kaya siningin mo. The number 2, ang preparation man as to the personal component, no, meaning ang mga traffic enforcers, ang mga street cleaners, no, ang pila ka mga manpower mo sa respective na mga departamento, no, which are contractual in nature, Bombuan, no, kaya mga regularya as is panadara, araman sila. So you also have to look at it, no, and then ang iban pa dira ang physical properties na ginapanagyahan sa syudad, no, ano pang pwede ma-utilize para ma-prepare natin ang tanatan. So, eventually, ini siya, paano no? Ang mga na-require sa DILG na i-turnover, no? Ang mga man ang ginimo every transfer of leadership, no? Ginimo, ginawa. So, basically, those are the things, no? Among the things na at kinanglanon, gid nga ma-pastar mabuha. Sa transition, Kong, ma-meeting gid ka muna with the transition team man, Kong, no, sa pihak nga camp. I mean sa kampo ni Mayor Bing. Yes, definitely. As what had happened in the previous administrations, mapungkuan na gina sila, no. So there are mga papers na they have to turn over, ang mga pila ka mga butante na turn over sa incoming administration, dara nagapag-istoryahan. Ang commitment na ginadara or a number 1 objective lagi niya for any transition committee is for a smooth and peaceful, orderly turnover of
power, meaning from the incumbent to the incoming. Yes. Sa inyo kong, sa incoming being administration ni Mayor Albi Benitez, ano na siya kung masulat ka mo sa transition teaman sa pihak or kinanglan maset lang gid ka mo meeting and mga kapila na iyang minitingay kung asta nga ma-perfect na abi nga may mag ano na gid sulod si Mayor elect Albi Benitez. The lesser the meetings would be more beneficial to everyone, no? Kahit hindi kita. Oo. No, it's for every outgoing administration na bubuan ara gina at times no nga pagitindihan na hindi pagangpanay. So ang kinanglan na raya ti amo na lang diplomasiya, pagtindihanay, openness no towards the respective groups. So, that is why nati as I said amo na pinaka main objective gid ang purpose na comes June 30 noon time pagsulod ni Mayor-elect Albi, everything would be in order no? Sa government center. Kung as to date, sa mga dates, kundi naka-meeting ka na with your team man sa transition, bilang ikaw ang chairman, may another set of meetings pagid ka mo nga patigay yun nun, Kong Greg? Yes, actually naman subong is more of informal, Anay. Okay. We have to do the data gathering, we have to do some pencil pushing, we have to assess and evaluate the situation, no? Na once mag-formal na magpinukuan na iblara na, no? So, ano makinanglaman ng mga papers, no? Ano ang mga dapat preparahan, no? For example, with regard sa manpower dira, ano ang dapat na i-preparahan. So, all those nitty-gritty na muna gina-prepare man namon subong pastar man, no? Kaya moment magpatigayo na sang pagpinukuan ay ang transition team ni Mayor-elect Albi kada ang sa present administration medyo mapos-apos pa lang Bombo. So lastly siguro Kong, ano ang inyong ginahingyo or pangabay syempre sa outgoing administration? Ngambal mo gani kung posible gid ina iya nga may mga times abi nga basi nga do hindi siya maghampanay when it comes sa inyo gusto matabo, sa ila man niya gusto matabo. Realidad man gid na Kong no sa every bala nga sitwasyon ni may masulod nga bag-o tapos may magwa nga mabuslan abi Kong Greg. Ano ang inyo wish? Ano ang inyo nga ginahingyo sa inyo nga camp? Well, siguro again we would stick with the intent of creating the transition committee. It's more of a peaceful, harmonious, orderly transfer of authority from the present to the incoming. All of us are working for Bacolod City. At the end of the day, this is for Bacolod City. Tanan-tanan kita Bacolod noon, tanan-tanan kita dari Bacolod. So definitely, tanan kita, I am hoping and wishing and praying that we will unite and cooperate. As I said, tapos naman ang eleksyon, the people had already spoken, ang mandate was already given, there were those na gintagaan sang mandato, there were others na wala mo gintagaan sang mandato sang Pangulo. So we have to respect the will of the people. But what is important, kasi trabaho kita tanan towards the common goal, and that is for the betterment of Bacolod City. So ako mula namon na pangabayan, I am sure the camp of the present administration also wish the same thing, for all of us na mapaayo natin ang siyudad sa Bacolod. Oo. Kung may nagapalabot sa mensahe while we are discussing, syempre kung mayara sang outgoing nga administration, mayara gid na empleyado nga maapektuhan, especially those ang mga realidad man gid na, ang mga job order casuals, no? It was announced before nga ibandera, especially kung working ka man lang yang traffic enforcer, so pwede siya nga ma-retain, diba? It was announced sa kampo ni Mayor Albi Benitez. And aside from them, there are those also nga naghambal ti kami man niya because nga ti pangabuhi lang man gid inimo. May mahambal ka dira Kong or may mensahe ka sa ila, Congressman Greg? Well, Bomboan, we will stick with what the Mayor-elect Albi had committed. There's no change, there's no changes rather, there's no diversion.
from his previous stand about job order employees of the city. So we would stick with what he committed to the people of Bacolod City. And we should abide by that. Nakamo, ma-resume na kamo kong session by next week? Yes, Ma'am Buwan, by Monday, no, ma-convene ang Kongreso. This time, yes, Board of Canvassers na ang Senado at Kongreso. Ma-convene na siya by Monday, and then hopefully matapos ng canvassing para maproklamar na ang presidente kag ang vice presidente. No? So, munang isa sa mga primary obligations ng House and ng Senate by next week, Buwan. So we will resume by Monday, although right after the elections ng Balikos, Manila, for the preparations naman niya on the speakership, kagpila ka mga ulubrahon man sa Congress. No? Then balik ko diri last Sunday, then either by tomorrow or Sunday, balik naman ko sa Manila, Babuan. Masulusad dyaman ang mga preparasyon sa mga speakership kong, no? Speaker of the House, kano naman ang inyong mga komitiba. Ikaw, yakong tudamo, pagigutan na ipamangkot sa imo, pero last na lang gidya. Ang imo yang, ang committee chairmanship, di ba ang committee mo before ko, stamat pa man subong, no? Ay re-elected ka. Sa kwan, sa ano ni gani, finance, ano ni gani kong, ang imo committee, no? Sa finance and appropriation. I'm the vice chairperson of the Committee on Appropriations, Babuan. So you're hoping na ma-retain ina siya? Yes, ako siguro I would, when ang vice chairmanship sa Committee on Finance is considered a chairmanship na sa House of a major committee. No, so muna sa dara ang ruling, there's a tiluyan mag-chairman, for example, sa Committee on Transportation or Committee on Tourism or Youth. No, there are others, especially now I am now on my third term. Senior member na kita sa House. Yes, so, isa gina ng taon nato. No? Hopefully, we can retain the vice chairmanship of the Committee on Appropriations. But again, I will yield to the wisdom of the House kung mas diin ko makabuli kag ako mas maging effective. At the same time, makabuli gid primarily madali sa atong syudad sa Bacolod. May nagkaguluwa lang ang mga pangalan nga mag-Speaker of the House naman, Congressman Greg? Ang amo niya, like sa NPC, no, we already committed to Majority Leader Martin Romualdez as the Speaker in the 19th Congress. So we already signed the manifesto last week, right after, I think a couple of days right after the election. We already committed na siya among pagkasuportan as the next Speaker sa 19th Congress. Kaya isala ka mo kong ka-partido, NPC. Sa amon sa NPC, but I think si Chairman o si Majority Leader Martin is with Lactas. I think if I'm not mistaken. All right. Pero ang inyong party nag-decide to support sa iya. Yes. Nag-istudyanay kami sa partido. At the same time, kaya personality, kilala na natin si Majority Leader Martin Romualdez na balong makita kung paano siya nagtrabaho and work for quite some time. Okay, sige. With this, Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Thank you so much, Kong, for your time. Kag maayong hapon. Salamat ni Bambuan, mo power sa inyo, may tubig sa katalan. Salamat ni Duwat, pananap ng Liyo sa syudad sa Bacolod. More power sa inyo, kag maayong hapon din sa panatanan. Thank you. Sige, nabatihan natin mga kabinan, no? Nakitaan nyo man via Zoom interview natin ang Lone District Congressman Greg Gasataya. Damo kita topic, no? So sunod naman, no? Isa-isahon talang ni, pero ang isa sa mga major topic natin sa iya ang transition because siya ang nag-head sang transition. Kay baluman gid kita tanan sa aton Bombolito, no? Tawgan tanan sa Bombo Carla. Kay kabaluman gid kita tanan sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo. Ang administration ni Mayor Bing Leonardia outgoing. Because ang resulta sang eleksyon, sa mga kauturan naton, sa resulta sang eleksyon, napierde si Mayor Bing base sa proclamation, no, sang COMELEC man gani right after na sang May 10 na, no. Si Mayor-elect Albi Benitez na ang bag-o nga alkalde sa siyudad sa Bacolod. So, which means, until June 30, noon time, mabinuslalay na.
Kay supposedly, ti ikatatlo naman ni tani nga termino ni Mayor Bing, but since nga napierde siya, syempre step down siya, no? Amugid na iya, no? By noon time of June 30, masulod ang administration ni Mayor-elect Albi Benitez. Si Congressman Greg Gasataya, amo ini ang gina-designate ni Mayor-elect Albi Benitez nga magapanguna sa iya nga transition team. So, kumbaga, dre niya ginsalig abe kay Congressman Greg. So, mayara man sila grupo. So, ang transition, realidad sa sitwasyon. Sa kada transition, mayara gid na siya sang may magtulo ang luha. Kay ti, syempre, realidad because ang iban, no, aside abi kay Mayor Bing nga napierde siya, may maapektuhan kay mayara may madulaan sang trabaho, no, especially those, no, ang mga job order casuals. Ang mga permanent ya kag mga regular employees tiway na iya problema. Di ba last week it was announced nga ti ang ining mga traffic enforcers basta nga nagatrabaho lang may gid sila ya sa insakto, no? Ti pwede gid sila ya ma-retain. Which is di ba okay gid ya kung ikaw hindi man iabot ang balon kung nag-ilis ka administrasyon. Even those people nga nagatrabaho sa insakto pahalinon mo. Di ba? Yara, kumbaga, ang imo siniman nga ti kaluoy sa ila because nga ti nagatrabaho lang man gid na sila ya. Di ba may yara kita gani, di ba ginasulit na sa aton nga report? There was this, or may yari gid asta subong, hindi lang past, pero asta subong. Makita nyo na, mayroon na traffic enforcer nga, nablang kung mag-traffic ya sa dalan, maski sino ang administrasyon, ara lang na siya ya. Because, hindi man siya regular employee, kaya kung nagatrabaho ka man lang ya, di ba? Nagatrabaho ka to earn a living para sa pamilya mo. So amo man na taning gina-wish naton sa tagsama niya bala ka mga administrasyon. Nagpungko ka, bag-o ka, but it doesn't mean nga tanan islan mo na gid. Maski naga-perform, ang isa pagid na bala kung kisa nga hindi taman niya magustuhan. Nga pareho na kung ikaw naman magapungko, tapos since nga very supporter to siya sa pihak nga partido, dumdumtan mo, i-assign mo siya sa kundiin-diin. No, inablang wala na. Kay tapos naman di ba? I-welcome ta ang bag-o nga administrasyon. Let's wait and see kung ano man paano siya mag-perform. Amo man na hatagan ta sang benepisyo sang pagpangduwa-duwa. Because ang baltanan, majority of the people have spoken, nagdaog na, so na aton himuon kay ti nagdaog na siya, ti i-welcome kag i-bantayan tay kay ti syempre kung may hindi amungay mo, kung hindi na kita makritisar. Pero kung okay man lang niya, no nga, sagi kaya kritisar abi. Normal, that is why ganyan mo ng beauty sang election. May madaog, may mapierde. Pero hindi man buta balon kung napierde ka man iya. Next time naman kay di ba, pwede ka man lang kapapili sa sunod mo. Pero dahil lang gid bala, antes pa kita magpalawod sa discussion naton, very important man si Bombo Carla May Defensor kay si Bombo Grace Lindo Baton. Yara dito sa siyudad Sambago. Kay isa man ang ginabantayan naton kay ginadiskusyonan naton na nagapadayon nga SEA Games no sa Hanoi, Vietnam. Damo kita dito nga mga atleta, mga ginapupugal. In fact, subong alauna sang hapon nagadiskusyon kita Bombolito si Heidelin Diaz, mayara siya sang hampang gidya subong alauna sang hapon oras sa Pilipinas. So, si Rogen Ladon nga bugal sang siyudad Sambago sang probinsya sa Negros Occidental, mahampang this coming Sunday sa boxing naman. So, ara dito ang iya nga pamilya, anong mahambal, ginkantuan gid sa aton iya nga patrol live sa piyak nga linya. Sa direkta sa may siyudad Sambago, si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, sa report, please go ahead. Yes, sa Bomboan, live kita diri subong no sa pamilya o kung sa ginikanan ni Sir Rogen na Ladun Bomboan no diri sa may barangay Lagasan no kung diri sa may isa ka subdivision diri sa may area sa barangay Lagasan kag gupo diri naton sa subong si Tatay Domingo kag si Nanay Joy Bomboan no kung sa diin na mo ni ang ginikanan ni Sir mga proud parents. Bomboan. So mag-ulang gid nakabot ang iya sini nga tatay Bomboan no kay tibisan si tatay ang iya sini nga makabataan niya Bomboan nakaplastar na so si tatay sige sa gihapon niya drive sa iya sini nga tricycle so bag lang gid dugay nagabot diri si tatay Domingo Bomboan no so ari unahon naton si Nanay Joy no kung ano si subong iya sini nga nabatsagan sa paghampang man sa iya sini nga bata Bomboan. So nay mayong hapon may hapon. Okay lang. So ano subong ang nabatsagan mo nay? Bangod nga si
Sir Roger na nakasulod kag nakaangko na niya sa nga gold night. May palaabuto naman kita nga hampang niya sa sidi nga Domingo. Nang ano man, happy lang na kalwa. Okay lang, basta ano lang, sa focus lang sa hampang, salig lang sa kay Lord. Kung anong kagustuhan sa ni Lord sa iya, ano ta, go lang. Si Lord lang, kapit lang sa Ginoo. So kada hampang ni Sir Roger, ay anong gid ang nakabatsyagan mo? Galantaw ka man? Wala. Nervous ko. Why siya galantaw? Hindi ko kaya. Ano lang, gapre lang ko eh. Wala ka galantaw? Wala. Ahay. Nga wala siya galantaw? Nervous. Oo, nga wala ka galantaw, Nay? Inang ano do, sakit man sa akon nga amo na. Nagkabuksi ngigoan siya. Grabe. Sakit man ng taon bata mo Feelings ang nanay, no? Ano na lang ginahimo niya? Anong ginahimo niya? May nervous ko. Sige, Bamboan, makabati si Yes. Nanay Joy sa imo. Ma'am, ano lang ang ginahimo kung why mo siya ginatanaw, why mo siya ginapamatian, anong ginahimo mo while nagaboxing ang imo bata? Gapre lang ko. Nangagapokus ko sa kay Lord. Nga tagaan lang siya kusog. Nga ang tanan niya. Makaya niya. Sa kadamo-damo sang hampang. Ako lang niya, magdaog siya. Hindi man lang silingan naga-after ko sang madagaan niya kundi do ano ba lang bilog nga Pilipinas. Oo. Hindi mabayaran kwarta ang imo nga dungog. Ano kinasang pwede na. Ahay. So sa kadamo-damo sang akon. Yes, ma'am. Nagambal ka pa, ma'am, no? Pero sa kadamo-damo sang hampang sang bata mo, kapila niya nini nga hampang, no? Wala ka gid may natan. Why kagid may natanaw? Why kagid may na ginapamatian every hampang niya? Tapos hampang. Ano malaan mo ng result? Malaan ko na nga daog na sila. Oo. Si Sir Yaga tanaw. Si Tata. Gatan. Ginesa na nami saya. Okay. Focus ginasaya. Bamboan. Oo. Gaon to dakaton sini nga Gani. Sige. Sige Bamboan, lang. pwede sa mobile na lang naton kay do medyo nagautod-utod kita. Okay lang, Bombo Carla. Do nagbalik man siya. Sige, be. Si Sir Abe, Sir. Bamboan. Oo. Nabalik man. Batian mo, Bombo Carla? Yes. Okay. Oo. Sige. Si Sir, ano yes, naman ang Bamboan. reaksyon niya? Bombo Carla? Sabat ka lang. So sa tayo naman yata yung imo sini nga reaction at subong si Sir Roger hampang subong tay. Anong reaction? Sa ako lang ya. Ano? Nalipay ka man? Nalipay mo ko kay tingwa sa iya kay na ako ma. Gampang. Hindi ginayon siya silingan. Hindi mo ko silingan daw. Kundi ubay lang ko. Ubay lang ko iya kay mako na ako gampang kaya ako mamating huwag siya mo. Kukuso niya lang hampang. Focus lang. Kung si ma'am wala gatanaw, ikaw ya Sir Yag. Okay. Kasi nanay wala galantaw, ikaw yatay galantaw. Galantaw ko kay para mabalaan ko man ang iyang hampang. Ano gid ko bala. Kung kuan maka halos pa lang siling mo. Amo na nga imo brown amo na. Maka-charges mo ko charges. Ikaw tay sa una gaboxing ka man? Why ko kay basta gutomon ko di kayo mangampang. Kaya baka ano mo kuha na ya. Sandra, narisinguna na sila ko. Hindi ko yung madlagang kuha ko kumahaw ya. Alam mo yung madlagang gutomon. Nag-ingaya kayo. Doon na rin pa singuna sa elementary ko. At ang singuna nga training ko. Nikuha mo ko sa ako. Anong ginampang mo sa una tay? Sa ano lang entla lang ba? Runner, o basket, o boxing man kuan. Galing kiti-kisa kung dako nara ka sa gwa daw uya ko marigo ka na building. Uya ka man eh. So sporty kay galing ila sini nga familia Bamboan no kay si tatay at mahilig man siya baga intrahampang Bamboan. At si nanay ikaw sa una nay naghampang ka manay? Jackstone lang. Nahadlo ko mag-high jump. So diin. Tingnan mo si una. Okay. Yes. Sa bangga na lang kami na tinabuhay. Sa mga sityo lang. Kung match kung mga bakan kati hampang kay.
Yes, so na pwede mo ni siya na mabutang manay para at least duha ka mo ni tatay. Yes, Bomboan. Oo. So diin ni Rojen gid nakuha ang nga maayo siya magboxing. Kay sino na abilidad kay sir? Hindi. Sa mga lolo, goro. Okay. Sa lolo. Ang akong papa mahilig boxing. Okay. Kaso nang iya nga papa man sininya hilig man. Okay. Sa mga ng barangay-barangay, purok-purok balan may mga pista-pista na. Mat mo lang sila. Dira sila gampang sa una. Okay. So, Bomboan, ti amo na ang ila siniya nakuhaan sa ila sininga abilidad, Bomboan. Kiti ang magulang ni Sir Rojen, si Sir Juji Bomboan, isa man sa ka-boxing player, Bomboan, no, dito sa area sang Baguio, nga subong naga-coach naman, Bomboan. Kag siya man ang coach ni Sir Rojen, nay. Okay. Yes. So, Bomboan? Yes, Bombo Carla. Saan nila na-discover nga may abilidad sa boxing si Rojen? Ano pa siya, elementary. Okay. Grade 5 to grade 6. Okay. Iya na gusto, Di ko na ma'am. ano nga year to. Iya na iya gusto ang pagboxing, ma'am? Sa ABAP. Oo. Ginoperan lang. Oo. Ya, kadto gid ang mga coach sa balay kay simpre kilala na si Jojo mo. Oo. Ang Jojin ang inang mga coach na. Do may nakita man sila nga may ano ang si Jojin. Oh, pero ano na tawag. Daso na mo na ginano si Rojin. Kickboxing. Saktor lang to pa jam. Oo. Muna nakapokus sa boxing. Pero una-una, gidariya nga na-discover is ang magulang niya. Oo, magulang. Mga pila siya katuig nga at least nagsunod kay manong niya nga nagtungtong sa boxing. Siguro may 5 years o 4 years. So, dira siguro. Dila ko kaano kung ano nga year to. School na basta magkuhan ka sa school na. High school na. Abap to? Abap. Abap. Ano na siya ang buot silingon sa abap, nay? Inang ano kanang mo ang meaning sang abap na dami Pero ano ara siya sa abap Baguio. training center. Oo. Training center na siya sa Baguio. Oo. Okay. Training Okay. So, sa pila ka years na ni Rojen nga naga-boxing, ano man ang nabulig sini sa pamilya, Bombo Carla? Na anong nabulig sa inyo, pamilya? Sa pila ka mga May napundar boxing ni Sir or Rojen, good sir. anong mga kaayuhan? Yes. Ang iya mga kaayuhan gin ano ya, paglakat niya sa ASEAN, sa Indonesia, ang nagpatindog sa balay. Okay. Tapos bakal sa sang mga lote niya, ang mga subdivision. Tapos ang iba na to sa Romblon. Bakal to sa mga talamnan. Okay. Ang napakasawa yato sa Romblon. Romblon. Dira ya, may ginbakal siya sa inyo, ma'am, nga balay? Patindogan niya kami balay. Kanami. Subong ang ginaistaran nyo na. So, dira ka mo ya, Bombo Carla, subong sa sina nga balay. Kasi ari lang ni sa atubang. Yes. Baling ini, tiyanggi lang ini ni Nanay Joy. Then sa atubang sa nga tiyanggi, Bomboan, ti amo na ang iya sini nga balay, nga gina pahimo ni Sir Rojen sa iya sini nga ginikanan. Buligay man sila sa mga utod niya. Buligay man. So, itagaan naton sang gamay lang nga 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 pakita man sa iya sini nga balay, Bomboan. So amo ni ang ila sini nga achievement man ini nila, Bomboan. Kitigag baka-baka man ini sila sa paghampang, may heart man ini sila sa paghampang, Bomboan. So subong amo na ini ang hatag nila sa ila sini nga ginikanan, Bomboan. Ibisan nga natagaan nila, sige sa gyapon ni Nay. Si Nanay may gamay diri nga tiyanggi. Si Tatay may motor o tricycle nga ginabiyahe. Kanami man ti at least makit-an bla ang grabe dako man nakapundar si Rojen balay dira so maayo gid. So that is why sa Domingo mayara siya sang hampang kay nakasulod siya sa semifinals. Kuhaan pa sila nga duha, Bombo Carla, si Ma'am kag si Sir sang ilang mensahe. Pwede, Nay. Pwede Tagalog para at least nga sa aton sining nga sa mga Tagalog ta nga mga viewers maintindihan Bombo Carla. Pwede matagalog, Nay. Mensahe sa imo sining nga anak nga si Sir Rojen. Nang masabi ko lang kay Rojen, focus lang Rod. Sige, Nay. Nang kung anong ibigay ni Lord, tanggapin ta. Si Lord lang ang bahala.
kung anong kagustuhan niya ng focus lang. Amo lang na. So tay, ano man niya tayo mambal mo tay? Sa kay Sir Rodjen tay? Ati kaya among gin man ang iya nga kon, focus lang siya Kung tingwa niya lang nga makatibawas man siya. Yes. Kung basi pa lang yatag siya sang. Yes. So mga pila man nga daan kahampang ano swertihan gid? Sa Thailand, nag-ano siya eh. Thailand. Nag-gold man sa Thailand, nagligad lang to nga ano. Antes na naglakas sa Bitman. Gold man sa. Pero kaya ano to sa madakulipaying man lang to. Kaya kung di ka man to kadaog, hindi ka man madala sa Vietnam. Amo man lang na. So mo na Bombo ano? Ti expect ano ni na may salig man iniya si nanay kay si tatay sa ila sini nga anak Bomboan. Ti focus na lang gid sa maabot nga hampang Bomboan. Okay, so bilang duga nga background, si Rodjen kung magpauli dito na ya sa din siya gani? Samar? Romblon? Romblon. Yes. Dito na siya. May Romblon, may Bulacan na sa. Okay. May balay man sa Bulacan. Kay sino na yang Bulacan, iya gin patukod. Oo, iya man na da, oo. So, investment na nila. Pero ang Romblon dito, ang wife ya sa Romblon gid. Taga Romblon, may ato man nato sa. Din sila ka stay. Sa Nabakal. Din sila ka tiner sa Manila. Din gid sila stay. Si Rodgenia Bagyo ginasaya. Ang wife. Ang wife ya sa ano, Bulacan. Bulacan. That's why. Pila ka bilog kabataan ni Rodjen? 2. Pilang edad, ma'am? Pila na edad? Mga 9 years old. Manog Tregorong isa. Bata, babae. Sige So, good luck, no, ma'am? Maski way kagatanaw, pero kabalo ko, basi gagakwan ka, ginapangamuyuan mo, gini, si sir ma-focus, gini sa Sunday, bantayan, tatanan, kag pangamuyuan nga, makuha ni Rodjen ang gold medal, ma'am? Okay. Bombo Carla? Sige. Notod kita, no? Sige. Bombo Carla, nag-utod-utod ka na. Okay, sige. Balikan ta lang si Bombo Carla, no? I-mobile ta na lang siya para sa at least, no? Nasigulano na to ng pamilya. Normal gina yung iloy, no? Gusto niya man na magtanaw. Galing kaya, syempre, doon nasa pote ng bata. Mga nagabinok si nganay. Dati nasakitan siya. Dumduman nyo man si Mami Jun siya, bala, samtang nagahampang si Senator Manny Pacquiao, siya galuhod-luhod, siya pangamuyo, normal na nga balatsagon sang isa ka iloy, nga daw hindi maagwanta, nga matanawang bata niya, nga nagaboxing sa ibabaw sang ring. Bombo Carla? Bomboan, balik kita, no? Yes. Di ba si Nanay Joy? Sige. Ano na yun? Sige, last niya message mo liwat kay Sir Rodjen ay. Rod ng ano focus lang Rod. Mag-pray ka lang kay Lord. Si Lord ang may may lakas. Wala sang imposible kung si Lord maghatag sa imo lakas, Lord. Rod. Saling lang sa Ginoo. Amo lang na akon. Wala sang imposible kung si Lord maghatag sa imo. Yes. So, muna, Bomboan, ang mensahe ni Nanay Joy kay Sir Rodjen Bomboan. Okay, sige. Bombo, kay ma'am, kay sir, thank you so much. Bombo Carla, salamat po. Yes, so Tatay Domingo, Nanay Joy, thank you so much. So, Bomboan, nagikan diri sa Bago City, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor live sa siyudad Sambago kung sa diin yara ang ginikanan ni Rodjen Ladon, no? Ang iyang iloy kag amay nga nakitaan taman na napundat nga balay ni Rodjen, no? Para sa iya sini nga mga ginikanan. So nagastay siya sa Bulacan, mayara man siya sa amo ning mga boxer, syempre may mga incentives ni sila. So, mga kaayuhan nga ginahatag Manila para sa ilang pamilya. So, kita tanan sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, pangamuyuan naton ining mga athletes, no? Ang mga yara subong sa SEA Games sa mga kauturan ta kag sa aton yung mga kabombo
Kay, again, subong. Kamusta na yan? Anong resulta sa kay Hidilyn Diaz? May ara na kita, Bombolito. Pangamuyuan ta sa Hidilyn nga ang kontra niya ang Thailand. So, kabay pa nga makuha niya man ang bulawan niya ni medalya, mapierde niya ang Thailand. Siyempre, kay sa Hidilyn niya, may napamatud-an na gid na siya because she is already an Olympian, no? Nangin gold medalist, naka-create sang history. Naging bantog man siya kag ang pungsod Pilipinas because sang nakuha niya nga bulawan nga medalya sa Olympics, no? Rojen Ladon nakasulod na, amo na that's why gin-interview tayong iyang pamilya, nakasulod niya sa finals after niya magdaog versus Thailand. And then ang iban pa sa kategory si Rojen Ladon sa 52 kilograms. So bantayan ta siya ang iyang hampang sa Sunday, no, sa mga kabombo naton. And of course, bantayan taman ang hampang ng Dayumer Marshall, no? So bantayan ta ina, no? Kag iban pa nga mga atleta. Hambal talaga ni subong while naga-discuss kita si Hidilyn Diaz, may ara man siya sa hampang, no? Sa weightlifting kontra niya ang Thailand. So muna mga itaas ang bandera ng Pilipinas. No, syempre mga atleta, yeah. Of course, 'di ba, mga nagahatag dungog sa aton nga mga atleta nga pertige nga abilidad ng mga Pinoy sa diin man nga bayan sang kalibutan sa ano man nga aspeto naga-excel gid kita. May it be sports, sa beauty pageant, sa mga anuman nga mga paalam-alam, mga paindis-indis nga mga abilidad Pilipino na iyamo, no, dibla Pilipino taya. That is why nga puwerte gidya ang abilidad kaalam, no, sa mga Pilipino. No, napamatud-an ta na inaiya. Okay, sige. 26 minutos na ang nakaligad sa oras nga 1:00 sa hapon. Sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo, mapos kita for a while. Pagbalik sa ato niya palatuntunan, dugang pagid nato niya nga tupiko. Dahil ang gida, standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin. Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo Hanay sa udto. Padayon ninyo kaupod subong iya nga hapon ang inyo nga temporaryo nga alagad Bombo Ansin Dolsorilia. Si Heidelin Diaz, no, hambal na naton gani kay na subong ni nga mga tinakna ang iya sini nga hampang. Actually, Bombo dito manog hakwat siya, dibla? So, sa mga kabombo naton para sa 31st Southeast Asian Games, no, ang for gold medal na inisubong sa weightlifting competition sa Hanoi Sports Training and Competition Center. Ang 55 kilogram women's competition nagsugod na dito ang oras siya sa Vietnam. We are 1 hour advance. Kita 1 hour advance kita sa Vietnam. So dito 12 noon sila subong. Kita 1 PM kita subong, no? Sa Philippine naman naton nga time, no? So sila sa Vietnam, it's 12 noon. So ang subong nga tuig nga SEA Games, first time ni siya nga si Heidelin Diaz will be competing sa multi-sport event following of course her historic nga gold medal that was in 2020, 2 years ago sa Tokyo Olympics. Gina-defend niya ni subong, defending ni si Diaz, si Heidelin Diaz, ang women's 55 kilogram title nga gindag-an niya, no? Sige. So sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo dito pasudlo naton sa aton nga mga kauturan, why pa? Sige. Pero amo na sa aton nga mga kabombo, so syempre dapat madaog gid ta, dapat gid kay ti ang hambal gani ni sabahan ng mga weightlifting president na Monico O. Puentevilla. Ti syempre ginalauman nila madaog gid sa Heidelin Diaz, no? But then kabay pa, no? In God's grace. So sa aton nga mga kabombo, no, madaog na siya. Okay? So hopefully sa aton nga mga kauturan,
Wow, ang kontra niya diri Thailand sa women 55 kg sa first attempt niya to. Okay, to nakwat niya to bombolito sang Thailand, no? Sige. So, tanawan nato ni. Siyempre, pangamuyuan, tatanan nyo daw si Lidindia. Siyempre, magambal kita yung akong sa Olympic na siya. Doon mo na gid na iya ang pinakataas. Kung ikaw atleta, pinakatayog mo malambot. That's why mga Olympian niya, mga one of a kind na sila. No? So, dako nga dungog para sa Pilipinas. Bala nga maka-gold medal kita sa Olympics, and that is through Hidelin Diaz. No? Dako katama nga bugal sa weightlifting na nakakuha siya sang gold medal. Siyempre, subong, although sa SEA Games, no? Pero amo na blang ginambal nga, hindi ka man gidya kapakot, depende man sa kondisyon, maski ano kakasagad, no? Sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amo ning mga balantayan naton, and of course, we are trying man sa mga kabombo naton nga makontak man si former Congressman Monico Pontevilla kung ano na ihantong mga syempre damo gid yang look forward, no? Madamo look forward nga si Hidelin Diaz magdaogid, diba? So pero nakadepende ni tanan. Pangamuyuan ta kag especially sa kondisyon man sa iya sini nga lawas, hindi naton hindi taman iya mapaktan ini sa aton nga mga kabombo. Sa on the eve sang syempre sa mga kabombo naton before going to the Vietnam capital, si Hidelin Diaz kag iya nga team dito, no, may mga final stretching man sila, syempre pa-kondisyon man sa lawas, pa-kondisyon man sa kaugalingon, no, kay sa pagsabak niya kay first niya ni nga hampang gani, no. So damo nga challenges ang iya team ginahambal. Syempre sang ikaw Olympian ka na mo, gold medalist ka. So that's why nga dako na nga challenge nga magbalik sa amuning sahi iya sang competition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So ang gina-expectar diri ang crowd man, no, kay former gold medalist siya. So ginatan-aw nga madamo gid ang maaspirar, no. Sige, yari na? Check naton si Hidelin Diaz, yari na. Live naton matanaw. Ari siya ho. Wow. Ay, kabay pa. Ano ning matabo? Sini, no? Pangamuyuan tatanan nga madala niya. Oh! Ayos! Woo! Pero man ni ka-exciting niyang weightlifting, no? First attempt! 90. Ano nang patawag sina Bombo Erlin, no? Sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo. Nahakwat niya ako na sa first attempt to kaina ang Thailand nangin madinalagon ma siya. So si Hidelin Diaz grabe, no, susamakon mo yang madala mo nang sa pagkabugat-bugat sina, no, sa mga kauturan ta kag sa aton iya nga mga kabombo. So ara na Thailand naman live ni subong ha sa mga kauturan ta. Grabe. So, kita man si Tanasan Sankunan. Ano tong pagpaano ni pronounce? Tanasan Sanikun sa women's 55 kilogram. Kaya nato nakakuha to ni Hidelin Diaz sa iyang first attempt sa mga kauturan naton kay sa ato niyang mga kabombo. 90 kilogram. Second attempt. Whoop! Ay! Grabe do ka swabe sang pagkahakwat niya, no? Grabe, no? Well-trained ba ni nga sahi isang atleta? Amo rin ganing hambal ni ni former Congressman Monico Pontevilla. Thailand jam niya, hindi lang sila magdaya. Kaya hindi man ni malipod manigar sa aton sa mga kauturan naton kay sa aton nga mga kabombo. Do ka swabe lang duway na siya nagpungko do dire-diretsyong iya nga paghakwat. Kay na si Hidelin Diaz depende na guro sa ilang nga diskarte. So, pasok! 90 kilogram. Siyempre, amo na kinihambal naton, dako katama nga expectation sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo para kay Hidelin Diaz. She is
Sige. Mga muyo ta. Yara gid no, bana niya ng upod niya no, bana niya gid ang sa likod niya. Sige. Pangamuyuan ta. For the second attempt, here you go. Sa mga kabombo naton, si Hidilyn Diaz, 92 kilogram this time. So ginamat-amat ni siya pataasan hasta nga kung pilaning makakwat nila. Go! Grabe. Sige, gapungko gidya si Hidilyn tapos magtindog. Amo nang iya nga style. Alright? Pasok! Okay, si Bombo Erlyn sa piyak nga linya. Bombo Erlyn? Bomboan! Yes! Grabe na daw. Ginahakwat na naman din ni Hidilyn Diaz ang bilog ka Pilipinas. Pero tenga persa, no? Persa. Ang Thailand, amo man Berlin, to ginapakabit man ta siniman. To kabakod man to sang Thailand, no? Do dire-diretso ang pagakwat niya. Amo gani, Bomboan, si Hidilyn Diaz, second attempt niya ni 92 kilogram. Pero gayuhom gyapon 90 kilogram una, 92. Ang pasaka niya, di Bomboan mo. 90, 92, dason 94. Kasi ang sistema nila, di bala, ano na tawagan sila, Bomboan, nagapungko kagid bala. Dason, i-gulpi mo na, i-lift. I-lift mo pataas. Oo, pataas. Grabe. Kita man to matsyag do mabulig na lang ta sinihakwat Bombo Erlyn. Amo gani. Kaya man bakod ni abing kontra ni Kwan ni Hidilyn Diaz. Because gold medalist man ni sa Olympics. Wow. Sa Nikon Tanasarn. Kumbaga, battle na isang mga gold medalist sa Olympics sa Bomboan. Kabakod man sa iya Bombo Erlyn magyugiho. To tanawon mo siya do. Sa wala niya man lang niya mo. Are na? Grabe si Thailand ni Bomboan. Ay, grabe. 93 attempt. Galing dagmay lang yung mga attempt niya yung una 85, 90, dason 93. Bomboan. Pero medyo no, do grabe siya no. Believe man ta sa iya, do ka ano man sa iya, do ka simple lang bla Bombo Erlyn no. Tara. Ara sexy? Oo. Ay, grabe. Do wala man ga effort Bomboan? Oo. Si Hidilyn Diaz sa subong ginapainom sang tubig ang iyang fiancé. Bomboan. Si Hidilyn Diaz. Fiancé gali no, hindi pa ni sila husband and wife. Fiancé ho. Sige. Fiancé niya na ni Bomboan. At subong magasaka na naman para sa 94 kilogram na si Hidilyn Diaz. Kaya man sumahon na siya Bomboan mo kung pila ang na way or na lift abi nila sa kabugusan nila nga mga na mga attempt. Oo. Do mo manigaling feeling sa weightlifting, no? Do pamatsyag mo, do gusto mo man Bombo Erlyn nga do ginakulbaan ka, nga do ginakalam ang tiyan mo, nga. Ay na! Napaslawan Bomboan si Hidilyn Diaz for attempt 3. Bugat-bugat na ginabi Bomboan, 94. Imagine mo na 94 kilogram. Tingway niya na lift Bombo Erlyn. Ano na matabo Bombo Erlyn? Bantayan naton kay pila man sila ka mga attempts mo na nagsahin na siya sang piece. Pasaka niya na tani Bomboan Oo. Galing kay hindi niya masarangan. Hindi niya masarangan ang 94 na. Ginbal ginutang niya. So may ara pa na siya next? May next pa na siya? Ay dugin himos na Bomboan. Ay waay na? Ano na to? Oo. Ay waay na? Gantawon tanan ni kung sinong basi pwede kita na audio bumulit. Sige, be, bumulito. Oo. Ano matabo? Wala, Bombo Erlyn, wala audio. Okay. Nagkuhan pa sila na, ano pa. Tapos, na Bomboan, bumulit, ko. Tapos na. So, kagin himos na nilang mga ano matabo? Lift bala. So nga, why na siya kakwat ang kwan, ang Thailand? Oo. Ay, tapos na to siya, Bomboan, 94 kilogram. Ahay. Sige lang. Sige be, basi may audio kita dira. Okay. Para siya ho, sa Hidilyn Bombo Erlyn no? Para man ang kwan. Sino naman na yang isa? Thailand na? Amo na ng Thailand na? Ang Thailand ng na siya? Ari Thailand. Tahuman Bomboan. Kurtino, tiwaay niya nakakwat ni Hidilyn Diaz ang 94 kilogram. Wow, what will happen? No, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Okay, sige, no?
Okay. Grabe man galing mga ang ano no. Oops. O makwat pa siya Bombo Erlin? Ano May na? jerk pagali ni Bomboan, snatch to galing una kaina. Snatch ang tawag, dason may jerk. Okay. Dason i-total ina sila. So kung okay. tinuna daya ang may may pinakadako karon Bomboan nga naakwat. Pero sa nagligad to 220 plus to ang hakwat ni Heidelin Diaz para sa Olympic. Oo. Bomboan, so snatch ato and then jerk. Basi ko ginapakita mo na ni Heidelin Diaz kada hindi niya masarangan. Pero ilang taon ta na karon sa jerk. Why pa man sa final mo. Hindi ta maghuy-huy pako Bombo Erlin kayo mga viewers. Correct. Sa doon naghuy-huy man ang pako. Kwan pa lang to ng snatch pa lang to ba ni Bombo Erlin ni jerk. Pasok karon. Basi pa lang ya Bombo Erlin. Amo gani, Bomboan. Basi pa ba kondisyon lang to sa kontra. amo gani. Pero bantayan natin pati kita do ginahakwat man ni barbel nga ni Bomboan, no? Do gusto ta hakwaton ning tanan nito buligan man si Heidelin hakwat. Grabe amo galing feeling, no? So kasadya ni gali sang weightlifting nga ini. Amo gani Bomboan si Games kag Asian ning isa adra sa nag hampang manakakwat. Oo. Damo gigali sila hindi na makakaya. Damo. Bomboan, imagine mo na pila ka tawo ni pila nagkakabugaton isang tawo ni ginhakwat sila Bomboan. Hindi lang sa Heidelin tanan sila do hindi man kakaya ni mga kakatabo gid na siya no. Syempre makon mo to kay na 94 kilogram tong imo iya nga hakwaton. Oo. Correct gen Bomboan kay dapat mapasaka mo na siya nga inabalang mapa-straight mo gid ang duha mo kakamot antes mo siya buyan. Oo. So subong iban pa ni nga mga countries ang kontra diri ni Heidelin Diaz nagapakita sang jerk nila. Yes. Bomboan galing ang ginalantaw diri nga ng close fight gid bala para sa kay Heidelin Diaz. Si Thailand. Aba ni sang Thailand gani. Ari siya ho. Tanikon. Oo. Tanastar nga ini. Kagwapa sa iya no Berlin. Kagwapa. Duway lang siya gabatyag yan no. Ay siya gabatyag. Pero pala tawon mo gani do hindi man gid siya amo na kamaskulada gid ra di ba Bomboan? Yes, correct. Way siya do ano siya do kaswabe bla do makita mo gid niya. Ang Vietnam ni gani iya ho do pamatsyag ta do magululuwa ng di ba do grabe. Do grabe. Grabe man no? Do ay grabe. Ang iban din na gid kakaya Bomboan ginabuyan na lang nila kati. Ari na si Heidelin Bomboan. Ara na. Oops. Siya ang next para sa jerk. Wala niya nabuyan. Bomboan successful. Grabe. Successful. Oo. Grabe Bombo Erlin, no? Gani. Sabay pang kuana kay you know what? Grabing Thailand man. Thailand gani yun. Mutsa ko do papel lang gina. Do papel lang ang ginagawa niya Bomboan. To recap para sa ating mga listeners, successfully na lift ni Heidelin Diaz 90 kilograms para sa first attempt sa 55 kilogram weightlifting event Bomboan. And then kadto na sa 92 nag-successful man to siya kay na ang nabuyan niya lang gid ang 94. Yes. Oo. Ang 94 Bomboan. Iniyad da si Gayla na di abi ang ibaluan na to ng resulta Oo. Kay tikon sinodera ang okay. Dali lang gid Bomboan ha. Sa grabe si Thailand lang gid sa snatch nila bala Bomboan. Yes. Siya lang gid niya ang wala sa may nabuyan. Oo, ang 93 niya no, grabe. Kuya. Pero nagapangaduha si Heidelin Diaz. Nagapangaduha si Heidelin sa snatch. Oo. So, siya gid yung nagapanguna Bombo Erlin, si Thailand Amo gani. Galing kay mas mabugat ang mga ginhakwat ni Heidelin Yeah. Kay si Tanasan Sanikun, una nga ginakwat niya 85. Si Heidelin Diaz si Bomboan 90 itong ginakwat niya. And then, ikaduha nga ginakwat ni Thailand, 90. 92 naman niya ang ginakwat ni Heidelin Diaz. Successfully, nakwat niya. And then, third snatch din ni Thailand, 93 kilograms ang ginakwat niya. 94 ang kay Heidelin.
Pero amo to, why niya na pasaka, bombuan. Iban gani dari bombuan, no, tag 46, 46 kilograms ang ila ginahakwat. Oo. And, Nugbo ang ila, iba niya nga ginahakwat. Oo. Sila gidya nga duha ang galabanay, Bombo Erlin mo, sa Sila Hidilin gidya? gidya kag ang Thailand. Oo. Sila gidya bamuan dito sa Hanoi Sports Training and Competition Center. Basi may pawayway pa ni sila kadali Yes, bamuan sige. para sa jerk. Oo. Sige, mabalik lang kita. Okay, Pero sige. sa snatch, nagapanguna ang Thailand kay Thailand. tanan niya itong mga ginakwat na Nakwat ya. nakwat niya gidya Oo. bamuan. Sige. Sa si Philippines, duha. Si Indonesia, isa lang to nahakwat niya bamuan. Si Vietnam, isa man. Si Malaysia, isa, 73 kilograms. And then si Cambodia, ang kulibot, 46 and 49 lang ang nahakwatan niya, bomboan. Magkabalik Okay. kita dugay-dugay para sa jerk na nila. Kung sanay sino naman din may pinakamataas na pinakamabugat na nga lift. And then i-combine ina siya, bomboan. Kung pila ka kilo ang imong nahakwat. Pero ang final gidadera, kung anong pinakamabugat, so bala ang last nila nga jerk, kung nakwat mo o kung napaslawan, ikaw, bomboan. Sige. Para sa SEA Games update, ini si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Pa sa radyo, Bombo! Salamat kinsa kay Bombo Erlin Bayonita. Grabe, no? Do, pamatsyag mo, amo gali ng feeling, Bombolito, no? Siyempre, we will pray nga pangamuyuan tanay nga madaogid ni Hidilin Diaz, although again sa pinaka-latest Thailand tong nagpanguna to sa snatch, pero base sa jerk nga ginahambal, base sa Hidilin man makabawi man ta. Kabay pa pangamuyuan tana sa aton nga mga kabombo. Sige, pero dili lang kita anay kutob, no? Sa mga kauturan naton way na kita may nabilin nga tiyempo. Standby na kamo sa pagpangalagad sang kahapon lamang program ang ikaupod maninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa gihapon or ako anay ang inyo temporaryo nga alagad diri sa palatuntunan Bombo hanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Bangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum kung mag-rub o kung mag-nus. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna nga 2:00 sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa Malakatunin na. Sa aton sinisubong nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. No? Sa aton sini nga mga dear listeners, ara nakamodera sa mga naka-tune in na sa aton sini nagasigabong nga frequency 630 kHz. 630. Kaangay sang radyo nga ari diri sa akon mga kabombo ay ho. Ang radyo nga wala nakalansang, ang radyo nga normal nga pwede maliso, no? So kung may ara ka mo dira sa radyo nga nalansang, no, sa AM na band mga kabombo, pwede gid nga sa gihapon bukas ang aton siniiha nga estasyon, no, nga magpangbaylo sang radyo sa AM nga nalansang gaan pa kamo sang 1,000 pesos sa cash. Okay, padahan kita dira nga nagapamaton sang nakalansang nga radyo nga ang AM na band mga kabombo, no, hindi ninyo maliso. Hindi ka mo kapili sa inyo siniiya nga estasyon. So, may ara pa kamo dira, no? Pwede kamo diri ka pabaylo. May ihatag ninyong inyo sini nga nakalansang nga radyo sa AM, and then may ihatag pa kami sa inyo nga regalo, 1,000 pesos nga cash. So sa mga yara dira ho nga naga pamati na sa 630 kHz naton 630 sa gihapon ang aton sini nga pagpangagda sa inyo, no? Magpadala sa inyo si makasaysayan kay agon nga makuha naton sa leksyon kag inspirasyon. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpamati sa aton si Masuki, no? Wala labo sa aton sini nga 630 kHz sa gihapon. Ara man ang aton sini iya nga Bombo mobile app, no? Pwede ka mo iya kapamati sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Pinaagi sa aton si Bombo mobile app mga kabombo. Ang inyo sini nga cellphone, downloadan ninyo sa aton sini nga Bombo mobile app. Voila! Makapamati ka mo sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Sa mga wala pa dira ho, download din na ninyo ang inyo siniiya nga cellphone sang Bombo mobile app. Wala labo sila ara makita, nagbalik na kita sa aton si Facebook Live, mga kabombo. So you are now in sa aton siniiya nga Facebook Live. Hello and good afternoon. Tanan dira nga naga-comments, naga-mensahe, no? Anon ko na lang kamo dunganon ko na lang kamo nga iga-greet. So good afternoon sa tanan dira nga naga-mensahe sa aton sini nga Facebook Live. Subuman sa aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, aton sini nga YouTube channel mga kabombo, no? Ara na kita dira, no? Don't forget to like, subscribe and share, and don't forget to click the notification bell below para any time of the day kung may ara kamo sang gustong pamatian, i-notify lang kamo sina, no? Especially ang aton si live streaming, just like subo nga gi-notify kamo sa aton siniiyang kahapon lamang program. Okay, nakita dira mga kabombo, about the heat is on, no? Sa aton siniiyang Southeast Asian Games, no? 21st or 31st Southeast Asian Games mga kabombo, no? Supposedly para ini sa tuig 2021
last year pa ini kuntani nga Southeast Asian Games. But due to pandemic, subong lang na dayon, no? Dito sa may Hanoi, Vietnam. Ti ang aton siniiyang pungsod Pilipinas nga daan ya, ang aton siniiyang mga mga atleta sa nagkalinlain nga mga nga mga sports, mga kabombo, no? Kadamo-damo sobra 600, no? Ang aton si mga athletes sa subong Southeast Asian Games 656, no? 656 mga kabombong aton siniiyang athletes kag in 38 sports, no? 656 athletes in 38 sports kalakip na dira ang weightlifting mga kabombo kay gina nabatian nato, no, nga nagapadayon ang sabahin sang weightlifting mga kabombo, no? Ang aton siniiyang Olympian nga si Heidelin Diaz, no, gold medalist naton ang mailang nga bulawan nga medalya sa Summer Olympic Games baw nakuha gid for the very first time nakakuha sang gold medal, no, ang aton si pungsod Pilipinas for how many years nga pag-entra naton mga kabombo, no? Ti ining Olympian naton nga si Heidelin Diaz nag-entra man dira subong sa may Hanoi, Vietnam sa bahin abya sang weightlifting mga kabombo. Ti sa subong as of this broadcast time we have 40 gold medals, 57 silvers and 83 bronze, no, total 180 medals all in all. Kag kabay pa nga magsaka-saka ang aton sini nga place kay daw nagnubo kita mga kabombo, no? So sa aton sini iya nga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, standby kamo dira. Kay from time to time maghahatag kami sa pinaka-latest update, no? Dira sa Hanoi, Vietnam, sa bahin sang aton sini iya nga mangin bisita sa sini nga hapon, no? Sa bahin sang aton sini nga bisita mga kabombo, no? Ang presidente ng samahang weightlifter sa Pilipinas mga kabombo, no, si former Congressman Monico Nux Montevilla, no, siya ani ang presidente sa samahang weightlifting ng Pilipinas. Basi makasulod siya dugay-dugay, no, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Mangayo kita sang pinaka-latest update kung ano na to ang natabo sa kay Olympian naton pa sa 2020, no, sa 2020 naton nga Olympic Games sa si Heidelin Diaz mga kabombo, no, kung sa diin iya sini nga kasumpong ang nagapanguna ang bali ang iya gid nga kasumpong gid nga they're vying for the gold, no, amo ining Thai nga weightlifter mga kabombo, no, nga si Sanikun Tanasan mga kabombo. Isa man di parehas man lang parehas di sila mga kabombo kay Olympian man ni si Thailand Sanikum Tanasam, no, sa bahin sang bulawan nga medalya kay 2016 man ni siya nga Olympic medalist mga kabombo, gold medalist ini siya sang 2016 mga kabombo sa bahin sang pungsod Thailand. Ug galing sa tuya ang iya siniya nga weight class lighter lang, no, mga 48 kilograms. Ti ang aton siniya nga ano ni nga mas taas-taas niya ang kaya Heidelin Diaz mga kabombo kabay pa no, naga-udjak makita kaina. Sakay Bombo Ann kag sakay Bombo Erlene. Kabay pa ang aton sini nga Filipino weightlifter and at the same time airwoman, ang first Filipino nga ever to win ang Olympic gold medal para sa aton si pungsod Pilipinas, Heidelin Francisco Diaz. Iban pa ginaton nga mga pride, no? Siyempre ang syudad sang Bago, no? Bugalon kita, no? Si Miss Just taga Bago gid. Bugalon gid kuya nga ang Bago City amo na dra iya ang pinaka grassroots, no? Sa bahin sang boxing dra na daya kalabanan na nagahalin ang aton sini nga mga Olympians mga kabombo. Kadamo na gid ti kaina, no, bag-o gid lamang nag-ano kita sang pinaka-latest update sa bahay naman niya sa mga Filipino boxers naton na vying for the gold also. So standby lang kamo diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang kag diliman sa Bombo Radyo, no, kay makatag kita sang pinaka-latest update from time to time. Antes pa man mga kabombo, antes pa man sang aton sini paghatag sa inyo sang pinaka-latest update.
sa 31st Southeast Asian Games dito sa may Hanoi, Vietnam. Yari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Amo naman niya ang aton sini ginapabugal man kay ti first runner-up ini sang Bombo Music Festival 2019. Yari aton natungon sa Facebook Live during the grand performance night sang Bombo Music Festival aton sini pambukas nga bahanon. Ang paragid sa aton sini nga mga athletes no dito karon sa may Hanoi, Vietnam. Daw kaangay sila nga nagahara-hara nga bagyo no sa tagsa nila ka mga sports mga kabombo no. Opening song naton ginatiguluan Bagyo gincompose ni Gino Torres kag gin-interpret ni Ian Bryle. Here it is aton lang tawon sa Facebook Live kag pamatian ang matahom nga ambahanon Bagyo. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Bigang-biga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahabol ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw.
Philippine Standard Time, 39 or 19. No, am I right? 19 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Amoy aton si pambukas nga bahanon Bagyo ang first runner-up sang Bombo Music Festival 2019. Ginadedicate kina naton mga kabombo sa aton siniiya nga mga atleta nga didto karon, no? Naga-putoy-putoy, naga-bira-bira sa tagsa ka mga sporting events nga ila siniiya nga gina-representahan mga kabombo, no? Kay ti sa subong ang aton siniiya nga medalya, no, para sa pungsod Pilipinas si daw damo-damo naman mga kabombo ang aton sini nga medal. Sa subong aton sini nga medal is already 41 golds, no? 57 silvers and bronze, 83 kabilog mga kabombo. Ti sa 41 golds. Woo! Oh! Ang siling ko daw, ang 40 ko ni Gina nga ginhambal pag intro ko lang. Gulpi lang yan nag 41 mo. Kabalo lagi ko ni kung sinuni mo ka naghoho na si Bombo Erlin Bayanita. 41 goals na sa subong as of this press time mga kabombo. Broadcast time. Ara sa aton silinga linya, pinaka-latest update sa 31st SEA Games direkta dito sa Hanoi, Vietnam. Ara man diri, ari diri si Bombo Erlin Bayanita to give us pinaka-latest update. Bombo Erlin, come in! Jazz! May isa pa hanga, wala pa rin daw. Ang grabe man ako ng energy. Dog hakwat ko man ang dumbbell ni Aidilyn Diaz Jazz. May isa pa ka-attempt para sa kay Aidilyn Diaz Jazz. Nahakwat niya 116 kilograms. Hamakon mo na, no? No, grabe, no? Kaina na ni katawo, Bombo Jazz, no? Bombo Erlin, kaina to pila to ang wala yan nahakwat, gani? Ang wala daw 94. 94. So, 94. Pero diri sa 100 pila ni kilograms? 114. 114. Tiyamakon mo Bombo Jazz, successful si Aidilyn Diaz. Napaslawan ang iya kontra nga Vietnam. Pero, sa 116 Bombo Jazz, wala na pasaka. Wala na hakwat ni Aidilyn Diaz. May bilin kita para sa attempt 121. Imagine mo na, Bombo Jazz. 121 kilograms. Okay. Ang dapat hakwaton ni Aidilyn Diaz para na ni sa clean and jerk. Clean and jerk, Bombo Jazz. Grabe man ang pagkinalipay. Kami medyo damo-damo gawa mga Pilipino nga to dito nagalantaw. Bombo Jazz sa may Hanoi Sports and Competition Center. Sa may Vietnam. Ahay, grabe gidya. Alalay. Ari na, masaka naman liwat sa establado para sa 121 kilograms si Aidilyn Diaz. Last attempt niya ini. Bombo Jazz sa Aidilyn Francisco Diaz. Sige, bantayan natin. Final na ni Abi. Dason, isuma na Bombo Jazz kung pila ang mga nakakwat nila. Si Aidilyn Diaz, subong nagasok-sok sa pink nga top, Bombo Jazz. And then, nakita natin subong Bombo Erlin sa atin sininga Facebook Live, kasi YouTube channel, pwede na sila makalantaw. Ara na. Wala na. Wala niya napasaka. Bombo Jazz. Kapoy na giman siguro. Doon nagbabay na si Aidilyn Diaz. Nagutoy-utoy sa kakadlaw kaahay. Daw, wala niya gigani na isa sa shoulder length lang Bombo Erlin, no? Oo. Kasi sa baga niya, wala niya gani na pasaka, Bombo Jazz. Masyang ko doon nagdayos, baladayon ang man. Ang nagtadlong ara-arao na ay naabagay ang gidman pero wala ya bala do na tadlong niya. Oo. Ang nagkayo gani Bombo Erlin dira ho sa tunga. Duha ka lalaki gani? Correct. Bombo Jazz. Oo. Pero sige lang, intindihan natin medyo kapoy-kapoy na gaman na sila. Imagine mo, sunod-sunod niya nga daan, Bombo Jazz, sa may clean and jerk bala. At nagkatupad na si former Congressman Monico Pentevalla sa kay Aidilyn Diaz, Bombo Jazz. Bantayan na doon kung
pero dari ang gold medalist. Pero gina-expect na rin nato ng Thailand. Kaya man si Thailand, Bombo Jazz, sa snatch nila, tatlo gito na pasaka niya tanan mo. Si Heidelin Diaz, may na-fail siya nga isa. And then, sa dari naman, sa final jerk, sa jerk nila, Bombo Jazz, isa na pasaka ni Heidelin Diaz, 114 kilograms. So, sige lang, bantayan natin kung ano ning Pero si resulta. Thailand, Bombo Erlin, naka clean jerk man sa 114 kilograms? Ilagay na pasaka ni Thailand, 110, no? 110 Bombo Jazz. Ang kay Thailand. And then na-fail to siya sa next bala nga jerk. Nga 116 kilograms. Pareho man sila ni Heidelin Diaz. Base pa lang Bombo kita. Jazz. Oo. Kay may gani. abanse tayo kung ikumparar to sa 114 kag no? Kabay pa. Kay points mo Bombo Erlin. Okay. Ari na. Gold medalist! Yes! Another gold! Advance ko niya gurog akong gilatawan. Di kay nga ang 40 ko ni mga gold. So, gawa dugay-dugay. Nag 41. Bombo Erlin mo! Another gold medal para sa Pilipinas. Grabe niyang paghahugyaw naton. Another win. Another gold for Heidelin Diaz. Bombo Erlin. Naingin ba niya kung babae? Yan ang cover na Bombo Erlin, no? Amo gani, Bombo Jazz. Sa aton nga mga tagpalamati, another gold medal para sa Pilipinas. Through kay Heidelin Diaz. Another gold medal naman nga nakuha ni Heidelin para sa weightlifting career niya, Bombo Jazz. Kay man ti sa clean and jerk amo ginabasihan nila. Bombo litlib kada balasang kay Heidelin Diaz lang yan. Insakto, Bombo Erlin. Nag-appear lagi dyan nga lang diya sa akong si Banawan, no? Ika 41 nga bulawang nagwidalya. Gold for Heidelin Diaz, ang aton sining nga gold medalist nga Olympian man. Bombo Yes! Erlin. Yay! Another incentive is waving. Bombo Jazz. Grabe, no? Ginahakwat naman ang bilog nga Pilipinas. Again, tutukan din natin na Bombo Jazz. Congratulations! Heidelin Diaz, another gold medal. She deserves to have a drum beat for how many times, Bombo Erlin? Imagine mo na, Bombo Jazz, 114 kilograms. Hamakon ang imo nga mahakwat. Sobra na duwa ka tawo, Bombo Jazz, ang kabugaton niya sina. So, thank you again. Nakita nga mga gabantay diri. Nagpasalamat kita for another pride na naman sa Pilipinas. Another gold medal para sa Pilipinas. Pinaagi sa kay Heidelin Diaz. Basi mag-facilitate naton siya through former Congressman Monico Pentivella. Masam up lang gid naton. Dali lang gid Bombo Jazz. Lang fresh nga to ng Banawan. Grabe, no? Dara na Bombo Erlin sa week. Ara gid daw. 42 na nigali naton. Bombo Jazz. Abi ko na 41. Oo, ika 42 naton na gold medal diri sa SEA Games. Kaya man subong nga kay nasa agay kalima kita sa medal tally. Bombo Jazz, kabay pa nga magasaka-saka kita. Ang final result subong ang Pilipinas nakahakwat sang 206 kilograms. Yamakon mo na ho. Apat ni katawo. Apat katawo ni ginakwat. Insakto, gid kina gold man kita Bombo Erlin, no? Sa esports, no? Mobile Legends Bang Bang Bombo Erlin. Subong maning adlaw, no, duha ka gold ang subong nga adlaw, no? Isa ka gold sa esports 1 2 3 4 5 6 7 ka mga atleta Bombo Erlin nakakuha sang gold
sa Esports Mobile Legends Bang Bang, subong nga nga adlaw Bombo Erlin, plus kay Heidelin Diaz, T42 na gidman Bombo Erlin, no? Oo, balik sa bala gamay. May ginpadala ko Bombo ulit. Nga Heidelin Diaz lang gid. Oo. Bago lang gid padala nato ng pang Heidelin Diaz lang gid nga video. Bumulit liog ko. Grabe no, 206 kilograms. Bombo just do ako diyan ganahapo. Grabe, Bombo Erlin, no? Congratulations sa ato na. Correct. Grabe. To recap, Bombo Jazz, final result, gold ang Philippines, 206 kilograms. Thailand, Bombo Jazz, avances ang 3 kilograms ang nahakwat ni Heidelin. Kung ikumpara sa iya, daog yapon ang Pilipinas. At Indonesia, Bombo Jazz, mayroon sang 188 kilograms na nahakwat. Oo. Kay tatlo niya abi mo, 3 kamok attempt sa snatch and then 3 man ka attempt diri sa may jerk Bombo Jazz. So kung ang imo nga nahakwat tanan ginasum up ina siya nila. So, kung tag 50 kilos ang isa ka sako nga bugas, 4 ka sako ni isang bugas, Bombo Jazz. Grabe, no? Sobra pa gani. Believe ko yan sa mga Pinoy, kudos sa kay Heidelin Diaz, Bombo Erlin. So, kung ano ang medalya nga nakuha dito ni Heidelin Diaz, do dirita ni mahambal nga at least ang pink daog. ang iyang top no, pink. Ang top niya subong Bombo Jazz pink mo. Dereo at least ang pink kadrea daog Bombo Jazz. Ara sa Facebook live naton Bombo Erlin, no? Grabe gid nga klase sang babae nga ni Grabe no. Ara na. Bombo Jazz, 114 kilograms na. Pagkatapos grabe ng na yan, ng kalapad, binayasang kadlaw, yuhom ni Heidelin Diaz. Lain man niya ko narang nobyo. Gani man, no? May Wala pa man sila inspirasyon. nakasal, Bombo Erlin, no? Yung fiancé pa lang niyang iyang nobyo, no? Fiancé niya pa lang. Oo. Balan mo ang engagement ring ni Heidelin, dumbbell man na Bombo Jazz. Ginta-customize ang iyang nobyo ni gani. Ang iya sining fiancé. Yang ang fiancé Bombo Jazz. So sa liwat nadepensa, hindi man nga nadepensahan but nagdugang ini sa mga gold medal nga nakuha ni si Naranjo ni gali. Oo, Julius Naranjo. Former weightlifter man gali Bombo Erlin, no? Oo. Ito sa ano ba lang may mga naghapulas sa baga mo pagka tapos muhakwat, hindi bala? Bombo Jazz. So, congratulations sa liwat, 42 na ang bulawan nga medalya sa Pilipinas sa SEA Games. Pagkatapos ka magugid lamang nakuha ni Heidelin Diaz ang isa ka gold medal sa 55 kilogram weightlifting competition, 55 kilogram category sa weightlifting women's competition. Congratulations sa aton, Bombo Jazz. Oo. Kay ano man ni Guro Bombo Erlin, no? Ano siya nga kilograms? Ano siya nga division? Women's 55. division 55. Okay. Ang nabutang diri 57 kilograms pero natawon kay iyagin man na ihalin sang una, no? Nga ginaintrahan. Sige. Correct. Sige. Bantayan naton kay tiyang aton nga Pride diri sa Negros Occidental, hampang niya sa Domingo. Bombo Jazz sa Rojan Ladon, kabay pang palaro na kita, kaya magkuha nato ng another gold medal. Para sa SEA Games update, ini si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Wow!
congratulations no sa aton siniiyang Pride. Ang aton siniiyang Olympian mga kabombo no. Heidelin Diaz wala labot sang gold nga nakuha niya sa 2020 Summer Olympic Games. Ari naman ho, no? Kati amo ni nga mapamaagi mga kabombo mo, no? Para lang gid nga ti ang iya sini nga handom pagid nga for another no Olympic Games ti kinahanglan maagi naman siya liwat. Sa sining mga preliminaries abi para makasulod naman ikaw iya sa Summer Olympic Games, no? Kaya amo ina siyang pinaka-pick gid, no? Nga gina-entrahan sa aton siniiya nga mga atleta. Ini Southeast Asian Games pa lang ni mga kabombo, no? So congratulations gid. Kag Philippine Standard Time 35 minutos ang nakalipas sa takna ang alas 2 sa nasiling na ni Bombo Erlin ara na 42 ng aton sining nga mga medalya mga kabombo, no? Ang isa ka gold medal para sa aton siniiya nga kahapon lamang today in history mga kabombo. Kay ti ini nga nagakahitabo ni subong after sini mangin kabahin na ni sang aton siniiya nga history, no? Sa patag sang sports, no? So sa aton sini Bombolito dugay-dugay lang na ipakita ang ako sa mga pictures, no? Mga graphics. Ari ka isa-isahon ko balaan na. Kay since nga ari kita sa pagtaas ang init, no? Sa bahin sang SEA Games, 31st SEA Games sa ginahiwat dito karon sa Hanoi, Vietnam mga kabombo, no? Kaya ari ho sa 42 golds naton, pila diriya mga taga-dirigi sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang isa ka gold nga nakuha ni Francine Padillos, no, sa pencaksilat women's single, nakuha yan isang May 11. Another gold si Jack Escarpe mga kabombo, no. Ang siniyang sports courage. Magulang gi kuno kabati isang courage niya nga sports mo. Competition mga kabombo, no. Ang event niya ni men's 73 kilograms. Nakuha niya ang sininga gold sang May 13. Another gold, of course, no, ang mas napawan niya panigani, no, ang mga nakuha man nga golds, padamo-damo golds abi ni Carlos Yulo, no, mga kabombo. Ining si Carlos Idriel Porquiz Yulo, mga kabombo, no, ngati nakakuha man sang gold, no, isa sa 42 ka mga gold iniiya siya sa gymnastics, no. Nakuha ini sa nagligad nga Mayo 13 men's artistic all around. Another gold, Gina Inyong Arauz, samtang we are waiting for former congressman and mayor Monico Nyox Pontevilla Bombolito, no, samtang ginaangan-angan naton siya. Another gold si Gina Inyong Arauz, kickboxing naman niya mga kabombo. Ang event niya, women's low kick, 60 kilograms. Nakuha niya man iya sa gold medal sang May 13. Si Jean-Claude Saclag, mga kabombo, gold man ay sa iya nga nakuha, no, sa bahin sang kickboxing man. Men's low kick, 63.5 kilograms. Sang May 13 niya man ini nakuha. Another gold, Fernando Casares, triathlon, men's triathlon individual. Sang Mayo 14, nakakuha siya sang gold, no? Ang Mayo 14, grabe ni mga kabombo, sa nagligad lamang nga Sabado. Pila sila kabilog ang nakakuha sang gold, damo sila mga kabombo, ang nakakuha sang gold sang May 14, no? Pila sa kabilog, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 sila kabilog ang nakakuha sang gold medals sa bahin sang Philippine team mga kabombo sang May 14 sang nakaligad iya nga Sabado. Ang nakuha diri, no, ni Kim Mangrubang triathlon, women's triathlon individual. Another gold for Fernando Casares triathlon, men's triathlon individual. Subo man mga kabombo si Kim Mangrubang, no, sa nasiling ko na. Sa
Sa May 14 nakuha man ni Samantha Kyle Katantan ang bulawan nga medalya. This time sa fencing. Women's individual foil. Ernest Obiena, no? Another gold for Ernest Obiena, no? Famous sa si Ernest Obiena, mga kabombo, sa bahin sang athletics. Men's pole vault naman niyang iya. Nakakuha man sa May 14 si Margarita Ochoa sang gold sa Jiu-Jitsu, women's 48 kilograms. Kag in another gold for Annie Ramirez sa Jiu-Jitsu man sa women's 62 kilograms sa May 14. Ari pagid sa May 14 sa women's artistic team, no? Damo-damo sila sa gymnastics, no? Sanday Alea Fernigan, Chara Andrew, Charlie Manzano, subong man, Lucia Gutierrez, Kirsten Lopez, kag Maria Cristina Onofre Loberanes. Another gold sang pagkadason nga adlaw sang May 15, no, sang nakaligan nga Domingo, mga kabombo. Nakuha naman ini iya ni Agatha Wong, no, sa bahin sang Wushu. Sa women's Taulo Tajijian. Grabe, no? Women's Taulo Tajijian. Pilaman ka gold ang nakuha sa aton siyang Philippine team, no? Sang nagliga na Domingo, Mayo 15, no? Damo-damo pagid ho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, no? Wala labot sa kay sang Agatha Wong sa Wushu. Yara pagid mga kabombo, another gold for Kim Mangrubang, duathlon, no? Kag women's duathlon individual. Si Carlos Yulo sa gymnastics pagid, no? Men's artistic floor naman iniya. Grabe ni si Carlos Yulo. In fact, na lapawan niya niyang mga previous nga mga SEA Games athletes naton nga nakakuha sang damo-damo nga gold medals. Samtang nagaangan-angan kita sa kay sang presidente sang samahang weightlifting ng Pilipinas, si Monico Nyox Pontevilla. Amo na lang ni Ana yung aton siniigadulong sa inyo mga kabombo, no? Ang mga medalists naton, no, sa bahin sang 31st Southeast Asian Games. Si Alia Finigan Gymnastics Women's Artistic Vault. Gold man, dumduman ninyo nga gin-interview ko na diri ang kundi partner na sila sa dance sport, no? Single dance Latin cha-cha. Dumduman ninyo si Michael Angelo Marquez. No, nga paambit niya man na diri ang iya sining nga true to life story sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa nakaligad nila iyang kadalagan, dumduman ninyo si Michael Angelo Marquez. Taga dirigid sa may Negros, mga kabombo, no, sa dance sport. Upod niya si Stephanie Sabalo. Kabay pa buwas, no, madayon ining aton sininga ginaluto-luto nga mangin bisita naton buwas. Sa aton ibaluon ang matutun nga kasaysayan ni Inday Steph Sabalo nga amo ang asawa. Dili sila nakitanay mo sa dance sport nga ni Toto Michael Angelo Marquez. Good afternoon lang sa kay Maria Teresa Marquez, si Manang Tere, kag sa kay Joyce Marquez Totisora. Sa Marquez family dira sa may Takuling kag sa Talisay, no? Kay ilaning pamilya ho. Si Stephanie Sabalo kag Michael Angelo Marquez, gold man sila sa dance sport. Sa nakaliga na Domingo, single dance Latin cha-cha na nga kabombo, no? Ika-18 nga gold nato nakuha sa May 15 si Arnel Mandal Wushu. Men's Sanda 56 kilograms. Another gold for Carlos Yulo sa gymnastics. This time, men's artistic rings naman, no? Gold, William Morrison Athletics men's shot put.
Gold for Merwin Tan bowling men's singles. Another gold for Carlos Yulo gymnastics men's artistic vault. Kag-gold man ang nakuha nanday Ana Nuwalia, subuman Sean Aranar sa dance sport standard tango sa nakaligad nga May 16. Sa nagligad lang ni nga Lunes, so duwagid ka pairs mga kabombo, no? Another gold naman sa dance sport sa gihapon, Ana Nuwalia Sean Aranar. Sa dance sport standard Viennese waltz, mga kabombo. Ika-25 nga gold nato nakuha ni Mary Joy Renigan, Mark Jason Gayon dance sport standard slow foxtrot. Nakuha man nga gold ni Clinton Kingsley Bautista athletics men's 110 meters hurdles. Ini tanan lunsay sang Mayo 16 mga kabombo nga mangin kabahin na ni sa aton sini maragta sa aton sini nga Philippine sports. Si Ana Nuwalia kag Sean Aranar dance sports sa gihapon standard all 5 dances. Gold for Josel ni Nobla Taekwondo women's individual recognized Pumse. Another gold for Carlos Yulo gymnastics men's artistic horizontal bar. Another gold for Chloe Isleta swimming women's 200 meters backstroke. Ika-31 ito nga gold nakuha sang Martes lamang adlaw May 17 ni Rubilin, no? Si Rubilin Amit sa patag sang billiards women's 9-ball pool singles. Golds for Richen Yosores and Islay Erika Bumugal, no? Muay Thai women's Y Crew Mai. Eric Cray for athletics men's 400 meters hurdles. Kurt Barbosa Taekwondo men's under 44 kilograms. Another gold for Pia Elizabeth Bidaure, Monica Bidaure kag Nicole Amistuso archery women's team recurve sang May 18 ni nila nakuha mga kabombo, no? Ari ay ipaulihi ko lang ni kay aton kilalahon ining nakakuha sang ika-36 naton nga gold nga taga syudad sang Bacolod diri na di siya na nabunag si Johan Chua mga kabombo, no? Si Johan Chua sa bahay naman sang billiards, no? In fact ara man dagani si Efren the Magician Reyes, no? Nag-entra man siya, no? Pero si Johan Chua ay nakakuha giniya sang gold sa men's 9-ball pool singles sa nagligan ng May 18. Gold man na nakuha na day Kyla Anis Richardson athletics women's 100 meters dash. Ka-gold sa bahin sang esports na nasiling ko na League of Legends Wild Rift women's team Nanday Cherise Eugene double, Regiana Gia Lianes, Angel Angie Laila Lozada, Christine Rayray Navidad, Rose Ann Hellgirl Robles, kag April Ai Soto. Sa esports, Legend of or League of Legends Wild Rift women's team. May mga esports niya subong mga kabombo, no? Ika-39 nga bulawan ngayong bidal na kuha sa Pilipinas sa 34 SEA Games dito sa Hanoi, Vietnam. Nakuha na day Ayan Dai Chanko, Ivan Malik, Patrick Nuge, Merwin Tan sa bowling men's team of 4. Sa nagligad lamang kahapon, mga kabombo, sang May 19. Kagkahapon man, another gold nga nakuha ni Rina Furukawa sa bayan sang judo, women's 57 kilograms, May 19 man. Subong ari, no? Ang duha ka bulawan nga medalya nga nakuha sa nasiling na naton isa sa esports sa Mobile Legends Bang Bang. Grabe, no? Kyle Dominic Soto, Dannery James Del Rosario, Salik Alauya Imam,
Lee Howard Gonzalez, John Mar Villaluna, Dexter Luis Cruz Alaba, kag Rosel Aaron Usi. Kag ang pinaka-latest, another gold for the Olympian herself, Heidelin Francisco Diaz, sa patag sang weightlifting sa women's 55 kilograms. Congratulations, no? So may kantanan sini Bombolito, kadto na kita diriho sa aton sini nga kilalahon naton, no? Ang ining sa nasiling ko na isaman ka taga syudad sang Bacolod gidni, pero ang iya sini subong yang address, no? Dito na iya abi sa capital sa Manila, no? Pero nabunag gini siya sa may syudad sang Bacolod. Ining si Johan Chua. No? May ara kita dira. Diri sa aton sini kahapon lamang Today in History kay nangin maragtas na ni ang iya sini iya nga pagkuha sang bulawan nga medalya. Johan Gonzalez Chua, isa ka Filipino professional pool player, no? Sa Manila na ni siya subong, pero nabunag ini siya may diri sa may syudad sang Bacolod, Negros Occidental, no? Si Johan Gonzalez Chua, mga kabombo, no, hibaluon nato niya sini nga kahapon lamang, iya sini nga Today in History, diri sa aton kahapon lamang Today in History, iya sini nga background. Ginahayuan ining nakahatag man sang bulawan nga medalya, mga kabombo, no, sa sa bahin abi sang men's 9 ball, no, diri sa Southeast Asian Games. Sa singles nakakuha siya sang bulawan nga medalya, si Johan Gonzalez Chua. Pakita naton sa aton sini Facebook Live ang pila niya ka mga pictures, mga kabombo, no? Ining si Johan Gonzalez Chua, nabunag sang May 31, 1992, diri sa may syudad sang Bacolod, Negros Occidental. Pero dito na siya subong sa Manila, no? Ang iya sini nga hayo si Bubwit, si Badkoy. Kag ini siya isa ka professional pool player. Nabunag si Johan diri sa syudad sa Bacolod, kag diri man siya ginraise, so kung diri siya nagdako, no? Kag nagsugod ini siya sa paghampang sang pool o kon billiard sa huben nga edad nga 9 anyos. Sa masami ini siya ang ginaupdan sa mga local pool hall sa iya sini mismo nga amay, nga amo ang naghatag sa iya sang hayo nga si Bubwit, o kung ang gamay na wala nga nga mouse, the little mouse Bubwit, ang hayo nga gitawag sa iya sini nga amay. Gamay nga ilaga, mga kabombo, akay sa amuto nga panahon samtang nagapangidaron siya sang 9 anyos, nagahampang na ni saya sa billiard, no? Ginadala siya sa iya sini nga amay sa mga local pool hall diri sa may syudad sang Bacolod, no? Agti bangod kay gamay pa siya, hindi ni siya makitaan niya sa bilyaran na bala, no? Sa pool table. Kay he was too little, no? Nga daw hindi siya makitaan, pero gapatad, no? Sa edad nga 9 anyos. Ining si Johan, nga taga syudad sang Bacolod. Sa edad nga 13 anyos, nag-untat gini siya sa iya sini nga pag-eskwela. Just to pursue sa iya sini nga nangin personal na nga passion, no, sa pagsuporta sa iya sini nga amay. Kag diri na nagsugod. Sang yara na siya sa edad nga 19, nangin professional nga humalampang, no, sang billiard ukon pool, mga kabombo, ining si Johan.
Well, sa bahin sa iya iyang professional career, no, bilang professional pool player, mga kabombo, no, sa October 2011, ining si Johan Chua nangin ikasyam ini, no, sa ginhiwat nga BSCP National Open Pool Championships. Overall ikasyam siya. Kagsang December, nagtapos siya ika-17, no? Sa Manny Pacquiao International 10-Ball Championship, ginhiwat naman dito sa General Santos City. Ang ining Bacoleño nga ni. Sa November 2012, nakaagom naman si Johan sa sini pinakauna nga major international nga kadalagan sa inisyaan ng third placer sa Japan Open, no? Mga kabombo. Sa 2013, nagtapos siya bilang ika-17 sa China Open. Kagsang amuman nga tuig, nangin ika-3 pagid siya, third again sa Japan Open man, the same year, 2013. Pagkasunod nga tuig sa 2014, ining si Johan Chua, no, nakatigayon siya sa final, no, sa China Open naman. Pagkatapos ng Japan Open, sa China Open naman, bumbulis, pwede mo na siya guro nga ma-background, no? Just like kahapon. Sa last 16, mga kabombo, sa amutong tournament, sa amutong kompetisyon, ahay na pierde siya sa Taiwanese nga si Chang Junglin sa 2014 nga China Open. Sa 2014 WPA World 9-Ball Championship, mga kabombo, no, amo ini ang 23rd edition bala sang 9-Ball Pool World Championship sa ini, mga kabombo, no, nga ginhiwat sa June 16 to 27 sa 2014 sa may Al Attiyah Sports Arena, no, sa may Al Arabi Sports Club sa Doha sa Qatar. Si Chua, mga kabombo, sa 2014 WPA World 9-Ball Championships, ini siya ang nakaangkon sang lugar, no? Pila ka adlaw ang nakalipas. Tub-tub nga nakalabot siya sa final round sang among World Championship for the very first time. Sa quarterfinals, ining si Johan Chua, ginlutos niya man, aya siya countryman nga si Elmer Haya, mga kabombo, no? Bali, nagbiyaay sila nga duwa, kaysang September 2014 naman, si Chua, anong ikapito, no? Sa ginhiwat naman iya, nga Manny Pacquiao Cup. Pagkasunod nga tuig sa 2015, mga kabombo, no, ang WPA World 10-Ball Championships ginhiwat naman iniya, mga kabombo, no, sa General Santos City man sa gihapon, no. Nangin host kita sa General Santos City sa tong February 17 to 21, 2015, ginhiwat diri ang WPA World 10-Ball Championships. Kaya nakalabot ining si Johan Chua sa quarterfinals pagkatapos nga iya nalutos si Rafa Suke, mga kabombo, isa ka German professional pool player. Ukon ining ginhayuan nga si The Kaiser, no, sa bahin sang WPA World 10-Ball Championship. Tiging pierde siya ni Chua, no? Kag sumuman si Wang Kan kag Livan Corteza. Iya inigin pang lutos, mga kabombo, tub-tub nga ginlutos maniya si David Alcaide, no? Si David Alcaide nga isa ka Spanish pool player sa score nga 9-11. 2015 man sa WPA World 9-Ball Championship, ahay na pierde siya, no, ni Yukio
Akakariyama, no? Sa round of the last 64. No? Napierde siya sang ni Yukio Akakariyama, mga kabombo, sa round of the last 64. Pagka November 2015, ining si Johan Chua nga taga syudad sang Bacolod, no? Tumandok gid sang syudad sang Bacolod. Gin-defeat niya ginlutos niya ang pool superstars nga sanday Raf Suke, Lu Li Wen, Shane Van Buining, kag eventually ang iya sini nga fellow countryman nga Pilipino man nga player, pool player nga si Ronato Alcano. Si Ronato Alcano famous man ini mga kabombo, no? Nga Filipino professional pool player nga ginayuan si Ronnie Calamba kag The Volcano. Ginluto sila ni Johan Chua, mga kabombo, sa score nga 7-11 sa finals to clinch the All Japan Championship title. Imagine, no? Ining All Japan Championship title, mga kabombo, isa ini ka tuigan nga international pool tournament nga gintukod ni Kazuo Fujima. Umalin sa tong 1967 kag of course ang current discipline of 10 ball amo na ini ang ginaintrahan, no, sang aton sini nga mga Filipino players man. So hindi basta-basta ang ang background sang aton sini nga kasimanwa nga si Johan Chua nga nakahatag man sang gold medal, no, sa ginahiwat subong nga 31st SEA Games dito sa Hanoi, Vietnam. Dugang pag-is sa 2017 ining si Johan Chua ang nakakuha sang bronze medal, no? Antes man subong nga nangin gold medalist siya sa 2017 nga SEA Games, Southeast Asian Games sa ginhiwat sa Pungsod, Malaysia, nakakaangko na siya nga daan sang bronze medal. After napierde siya ni Dong Kuk Huang sang Pungsod, Vietnam sa semifinals. Sa amo nga tuig 2015, sa bulan naman iya sang September, mga kabombo, ining si Johan Chua, upod siya sini partner nga si Warren Kiamko ang nagdalaman pauli. Bring home the bacon. Bring home the bacon. Mga kabombo, no? Nakakuha sila sa si partner nga si Warren Kiamko sang bronze medal sa ginhiwat nga Asian Indoor and Martial Arts Games dito naman iya sa Ashgabat, Turkmenistan. Antes matapos ang amo nga tuig sang 2017, mga kabombo, ining si Johan Chua ang nakaangko naman sang kadalagan bilang second placer sa All Japan 10 Ball Championship title. Patapos naging lutos niya ang iya sini nga compatriot na si Jundel Mazon, no, sa score nga 11-2. Sa subong, no, sa World Pool Billiard Association, yara si Johan Chua currently ika-13 siya, no? Ika-13th, no, nga rank ining aton sini iyang kasimanwa nga taga syudad gid sang Bacolod. Sa World Pool Billiard Association or WPA, kung sa diin gin tukod ini sa 1987, isa man ini ka international governing body for the sports nga pool. Bukod ining billiard, mga kabombo. So sa title sa aton sini kasimanwa, no, ang iya siniya nga kahapon lamang, no, ni Johan Chua nga nakaangkon sang gold medal sa Hanoi, Vietnam 31st SEA Games. All Japan Championship siya sa 2017 kag antes pa man, no, siya man ang nagpanguna All Japan Championship sa 2015. So susubong si Johan Gonzalez Chua o kung si Bubwit, si Badkoy, ang nagapag-idaro na sang 29 anyos. No? Manog 30 siya this coming May 31. Ginhatagan gid siya sang regalo, no?
Kinatagan siya sang regalo nga bolawan nga medalya antes pa man sa iya siniiya nga birthday sa maabot nga Mayo 31. 30 years old na ining aton si Filipino professional pool player, no? So all in all sa Southeast Asian Games, ang iya sinina angkon mga kabombo, gold of course sa 2021 Vietnam singles, although nga 2021 subong na ni na tigayon bangod sang COVID-19 mo, no? Sang 2019, no, nakaangkon man siya sang bronze medal sa doubles naman. Kag, sa nasiling na naton sang 2017 dito sa Malaysia, no, nakaangkon siya sang bronze medal singles. Kag sa Asian Indoor and Martial Arts Games, ini siya ang bronze medalist man sang 2017 nga Ashgabat doubles. Yamakon mo na mga kabombo, no? At least nakilala na naton ang aton siniiyang isa ka naghatag sa aton sang bugal, no? Nga naghatag sang medalya. So congratulations sa aton sini nga mga athletes, no? Team Philippines mga kabombo kay pila pa ini kaadlaw mo, no? Ang 31st Southeast Asian Games hiwaton or ginahiwat ini dito sa may Hanoi, Vietnam. Tub-tub pa ini sa Lunes, mga kabombo, no? Pila pa kaadlaw, subong is 20, may ara pa 21, 22, 23. In fact, kahapon, ang aton siniiya nga interview kahapon, si Bernalyn Bihoy, nga taga-diriman sa syudad sa Bacolod, no? Nagpuli na to kagabi, no? Kabay pa nga ari na din sila subong siguro sa may Pilipinas, sa bahay naman niya sang athletics mga kabombo. Sa bahin sang relay si Bernalyn Bihoy. Kahapon, di ba, gin-interview naton kahapon diri live sa kahapon lamang program, ginhibalo naton ayan sininga nga humble beginning. Together with her coach diri sa Bacolod nga amo gid ang nag-mold sa iya. Nagbulig sa pag-mold sa kay Berna si Coach Adi Arca. Kang isa pagid ka Arca, no? Utod na siya si Coach Adi, no? So, wala pa bombolito, no? Okay, wala pa siya. Kay kuntani mangin guest naton subong, no? Si Monico Nyox Pentevilla. Nga amo naman ang presidente abi, no, ng Samahang Weightlifting ng Pilipinas. Alang-alang pa si Congressman or former Congressman Nyox Pentevilla, mga kabombo. Okay, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna nga last stress, at least, no, na hataga namon kamo sang background, no, kay ti uhaw kita sini, no. We're covering it, mga kabombo. There is sa Bombo Radio, you get it first, you get it fast, and you get it right. There is sa atong palatuntunan kahapon lamang. So, ang init sang Southeast Asian Games, no, gimpaambit naton diri sa atong kahapon lamang program. Ang matudtod nga kasaysayan, no, sang ang iya siniiya nga life story, no, sang gold medalist man sa patag sang pool kung sa billiard si Johan Gonzalez Chua. Okay, do alang-alang gid si Samahang Weightlifting ng Pilipinas, President nga si Nyox Pentevilla. Sige, karon lang ina. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takna nga alas 3. It's bye-bye time for me, but before that, ari-anay ho ang aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Antes ako yung magtapos ang akong sa palatuntunan, it's very important nga ti makapulo paambit kita sang kalanon, no, para sa aton siniiya nga tagipusuon sa 1 John chapter 4 verse 10 sa English nga pulong. This is love, not that we loved God, but that He loved us
and sent His Son as an atoning sacrifice for our sins. Dumdumon ta, we're just nothing. Scratch kita dili sa kalibutan. Trapo nga perti kahigko-higko. Gangito-ngito sa kaitumon. Amo na yung tao. But because God loves us so much, impadala niya iya sa bugtong nga anak. So this is what we call greatest and purest and genuine kind of love. Nagapalangga kita sa aton sisig kapareho, bangod, hindi bangod kay sa aton siniiya nga ikasarang, hindi kay wala gid kita ikasarang. We are just nothing. This is the love, not that we loved God, but that He loved us and sent His Son, Jesus Christ, as an atoning sacrifice for our sins. Can you jot it down? No? And pwede ka mo dira kalantaw sa Holy Scripture sa 1 John chapter 4 verse 10. It's bye-bye time for me. Wala kita sang panahon mga kabombo. Sa gihapon nini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kun stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sign sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,